Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos, makaligad sa takna. Alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Webes, petsa 22 sa bulan sang Enero, tig 2026. Oy, sa mga kabumo naton di magalipat sa pagpangamuyo, pagpasalamat, sining mag-unawa sining adlaw ginhatag sa aton sa kaitasan. Sa mga headlines, former House Speaker Martin Romualdez mahimo nga imbitaran sa Senado. Ini may kantanan sa gihapon sa investigasyon sa manomalya sining flood control project. I think mahimo dapat imbitaran gid sa bahin karon sang Senate Blue Ribbon Committee. Sa aton sa ding pagpangalagad kay halos tanan nga mga involved nga pangalan sa flood control anomaly na natais na ang Senado kabalik-balik. Pero kay Speaker Romualdez do talagsas malaka kag duay takita nga nagsabat no kun gin usisa ini sa mga senador sa may kantanan sa flood control anomaly. Sa aton sa nga pagpangalagad kiti una palang hugada no sa sining investigasyon ti iyan ang pangalan ng ginatudlo halin to kay Representative Saldico. Sa aton sa nga pagpangalagad, although nga ti may ara man sang nakita kitang pagpanikasog no sang gobyerno nga madakpan si Saldico, ti amo to gani nga dito siya sa luwas ang pungsod. Sa aton sa nga mga kabumbo ti ang kay former Speaker Romualdez ti ambal sang pila ka senador mahimo paimbiteran sa Senado. I-plastanta ni karon dugang sining karon nga ton sining pagpanglagad sa dugang nga balita, linibok ka mga katapos sang otoridad gin-deploy na sa ila sining area of responsibility angot sa dinagyang celebration. Ti pila ka mga katapo sang otoridad sa bahin sang PNP, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection kag iban pa sining mga ahensya sa idalom sang Armed Forces of the Philippines. Sa dugang sining nga balita, ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kun IFFI gin pakamaayo nga wala lang anay sang banderitas sa palabuton sining nga dinagyang. Sa aton sining nga mga kabombo may nagahambal nga ti nga wala sang banderitas kay pista ganis barangay may ara. Ayhan pa ni karon nga talagsala sining selebrasyon. Once a year lang yung selebrasyon sang dinagyang festival. Plus tarta ni sa diligi lamang madugay diri sa aton sa nga pagpanglagad kag i-check ta makro report ni Bombo Brian Gonzales ang ining suspeko sa gipatigayon sa nga drug by bus operation dito sa bay San Dionisio nakapalagyo. Ang kapulisan padayon pa ang ginapatigayon sa hot pursuit operation. Ati ara na gid sa kamot, ara na gid sa area nakapalagyo paghihapon. Plus tata kung ano sining mga senaryo diri sa aton sining pagpangalagad. 44 minutos makaligad sa taknang alas 4 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. Nagpagwa sang report ang grupo sa mga senadors nga naangot kay former speaker o former House Speaker Martin Romualdez sa ginaligar sining flood control anomaly. Sa aton sining mga kabomboti sa ila sining report nagagwa sa gihapon ang pangalan sang former speaker. Sa aton sining mga kabombo santo gani diri sa ginpagwa sining report sang Senate Blue Ribbon Committee. Sa aton sining mga kabombo may kantanan ini sa investigaran sini karon nga flood control anomaly sa aton sining mga kabombo. Una, ang testimonya ni Orle Gutesa
no, ang retired Marine sa aton sini nga mga kabombo nga nag testigo man, no, sa aton sini nga tagpalamati kag tumlanaw nga nag-deliver sang cash, no, sa aton sini nga mga kabombo sa puloy-an ni former former representative Saldico, no, sa aton sini nga mga kabombo dito sa may bahin sang Tagig. Amo man lakip sa pangalan, no, sang former Ako Bicol Party List representative Saldico ang gin-mentionar man, no, ni former DPWH Yusek Roberto Bernardo sa aton sini nga pangalagad, no, sa aton sini karon nga mga kabombo. Magluwas kay Yusek Bernardo ginatudlo man ni former District Engineer Henry Alcantara sa aton sini nga tagpalamati kag tumalanaw ang pangalan, no, ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico nga testimonya ang nakabaton siya sang kickback sa sa flood control projects. Magluwas kay Yusek Bernardo, no, ang ginatudlo sini nga pangaran amo si Representative Saldico. Sa aton sini nga pagpangalagad ti apat na sila, no, si Gutesa, si Bernardo, pati si former Assistant District Engineer Bryce Hernandez, ti ginatulod ba ni si former DE Henry Alcantara, no? Sa aton sini nga pagpangalagad kag ang isa pagid sini sa ginabasihan amo man ang statement sang mag-asawa sini nga Diskaya, no, nga nag-testify nga ini sila ang nag-transact kay District Engineer Alcantara kag Yusek Bernardo, no, kag lakip man ang na-mentionar ang pangalan ni Representative Saldico, nga nagabaton sang 25% sang project cost sa aton sini nga mga kabombo, no, ti makon mo na nga makon mo ni nga kickback sa 100%, 25% ti ang matupa sa project, 75%, ang 75% duwa-duwa pa na kon matupa. Sa aton sini nga tagpalamati kag tumalanaw kag lakip man ang namensionar sa mag-asawa ang pangalan ni former District Engineer Henry Alcantara, sa aton sini nga pagpangalagad. Overall, no, kung basihan mo ang statement sa sining mga witness, ang nagatudlo sa karon kay former Ako Bicol Party List Representative Saldico, sa aton sini nga pagpangalagad. Kag santo diri sa report man sang Senate Blue Ribbon Committee, si Representative Saldico ang ginatudlo man ang pangalan ni former senador o former House Speaker Martin Romualdez, diri sa aton sini nga pangalagad. Ti ang ining report, no, akon basihan hindi lang isa ka tawo, no, hindi lang duwa kundi masobra ang nagatudlo kay Representative Saldico, kag si Representative Saldico naman ang nagatudlo sa pangalan ni former Speaker Martin Romualdez. Diri sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw kag hindi lang ina, no, santo man diri sa report, no, sa pakita sining laragway, no, sang report sa Senado, no, nag-a-appear si Nidri karon nga magluwas kay former Speaker Martin Romualdez. May dako pagid sini nga palamukutanon o kon may ara pagid sa masunod kay Representative former Speaker Martin Romualdez. Di ang dako sini karon nga palamukutanon sino ining personalidad, no, nga mas mataas pagid kay former Speaker Martin Romualdez. Diri sa aton sa nga mga kabombo, no,
ti amo na karon ng isa sa mga palaligban sa aton sa nga mga kagpalamati kag tumlanaw kung sino pagid no ang persona nga mas mataas kay former speaker Martin Romualdez. Diri sa aton sa karon nga pagpanglagan hindi man siguro pwede nga sa Senado no. No kay ti separado man sila, may investigasyon man niya gani ang Kamara, may investigasyon man niya ang Senado. No? Ti hindi man ta ka butang ko sino sila nga pangalan kay question mark gani. No? Kung sino ang ara pagid sa ibabaw no ni Speaker Romualdez, ti amo ning isa sa dapat sila nga maimbestigaran. Tuhoy karon sa manomalya sini nga flood control project diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Ang Senado nagpahayag sa persona diri karon ni Senador Risa Hontiveros nga mahimo magtambong si former Speaker Romualdez sa masunod sining hearing no sang Senate Blue Ribbon Committee. May kantanan sa manomalya sining flood control project. Agod gati sabton man ang aligasyon batok sa iya. Ti may kantanan man ini sa pahayag sang pila sini ka mga witness no nga nagapahayag nga nagbakal kuno si former Speaker Romualdez sang balay gamit ang kontraktor nga mag-asawa sini nga Diskaya. Diri sa aton sini ka pagpangalagat ti ang pahayag ni karon no ni Senador Hontiveros may kantanan sa gihapon may kantanan gihapon sa flood control anomaly. Sa aton sini ka mga kabumbo katiga connect nga nagakonek la nimo halito sa mag-asawa sini Diskaya hasta kay former Speaker Romualdez. Aribla ang kabahin sang pahayag ni Senador Risa Hontiveros may kantanan ini karon sa pagtambong ni Speaker Romualdez sa Senate Blue Ribbon Committee. Well, for the first time again, nabanggit yung pangalan nila. So, I guess, bukas din yung pagkakataon na dumalo sila sa susunod na pagdinig at ibigay yung kanilang panig. After all, dati na siyang inimbita sa Blue Ribbon hearing. Nabatian si Senador Risa Hontiveros diri sa aton sini nga pagpangalagan ti ang dako sini karon nga palamungkutan nun no nga angati ang iban sini nga ginaangot sa flood control anomaly no kapila niya magbalik-balik no sa bahin sa Senado porte ang palamungkutan nun sini nga aya si Speaker Romualdez do hindi ya dali maimbiteran. Magluwas na siguro ti sa nagligad tong investigasyon sang investigative kon ang Independent Commission for Infrastructure o kun ICI no nagkadto tuya si Speaker Romualdez pero do nagsimhot na to sa gani no kag way man to gani gin pa live stream amo tong issue sa una sa ICI bla no nga nagkadto lang si Speaker Romualdez kag mag-asawa sini nga Diskaya amo nang ila sini nga pag live stream sang hearing. Pero after sina kon before sa nagkadto ya ang ang dalagko sini nga mga personalidad no waya gin live stream ang ila sini nga appearance didto sa ICI kon Independent Commission for Infrastructure no sa aton sini nga pagpangalagad ginaduahan pag sa mga pumuluyo nga kon patas gid man ang investigasyon sa ICI kay nga do kasubo nga may pinilian no sa aton sini nga mga kabumbo kay manti kon i-live stream ang isa ka hearing so dra makita nga may ara sang ginatawag sini nga transparency no mo na gini ginapangayo sa mga pumuluyo kanti dapat i-live stream ang isa investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee. No, sa aton sini nga mga kabumbuti after lang to sang padulong si former Speaker Romualdez hasta subong no duay takbati duay takita nga nag-appear ni sa iban pagid sini nga hearing may kantanan sa flood control anomaly sa aton sini nga magpangalagad magluwas abi no magluwas abi kay Saldico ti kay dito naman sa dito yang lugar to no ang
former ako Bicol Party List Representative no nga naangot man sa flood control anomaly diri sa aton sini nga pagpanglagad. Tiyan mo malang isa sa mga luyag naton sini nga mahibaluan no kag luyag naton maklaruhan ang sabat no sang nasambit sini nga individual. Hindi man bot silingon nga kung mag-attend siya sang hearing sa Blue Ribbon o kung sa bahin karon sa investigasyon sa Senado, abiti guilty na siya, no? Mas mayo gani nga ti makatambong siya kay para maathagan, no, masanagan kag madipinsahan man niya sining kaugalingon. Sa aton sining nga pagpangalagad kaysa nga ti kun ang isang individual nagalikaw, no, ti nagaduda sining pumuluyo. No, kay man ti ang tendency sinati mahimo nga gusto mo nga maglikaw sa isyu kay ti involved ikaw sa mo sina nga anomalya, no? Pero ti kun why mala sa ginalikawan, no? Why not nga ti mag attend, no? Mag pagwa sang statement may kantanan sini sa nadalahig sining pangalan sa flood control anomaly diri sa aton sining nga panglagad. Tilang tawon taniya, no? Kay Senador Ontiveros mahimo, no, nga magtambong si former Speaker Martin Romualdez sa masunod sining nga hearing sang Senate Blue Ribbon Committee. 57 minutos makaligad sa takna ng alas 4 sa aga diri sa aton sining nga pagkalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. So lantawon ta, no, kung ano ang mangin resulta sa nidugang, no, kag basta gani kun ang pangalan nga naulamid sa flood control anomaly dapat kini inimbestigaran sa aton sini nga mga kabombo kag ti may baluan tay, no, kung ano man ang ila sini tagsa ka mga panindugan. Duga sini nga mga balita kag impormasyon bantay matapos ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments. Pin Standard Time, impunto las 5 na sa aga. Balik diri sa papanglagan sang Bomb Report sa first edition. Oy, good morning ha. Sa mga kababo naton nga naga-monitor diri sa aton sa pagpanglagan sa mga merkado publiko, syudad, probinsya, kag sa mga drivers, kag sa mga listeners and viewers naton. Din mamalabutan sa aton sa nagwagan. Good morning gid. Malamig-lamig ang kagahon no diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang kabahin no sa sining invitation ni former Speaker Romualdez sa gindiscuss ta blakina sa aton sining mga kabombo dumduman ta magluwas gali to sa appearance ni sa ICI sa aton sining pagpangalagad may invitation ini sa Senate Blue Ribbon Committee sa aton sining mga kabombo last November 14 2025 no ti santo sa Senate Blue Ribbon Committee sa pagmuna ni Senador Ping Lacson, may opisyal nga sulat no kay former Speaker House Speaker Bojidi nga nagapahayag no pagi sa kay Speaker Bojidi no nga nagapahayag nga hindi makatambong sang hearing sa Senado ang membro sang House of Representatives lakip sini ang pangalan ni former Speaker Romualdez. Di pathag diri sang House Speaker mas ginpili no ni former Speaker Romualdez sa aton sa mga kabumbong nga mag cooperate sa bahin sang Independent Commission for Infrastructure o kung ICI para sa proceedings no agod kuno malikawan ang posible makaepekto sa ongoing investigasyon no sa masunod sining investigasyon sang o kung finding sang ICI diri sa aton sining pangalagad sa aton sining mga kabombo ang ICI damo man gani sa naga-question sini no kag may mga report kani sang damlag lang nga i-demolish na no di na padayonon ang investigasyon niya sang ICI sa aton sini nga panglagat posible isaman sa rason nga dulaon kay bangod nga amo na do kasubong nga may ara sang pinilian kaangay ito sa nagligad na na-mention takina nga ang pag-appear ni Speaker Romualdez kag mag-asawa sa nga diskaya nga mong importante sa tanan na nga daw kasubong nga waay gintagaan sang atensyon kag ang investigasyon kasubong sa pagtambong nga ni Speaker Romualdez no sa aton sa mga kabombo duay gid gin padalman sang husto ini man bangod nga ayhan basi kon may koneksyon no kay bala mo tigin organize ini ni President Marcos no ang ICI ti anobla ang kang tanan ni President Marcos kay former Speaker Martin Romualdez sa aton sini nga mga kagbombo kag amo man na siguro nga do galikaw-likaw ya si Speaker Romualdez sa investigasyon niya sang Senate Blue Ribbon Committee kagin makapaayos din nga sa aralan sa ICI kay do kon sa investigasyon sa ICI tamo na no sa aton sa nga mga kabombo do questionable no sa aton sa nga pagpangalagad ti amo ni karon ang isa sa gidalantaw kon sa bahin karon sang investigasyon sa Senado
no, attend siya, no, sa ikaduwa sining kakahigayunan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ti kun ipanggid ni sa iban ang mag-asawa ganing Diskaya nagtambong man sa ICI, nagtambong man sila sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, ti way man sang anuhaw, no, way man sa damo sining question. Sa aton sining nga mga kabumbo kag iban sining nga mga individual ginimbestigaran man sang ICI, ginimbestigaran man sang Senate Blue Ribbon Committee nga kay former Speaker Romualdez mapili gid siya. Diri sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na gani hambal nila kung way malang sang anomalya, no? Kag kung way ka malang sa ginatabon-tabunan, no? Tibisan din kapadalon siguro sini nga korte, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ano hambal nila nga bisan baliskad-baliskadon pa kung way ka malang sang ginatago da, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti masabat mo na kung ara na sa tunga-tunga sang investigasyon. Diri sa aton sini nga pagpangalagad kag sa bahin man sang Senate Blue Ribbon Committee, no, ti tingwaan man no, kung paano nga mapasabat ang isa ka individual nga nadalahig ang ila sini nga pangalan. Sa aton sini nga mga kabumbo kung anong mga pamaagi, no, nga hindi lang kung way niya sang feedback, pabayaan na lang, no, kung way niya sang feedback nga hindi magtambong sa hearing, pabayaan na lang, no, ti ang aton bala sini nga punto, no, for the sake nga may investigation, no, sa anomalya sini nga flood control anomaly o kon flood control project diri sa aton sini nga mga kabombo. 7 minutos na makaligad sa takna nga alas 5 sa agad diri sa aton sini nga pagpangalagad. Standby, i-check na dugay-dugay pull up report ni Bombo Brian Gonzales. Pero antes na nagpagwa diri sang pahayag ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI, no? Ngagin pa kamaayo nga wala na lang anay kuno sang banderitas nga itakod sa dalanon diri sa syudad subong nga dinagyang Festival 2026. Ara makita di sa aton sining Facebook live amo ng mga banderitas, no, kalabit. Sa interview sang Bombo Radio kay Joyce Ann Clavisillas, Executive Director sang IFFI, iyagin pahayag nga naobserbaran sang naglikad sini nga tuig nga nanginhuol sa mga sets kag props sang kada tribo ang banderitas bangod nga nagasangit ini. Suno sa natong damnas maayo kung wala na gid agod nga ti makit-an sang maayo ang mga performance kag disenyo sang mga building sa syudad. Dugang pa sini ang mga materials nga ginagamit sa banderitas, no, ang laban nga single-use plastic, no, rason nga ti nagadugang lang ini sang basura sa syudad. Ginapasigurado man sang IFFI nga may mga banderita sa gihapon sa pili ka mga lugar sa nga dinagyang kaangay sa mga food festival diri sa aton sa nga pangalagad. Ti damo sang nagtaas kilay na may kantanan sa sining bag-o naman sining nga pagsulundan kay balamoti sa naglikad sining nga tuig halin diri sa may J. Imbasa, no, pakadto diri sa may Snart makita mo ang kabit sini nga banderitas, no, sa aton sini nga mga kabumbo, no, diri sa aton sini nga pagpangalaga ti damo sa nagapamangkot, no, kun nga ang dulaon kay mo tong ginplastar sang IFFI bangod nga nagasangit kag bangod nga nagatugas sang basura sa aton sini nga pagpangalaga. Ti kun mo sining matabo sa aton sini nga mga kabumbo nga way na sang banderitas, no, kay blamuti hindi hambal nga do design lang ini, no, kinandal na ini kag kultura na naton, no, sa tion gani nga may kahiwatan ka nga isang fiesta, no, hindi gini madula ang banderitas. May banderitas gani kon fiesta sa barangay, no, ayhan pa ni karon ang dako sini nga kapistahan nga ti sikat sa bilog sining kalibutan kag diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga
kabumbo. Ti ko na mo sila matabo do perdihon pakita ni isang selebrasyon sang Chinese New Year sini. No? Dire sa bahin sa syudad kita mo kun mag Chinese New Year damo ya sang mga Chinese lantern, no? Ti equivalent sina do banderitas naman sa aton. Ti dumabatsagan no pagani ang selebrasyon sang Chinese New Year kay damo ya sang mga lantern sina ginapakabit-kabit dire sa pila ka dalanon naton. Sa aton sini nga mga kabumbo. Dire sa aton sini karon nga pag pangalagad ti amo nang isa sa mga gidalantaw kay iban sini daw mamaguhan man kay ti amo na ang kinaandan mo. Nga ginahimo sa tion ya sang may mga kapistahan kita nga ginahiwat. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag speaking siguro sa mga basura, ina siguro kung hindi gilayon himos, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung ang tagsa-tagsa, no, responsable, hindi man na siguro magalinapta, no, sa aton sini nga pagpanglagad. Diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, kag after sang event, pwede manghimos kung sino to nagtakod para at least nga hindi sa magtuga sang basura sa palibot. Ano gid kadamo ang gintuga sining basura sang banderita sa tion nya sindiragya kay pagka obserbara naton do kalabanan malang yang mga basura, ang mga plastic cups, no, mga paper, no, kun ano sila mga suludlan sa mga pagkaon sa tion nya sang kapiestahan. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti isa na sa mga gina-consider sini nga rason ang pagpahamtang sang banderitas bangod nga nagasimbolo ini sa kasadyahan kag selebrasyon, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kangay sina kay lain-lain makulor makita mo da, no, nagahatag sang kolor, no, kag mabatsagan mo gidi ang atmosphere, no, bisan sa makbarangayan kani kun makita mo ning banderitas gahambal ang tawo ay sa no piyesta di man sa nung ila sini nga event di man kay may mga banderitas na haw. Sa aton sini nga mga kabumbo kag nag-umpisa pa ni, no, sang pag sulod diri sa aton sang mga Espanyol, no, tigin gamit ning banderitas sa mga kapistahan sa simbahan, no, sa civic events bilang dekorasyon kag simbolo sang selebrasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo kag nagapakita man isang pag-unite, no, sang komunidad sa aton sini nga mga kabumbo sa tion nga may araya sang banderitas. Sa aton sini nga mga kabumbo ti siguro ang himuon sini nga banderitas amo ning mga wiring ang ini nga mga wiring na lang siguro nga nagakabit-kabit niyo ang iban sini although nga ti may mga lugar na diri gani sa downtown nga ginlimpyuhan, no, pero ti sa iban sini nga mga area di kay malikawan nga may mga nagakabit-kabit sini nga mga wiring. Sa aton sini nga mga kabumbo ti lang tawon ta, no, kung ano ang mangin sini, no, kung ano ang mangin epekto sini sa aton sini nga pagpanglagad, no, sa essence mismo man sang selebrasyon sang dinagyang festival. 14 minutos makalikad sa takna ng alas 5 sagad diri sa aton sini nga pagpangalagad, no, i-check ta dugay follow up report ni Bombo Brian Gonzales. Kag lakip man sini karon no, ang pila sini ka sitwasyon diri sa Dalanon sa syudad sang Iloilo kay may patigayonon sini nga mga road closure. Bombo Brian sa report please come in. At large no sa gihapon no mumudjamar ang suspect no sa patigayon nga drug bypass operation sa Barangay Dugman no sa Jurisyo Iloilo sa tong tinagdan niya at daw no mumudjamar kilala no ang arestado nga kaya alias Dubok isa ka high value individual kaga residente man sang nasampit ang barangay. Si Dubok ni ang nabaklan sang aton nga posture buyer sang valor nga 600 no pang sa ginatawag nga swerte ti Bombo Jomar namutikan sini kagati na ibalaan o kuha na sense no sang nasambitan nga suspect
nga pulis na gili no ang nagbakal no o na mabakal sa iya kagati gilayon no Bombo-Jomar nagalokso ini kaga naglumpat no sa nasambitan iya nga barangay sa nagpanugot ini no sa katalam na sa nasambitan nga barangay dira sa may Banwa sang San Dionisio no gulpiada lang ini no Bombo-Jomar kagati wala mabalaan ang direksyon sini tungod no madasig man ang pagpaladyo sa nasambitan iyang persona. So ginapakilungutan naton rin no si Police Captain Maria Rosela Benevita ang officer in charge no sa San Dionisio Municipal Police Station kagati iya ginpahayag nga padayon sa karon ang ilahad pursuit operation sa nasambitan iyang persona no Bombo-Jomar wala mahibaluan kung sa direksyon ini sang Sara o kung sa direksyon ini sang estansya nagpadulong tungod no nagasugot ini mismo dira lang sa may Banwa sang San Dionisio no Bombo-Jomar kagati sa karon padayon na ang ilang pag-ayam sinino sang nasambitan niya persona. Pero pwede gid no mapasakaan na sang kaso regular filing according man kay officer in charge sang San Dionisio Municipal Police Station tungod may na-recover no nga mga drug bust item sa nasambitan niya nga persona. 5 ka medium heat sealed no transparent plastic sachet nga may unod nga puti nga crystalline na substance kagati ginadudahan napatiyan nga shabu no Bombo-Jomar kaga 2 ka medium heat sealed plastic sachet nga may unod nga puti man kagati ginapatihan nga shabu no sa iyang possession kag ang bypass money nga nagkabalor 600 pesos no Bombo-Jomar. Yaribla pa matenaton ang pahayag ni Police Captain Maria Rosela Benevita. Nagkakanda kita sang bypass operation sa may barangay Bugman. San Dionisio Iloilo. Kay certain dubok. Nakalang ato niya poster buyer sang isa ka sachet nga worth 600 pesos. Adala niya ato niya mark money sir. Ugaling kay nakapalagyo siya kay siya nga ang ato nili nga nagkal sa iya is pulis na. So pagkakuha niya sang ginbakal, siya dayon, ginbutang niya sa iyang motor ang iyang bag, then dumalagan. Ma'am, bali, kay gindaga siya sang ato nga ato nga policer. Pundo siya sa naalang-alang malaman ng atong kapulisan niya, wala siya naabot nga daan. ma'am, din siya sa may katamnan. din siya nga direction, ma'am, nagpalagyo sa Sara direction or price tag. Hindi siya direction sang Sara or sir, or istansya, diri lang gid siya sa sulod sang ato nga San Dionisio. So, bali, nagsuot sa kundi. Sa katamnan siya, sir, Ma'am, aside sa nabakalta sa iya, may mga na-recover pa kita? Yes, sir. Ang na-recover natin, may 5 ka sachet nga medyo dagko na siya. Nga 5 ka bilog. Nasulod mo na sa iya nga sa dito sa bag. Mga pila ka grams, ma'am, sa base ato niya investigation as well as ang price niya, ma'am. Ang price niya, sir, is 340,000. More or less 50 grams, sir. Ma'am, maaari siya ang dakpunta ni naton taga-draman sa Dugman. Yes, sir, oo. Dugman naman siya. Pilata siya, ma'am, ka months or weeks sabi nga gin-monitor? Mga 1 month sa ni sir na monitor. Side dra, ma'am, sa Dugman, may other kabanuhanan pa siya na dilipiran namin na baligyaan. Sir, according sa ato nga asset, sir, sa ato nga informant, halin ni siya sa istansya ang iyang ang iyang tax, tapos ang iyang mga kung sa makalapit natin nga Banwa man, halimbawa, abi sa Concepcion kan diri man sa San Dionisio. So, bali, ma'am, may past man niya siya kaso related sa illegal drug. So far, sir, sa amo nga pagkabalo wala man. So, padayon, ma'am, mga pursuit niyo sa sininga persona. Sir, oo. Pero maski hindi natin siya, sir, madakpan, pwede natin siya, ginafile natin siya sa regular filing lang. Sa amo man gihapon nga, section 11 kag 5 man gihapon dahil
ara na recover man naton ang iyang ang aton na bakal nga ang ginbakal. Ang aton nga may na-recover kita sa iyang motorsiklo, sir. Si Police Captain Maria Rosela, si Gwen Benita, no, Bombo Jamar. Kagat ni Dragani no, sa maya area ko na bahin, no, Bombo Jamar sa Quinto Distrito. Padayon, no, ang aton nga mga otoridad, mga kapulisan, nagikanabi sa Provincial Drug Enforcement Unit as well as no, ang mga municipal police stations dira Bombo Jamar. Padayon, no, ang nasambitan iyang pagkatap na sa illegal nga droga dra, partikularmente sa mga kabanwahanan tungod na may entry points man dra no, Bombo Jamar, no, may mga ports kita dra kagati man ginatinguhaan, no, kayang suspected pagid nila ako na amo ini, no, may mga dalag ko nga inventory sa syudad sa Iloilo, Bombo Jamar. Masako gid, no, ang operasyon man sa nga nasambitan iyang mga persona nga naganegosyo abi kagati involved sa nasambitan nga illegal drugs activities, Bombo Jamar. Mga amot sining kaso nga may mga nagapalagyo sining subject sa drug bypass operation, Bombo Brian, hindi nakita ni bag-o. No? May mga nagakatabo na ni, hindi man sa una dara sa may probinsya, kundi diri man sa bahin sang syudad sang Iloilo. No? By the way, sa ila sining operation, ano kadamo ang operatiba nga ara mismo sa area? Miyara, no, Bombo Jamar sang mga katapo man sang Police Drug Enforcement o na provincial, no, Drug Enforcement Unit ang Team 3, no, ginatawagan ni kagati sa panguna ni Police Major Dadje Dilima. Bombo Jamar, more or less na masolusod sila 5, no, Bombo Jamar nag-conduct, no, sa drug bust operation. Siguro base kung ma-considered man sang kapulisan, no? Ngati kun mas mayo, mas damo pagid. Bombo Brian, tika nga sina kung may mga bypass operation kung ang subject sa isa ka area, mas mayo ngati palibutan sang intel operatives, no? Para in case kung mo expect mo na mo, no, nga posible malagyo siya, tika nga sa natabo sa San Judisio, no? Siguro kung may mga pulis sa palibot, no, gin pamtang bilang kung bala do back up la in case nga malagyo, Bombo Brian, kundi mas makapangaman, no, gilayon ang aton sa ding otoridad, ti siguro namutikan matuyas ng suspect nga ti pulis ang transaksyon amo to nga naka badasi nga nakapalagyo, pero ti kun may nagabantay siguro sa unhan, ginapalibutan, although nga makapalagyo sa area mismo, basta hindi man sa gurok palagyo malayo, Bombo Brian? Well, isa man na, no, Bombo Jamar sa dapat consider, pero wala siguro gitno na anticipate sang aton nga mga otoridad pero kung lataw nato nabi Bombo Jamar ang usually, no, mga barangay kagati banwa dara sa Quinto Distrito, kung hindi katamnan na sang mais, no, Bombo Jamar, ano gid, no, talamnan, no, kung madamo sang kakahuyan dra, no, pagati kung magsugot iya ang isang tao dra, medyo mapiot na ako na mabudlay na Bombo Jamar, kapinta, no, kung kabisado sini ang nasambitan iyang lugar. Kung gustuhon gid pwede man nakiti mga isa ka bulan, no, monitoring nila, no? Correct. Bilib mata ni sa mga intel ni kabalo man ni sila mag-survey sa isa ka area, Bombo Brian, no? Grabe nang ila sining abilidad kung paano masurvey ang isa ka lugar. Kita mo ginastudyohan nila anay mga lawig-lawig pagwang ila sining drug bypass operation antes na tigayon. By the way, si ni PDEO, no? Yes, provincial drug, no? Provincial. Ay, okay. Tikabay pa, no? Basi ko nagapamati man to yung suspect. Kung hindi man sa mag-surrender, laban-laban, mapasakaan na sa kaso sa regular filing. Kag kung hindi pagin siya makatambong, hindi siya maka-submit sa sining kagulingon, at laban-laban, sulihin, wanted na lang ni matabo kung yung kaso, Bombo Brian.
corrected no Bombo Jomar kagati. Pero no, sabahin sang aton nga mga otoridad, ginating anjid nila Bombo Jomar no. Ngati ang mga kaangay sinibla nga pag-bypass operation matigayon no sang Madinalagon. Pero sa mahaw ng Bombo Jomar, na-recover man no ang mga drug bypass items kagati ebidensya na ina agad mapasakaan sa nagakaigo nga kaso ang nasambitan niya nga persona. Okay, sige. Madamogin salamat, Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of this information. Basta Radio, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Sa gidulong sa nga report sa suspitsado, no, mas mayo siguro mag-surrender ka na lang kag ako o na lang ni tanan kay total na consummate man no na tigayo ni ang pagbaklanay sang illegal sini nga droga. Diri sa aton sa ni karon nga pagpanglagad kung paano mo man madepensahan ang imo sini nga kaugalingon sa kasong may mga nagalagyong subject sa drug bypass operation do hindi na kita ni bag-o no may mga pila na ni ka nagakatabo. Sa aton sa nga tagpalamati kag tulunaw. Hindi lang maglain buot sa mga kapulisan naton, no? Ti mas mayo siguro kung antes magkandak palibutan sang katapo sang kapulisan, no? Sa aton sa nga mga kabumbo kun mo abtik-abtik lang ning kamot sang suspect ni basi kun may armas to kag pinalukpan golpe ang operatiba kag malagyo. No, kundi bintaha siya kay ti nakaigo siya to. No, sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ang nasambit sini nga individual. Although nga ti konsolado niyang lugar, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw kun damo ya sa nagapalibot nga mga operatiba, no? Ti mambalta nga basi nga hindi gid siya kapalagyo malayo. Sa aton sini nga mga kabumbo do pareho man nablaga dakop kamo manok, no? Kun damo kamo gadakop, no, ti mas less ang chance nga makapalagyo. Madakpan dayon makibod mo na karon sa corner kundi hindi na makapalagyo. Ina mga advice man lang no, basi kuning consider paman sang kapulisan naton kag para man na sa no sa karaydan sa mga partiba nga nagapatigayon sang drug bypass operation. 27 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa pagpangalagad. Preparado na ang police station number 1 sa palaboton man sini karon nga dinagyang no sa aton sini nga mga kabombo matapos ang ginpatigayon nga send off ceremony no kahapon sini nga adlaw sa din 7,579 no ka mga security personnel ang gin-deploy para sa dinagyang festival. Tinagkalain nga mga men in uniform kaupod ang iban pa sini nga mga volunteers no kag force multipliers ang nagtingob agod nga magbantay kag magsiguro sa seguridad sa tanan sini nga magatambong sa nasambit sini nga festival. Masobra 7,000 no ti halin ini sa nagkalain sini nga grupo sa PNP, Armed Forces of the Philippines, lakip sini ang Philippine Army, ang Philippine Air Force, no? Ang 52nd Air Force Reserve Group, no? Sa aton sa nga mga kabombo, ang Bureau of Jail Management Penology, Iloilo City Traffic Transportation, Public Order and Safety kag volunteer kag force multipliers. Sa aton sa nga pagpanglagad ti sa kadamo ni sang otoridad ang butla ko may mangisog pagid ni karon nga magagamo sa dinagyang. Aribla no ang inisyal nga kabahin no sang pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sang Police Station number 1. Well, ang all set naman halos matagal lang ata na nagkakandak sa meeting ang mga involved na mga agencies sa aton sa Station 1 natungain sa pila ka sektor. So may every sector may sector commander. So, there is a Station 1, pila ka dito, damo kami dito ng mga officers na survey diri. Okay. Kaya nga po area isang Sector 2, is isang freedom to stand. So, may isit up kada nga police assistance there. Okay. And may arak man kita sa nalatag ng mga security personnel sa entrance ng exits. And then may arak pag kita mga deployed security personnel dito sa babaw nito sa freedom to stand. At the same time, dito sa likod,
sa entrance kag exits kag sa mga VIP area. So may ara man may sector 1, 2, 3, 4 kahit hasta na makalabot dito sa Freedom Grandstand. So every sector is may sector commander. So ako yan na-assign sa sector 2. I see. Di ka man dismayado, sir, kayo ay isang signal jamming? Okay lang man, hindi man din na makapikto sa atong operation kaya of course sa aton nga ginpatigayon nga mga preparation meetings, so may mga na-identify naman kita na tanuhan na maayo kag Nabatian si Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sang Police Station number 1. Amo na blambal nila tagsaka pusodani may pulis, no, kag tagsaka pulis may aragid sang pusod. Sa aton sini nga mga kabumbo ti araw do hindi madagdagan sang dagom sa kadamuon sang mga personnel, no, sa aton sini karon nga mga otoridad may kantanan sa deployment sa Dinagyang Festival. 31 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga. Standby kay check na dugay-dugay ng aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Andre sa aton sa karon nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Naka-standby sa piyak nga linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome in. Good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Nag-plead not guilty si Police Staff Sergeant Bonifacio Saicon sa ginpatigayon nga arraignment sang iya multiple murder nga kaso sa Regional Trial Court Branch 33 sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sunod sa pahayag ni Police Captain Stephen Polinar nga closed door ang ginpatigayon nga arraignment, gani wala man nila nahibaluan kung ano ang gingamit nga rason sang suspect sa pag-plead nga not guilty. Madumduman nga una nga ginpatay ni Saicon ang guest relations officer nga si Sheila May Dinawanaw sang Enero 9 nga ginsundan sang pagpanluthang sini sa hepe sang Sibulan Municipal Police Station nga si Police Captain Jose Edrohil Simafranca kag Sanday Police Senior Master Sergeant Tristan Chua kag Patrolman Ray Albert Temblor. Matapos ang arraignment, ginbalik man gilayon si Saicon sa detention sa Sibulan Municipal Police Station. Kag suno kay Polinar, matapos ang arraignment, magapatigayon pa sang pre-trial kag ang prosecution ang depensa ang magapresentar sang ilang mga ebidensya. Ang court ang mag-schedule naman sang adlaw sang hearing nga mangin malawig nga proseso. Kagang ulihi amo ang pagpagwa sang desisyon sang korte. Sa dugang pagid nga balita, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, magapangatubang sang 17,000 pesos nga penalidad ang tag-iya sang motorsiklo nga wala naghatag sang ligwa sa magalabay nga fire truck nga magaresponde kung tani sa sunog. Sunod diri sa pahayag ni Land Transportation Office Negros Island Region Director Jack Conlo, apat ka mga violation. Initially, may kabugusan nga 17,000 nga penalidad ang pag-atubangon sining motorista. Ini ang pagbayular sa failure to give way to emergency vehicle, no valid license registration, kag reckless driving. Base sa pahayag sa nga mga driver, iyagin pahayag nga ang truck ang nagabusina nga yara sa atubangan rason nga wala ini gilayon nagpahigad kag naibaluan nga ang motorsiklo ang nakarehistro sa lain nga pangalan, wala na renew ang rehistro sang unit, samtang ang driver naman nga ti residente sang barangay Handumanan ang wala man sang lisensya. Suno kay Conlo, nakakadto ng tag-iya kag driver sa among motorsiklo sa Intelligence and Investigation Unit o kon IIU kagin pangayuan sila sang formal explanation nga iga pa sa nila sa Lunes. Dugang pa, posible nga ang driver ang ma-blacklisted naman sa LTO. Sa katapusan diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nabungguan ng isa ka lalaki matapos nga gulpiyada nga nagtabok sang ginsaway sang isa ka security guard nga hindi magtulog sa atubangan sang bangko sa Dalan Lacson sa syudad sang Bacolod alauna sang kaagahon sang Enero 21. Sunod diri sa pahayag ni Police Elmer Bonilla, Police Captain Elmer Bonilla ang head ng Traffic Enforcement Unit nga ang Honda Click 125 nga ginamaneho
ni Peter Paul Servisio, lalaki, 25 anyos, kag residente sang Barangay 1, Bacolod City, ang nagabiyahe halin sa norte padulong sa sur. Sang aksidente sininga mabungguan si Kenneth Maat, 46 anyos, kag residente sang Poroxi, Bukaw, Barangay Banago. Sunod diri kay Bonilla nga ginpukaw kag ginsaway sang isa ka security guard ang biktima nga hindi magtulog sa atubang sang bangko. Kag ti sunod diri namurag-muragan ang biktima kag hinali nga nagdalagan kag nagtabok sa kalsada rason nga nabungguan ni isang driver sang amo nga motorsiklo. Ang biktima ang nakaagom sang fractured injury sa iya nga tiil kag ilayon nga gindala sa Corazon Locsin Hospital, samtang ang driver naman ang nakaagom sang pila sa bahin sang iya nga lawas kagindala sa isa ka pribadong hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag Oriental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Biyame sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, sa amon rin ang mga natipon nga balita sa syudad sa Rojas, kag probinsya sa Capiz. Magapatigayon dari sa re-evaluation sa mga beneficiaries sa housing sa poblasyon Ilaya, Panay, Capiz, antes nga i-release ang titulo. Napakigangutan dari namon si Panay Mayor Jonathan Sanibesa, kag iyaging pahayag nga nagpatigayon ang ilang talatapan kaupod ang Interagency Committee Council kag ang National Housing Authority sa pagpanguna sang amoya nga tikang. Sunod diri kay Mayor Besa, tinutuyo ni sang amo nga re-evaluation nga masiguro ang nagakaangay nga mga benepisyaryo sa ginabulubanta 1,600 ka mga units sa sining mga balay ang magabaton gikan sa Banwa Langgid sang Panay. Dating mga katapo lang sa National Housing Authority amuning magalibot para sa inspeksyon sa sulod sa 3 ka adlaw. Kag hindi diriya mag-intra ang mga empleyado sang LGU agod nga malikawan ang mga issue sang pamulitika. Iginahulat na lang ni Mayor Besa ang mga resulta sang re-evaluation antes mag-ubra sang desisyon sa pagpanagtag sang mga titulo. Kag ginapasiguro man diri sang natungdan nga mayara sang iplastar nga mga alternatibo nga solusyon sa mga maapektuhan sang amo nga pag-re-evaluate. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, bago lang man diri nagtakop ang Binuligay Festival diri sa may Banwa sang Hamindan sa probinsya sang Capiz, kag wala diri sa may na-record nga anuman nga mga mayor nga insidente diri sa nasambit nga Banwa. Napakigangutan diri namon si Police Captain Peter John Celino, ang officer in charge sang Hamindan Municipal Police Station, kag iyaging pahayag nga tinangin madinalagon ang gintukod nga task force Binuligay Festival 2026 sa bulig sa nagkalain-lain man nga ahensya sang gobyerno. Wala man diri sa may nabalhag nga krimen sa pagpatigayon sa among aktibidad, kag tinangin matawhay man ang dalaga niya sang trapiko. Gani nga tidako gid nga bulig ang pagtukod sa task force agod nga malikawan ang pag-agaway sang mga katungdanan kag masiguro nga mabantayan ang kadabahin sang Banwa. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagaamat-amat na diri damo ang mga manugbakal sang bulak diri sa amon sa may syudad sa Rojas. Samtang tinagahilapit man ang Valentine's Day, napakigangutan rin namon ang tag-iya sang isa ka flower shop kag tingin pahayag sini nga madamo na sa mga advance nga naga-order, naga-book sa ila sang bulak, agod nga hindi na sila magdugok sa tion sang February 14 kung sa diinti patod madamo ginaya sa mga manugbakal. Nilunsay mga imported ni nga bulak ang ilang nga ginabaligya kasubong sang sunflower, carnation, stargazer, madahog ini nga mga bulak nga masami nga ginabakal para nga ihatag sa ilaya nga mga pinalangga. Kag bastante man ang supply diri sang bulak sa subong, bangod nga nagapadayon diring pag-abot sang ilang nga mga stocks gikan sa iban man nga lugar sa pungsod. Nagapanawagan man diri natungdan sa publiko nga mas maayo gid kung mag-order na sang timprano agod nga makapili pa sang madamo nga sahi sang bulak kag wala pa ya sa paghulag sang presyo.
Amoy ng mga balita namon diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Maadamo salamat Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, temporaryo diri ho nga nakahilway ang mag-asawa nga katutubo nga ate nga naresto to balas ang nagligad diri nga kasagsagan sang atatihan bangod sa pagdala diri sang kapin sa 65,000 pesos nga piki nga kwarta nga 1,000 peso bill. Bombo Radio Western Visayas. Sunod diri kay Police Captain Juber Punghon, ang Deputy Chief of Police ang Kalibo Municipal Police Station nga waay nakahingabot sa gintalana diri nga oras ang pagpasaka sang kaso kontra sa mga nasambit nga individual bangod sa ginatawag or gintawag nga reglementary period. Isa sa mga rason kung nga ang waay nakahingabot sa nasambitan nga oras ang pagpasaka sang kaso ay ang kinahanglanon nga proseso kag legal nga dokumento, partikular na ang sertifikasyon sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga counterfeit ang mga na-recover diri nga kwarta. Ginabulbanta nga magadugay ang proseso sang 40 diyas sa oras nga pamamatud-an diri nga piki ang nasabitan nga kwarta diri na pagapasakaan sang kaso ang mag-asawa nga tubong barangay Kabugaw-Batan apang temporaryo diri nga nag-star sa may barangay Manop diri man sa Banwasang Altabas. Na balabagan sa mga pulis nga naka-assign sa screening area diri sa may area sang Sila Serna Street Kalibo ang mag-asawa bandang alas 2:45 sang hapon kung sa diin voluntaryo sigon nga ginabuksan sang babayi diri ang iya diri slingbag nga may sulod nga madamo diri nga 1,000 peso bill. Bombo Radio Western Visayas. Pumatandaan diri sang sa interview namon sa Bombo Radio, natipon ini nila ang piki balang nga kwarta sang nagpaagaw didto sa ginhimo or nagpaagaw bala nang ila diri nga amo sa isa ka construction site sa may Banwasang Altabas sang nagliga diri nga Christmas party. Way sigon niya nasayuran nga gindala gali sang iya misis ang piki diri nga kwarta diri sa may Banwasang Kalibo. Ang lamang diri nga tuyo hay makisadya sang festival dugang pa diri nga way man nila nagamit no kat mabalabagan sa mga otoridad. Tiginimbestigahan pa sang kapulisan kag BSP ang ginhalinan sang piki diri nga kwarta kun may kang tanan ang mag-asawa nga katutubo sa naaresto nila nga most wanted person diri sa Aklan kun may kang tanan sa kaso or angot ban sa paggamit diri sang piki nga kwarta. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon nga balita, isa man ka bago nga chapter diri ang magasugod matapos sa ginpatigayon ang blessings o konbendisyon sa bago gid lamang nga gin-renovate nga session hall kag opisina sang sangguniang bayan. Kama naman ang improvement no sang munisipyo sang lokal nga gobyerno sang Banwasang Ibahay sang nagligad diri nga adlaw. Sunod kay Ibahay Mayor Jose Miguel Miraflores naging patigayon ang renovation para mas maayos or para sa mas maayos nga serbisyo, mas mapag-on nga pag-transaction sa publiko kag tingob nga pag-umbad. Tuyo man diri nga lubusan nga dulaon na ang bakas bala no sa makagingidles nga krimen parapos nga ginbaril patay ni Sangguniang Bayan member Mirel Sinatin sa sulod mismo sang session hall sang nagligad nga Agosto 8 sang nagligad man diri nga dag-on si tuig si Vice Mayor Julio Estolioso bandang alas 9:15 sang aga gamit ang 9mm nga baril. Dungang pa diri ni Mayor Miraflores nga panibag-o nga lugar ay iya interior kag pag-elevate sa iya floor area kama naman ang pagbutang man sang bleachers nga sabat sa Seal of Good Local Governance o kon SGLG criteria. Subong or kahapon nga adlaw sa Miyerkules formal na diri nga gingamit no ang lugar sa ginpatigayon diri nga sesyon. Bombo Radio Western Visayas. Sa kadapusan naman nga balita, way man sang foul play diri ang pagkamatay sa isa ka 43 anyos nga lalaki nga nasapwan na lang nga way na sang kabuhi sa sulod mismo sang unit sa pabahay diri sa may barangay Hugas sa Banwa man sang New Washington sang nagligad man diri nga adlaw. Ang biktima isa ka 43 anyos nga lalaki, way isang asawa kag residente man sang Sitio Ilaya, barangay Hugas diri sa Banwa sang New Washington apang presente nga nag-star sa nasambit man nga lugar.
sa pagipag-angot namon sa may ni Washington Municipal Police Station, ginapatihan nga natural death no ang natabo sa biktima matapos nga takihon ini sa iya sakit sa hapo nga naging rason sa iya diri nga kamatayon. Bombo Radio Western Visayas. Amo so far ang mabalita namon, Bobo Jomar. Bombo Radio Western Visayas, maghalin diri sa may Banwasang Kalibo, Tagbilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamong salamat, Bombo Welp, sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalakuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya, Bombo Radio Western Visayas, pag-istriktuhan sa gihapon sang Iloilo City Anti-Smoking Task Force, no? Ang pagpatuman sang ordinansa nga no smoking, no vaping sa tanan sini nga pampubliko sini nga lugar sa syudad. May kantanan sa selebrasyon sang dinagyang. May araman sa digakaigo sini nga penalidad nga 5,000 pesos, no? Kung sino man ang madakpan nga nagapanagrilyo ka nagabape sa pampubliko sa nga lugar. Suno kay Inigo Garinggalaw, head sang ICAST, iyagin pahayag nga padayon ng ila sini nga paglibot, no? Sa syudad agod nga ti magmonitor sa kada aktibidad para man nga ti mapasiguro nga smoke free ang nasambit sini karon nga lugar. Ginako man sang opisina nga ginakulang sila sa mga enforcers. Bangod nga ti yara lang sa 20 ang ila sini nga mga tinawo, no? Kag ila ginapananaw nga mangin isa ini, no? Kapag panghangkat sa ila ang pagponitor sa tagsa ka mga area of activities diri sa may syudad sang Iloilo. Tigin pa kamaayo nga kung maglibot, no? Hindi lang sila mag-uniforme gid kay basi kung layo pa lang ang ibang daan ti tanda man, no? Ay kas man lang ang ginabantayan para makakuha man sang kahigayunan. Ti stricto ni no nga ipatuman diri sa amon sa palabuton sini nga Dinagyang Festival 2026. Sa duga sini nga balita, nagtaaso ang kilay sang pila ka pumuluyo matapos nga ginpakamaayo sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kun IFFI nga wala na lang sang banderitas nga itakod sa dalanon diri sa syudad. Subong nga palabuton sini nga Dinagyang Festival. Suno kay Joyce Ann Calvisillas, Executive Director sang IFFI, iyagin pahayag nga naobserbaran sa naglikad kinunga tuig na nga nanginhuol sa mga sets kag props sang kada tribo ang mga banderitas bangod nagasangit ini. Suno sa natong daan mas maayo kung wala na lang gid, no? Agod nga ti makitaan sang maayo ang mga performances kag disenyo sang mga building sa syudad. Dugang pa sini ang mga materyales nga gingamit sa banderitas ang laban single-use plastic, rason nga tinagadugang lang ini sang basura sa syudad. Ginpasiguro man sang natungdan nga may banderita sa gihapon sa pili ka mga lugar kaangay samon sini nga mga food festival diri sa syudad. May kantanan sa Dinagyang event sa palabuton sini nga Sabado kag sang Domingo. May mga nagahambagan ni daog-daog pa kami di ka no no daog-daog pa kami di ka selebrasyon sang Chinese New Year. Kay kung mag Chinese New Year may mga lantern di ang ginapakabit sa pila ka dalanon diri sa amon sang syudad. Sa duga sa nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nagpatigayon man kahapon no sang send-off ceremony kung sa di nagdangat sa 7,579 tanan ka mga security personnel ang gin-deploy para sa Dinagyang Festival 2026. Lain-lain ini nga grupo ang naglakip sini amo ang katapos ang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management Penology, ang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office, ang Public Order and Safety, volunteer groups kag pila sini ka mga force multiplier ang nag-upod sa sining nasambit sining send-off ceremony. Gintambungan ni Mayor Raisa Treñas, lakip man ang amon sini nga Iloilo City Police Officer Director, si Police Colonel Welbert Parilla, ang chairman sang IFFI, Judge Peña, kag Dr. Raul Banyas, ang provincial administrator sang Iloilo Province, no? Kag iban pa nga mga heads sa nagkalilain sini nga uniform personnel. Ginpangunahan man ni Reverend Father Police Major Mark Renz Oligasco kuno Ogalesco, no, ang paghalad sang pagpamuyo kag pagbendisyon sa mga security personnel. Sa kadamuon sang pulis, no, ti amot lang kung may mangisog pa ni manggamod diri sa highlights man mismo sang Dinagyang Bombo Radio Western Visayas. Magluwas sina may mga mobile jail pa nga daan, no, nga kung sino man niya ang manggamo, wala na damo nga question ay diretso na lang to sa mobile jail para mampawan.
Amo yadto madalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Sustoryahan ta ni Blao kay may gin-release diri nga report ang Senado. May kantanan sa latest investigation sa flood control anomaly. Nasa adre nga si Orly Gutesa ang nag-witness, si Yusek Bernardo sa DPWH, si Engineer Bryce Hernandez kag si Henry Alcantara, no? District Engineer Alcantara kag pating mag-asawa nga Diskaya, ginatudlo nila ni si Saldico, no? Ang pangalan ni former Bicol Party List Representative Saldico, kung sa dinti nagpagwaman sa statement legal si Saldico nga ginatudlo sini si former Speaker Romualdez pagid ang ara sa babaw. No, si Saldico araya salwa sa pungsod Bombo Radio Rojas, Bombo Linsi nga ginalaga sang otoridad. No, pero si Speaker Romualdez nga ti ari lang sa Pilipinas. Daw ga questioning iban nga duway ginasapak haw Bombo Radio Rojas. Amo gani, pero ti siling sang iban Bombo Jomar, hindi lang kuno anay kita jump into conclusions. Kay ti mapati lang ta kung may ara gid man sang matuod nga pruweba kay ti base sa sining chart o kun diagram nga ginpagwa ni sa publiko, wala man sang mabaskog nga ebidensya nga ti makaangot kay former Speaker Romualdez o kon kay President Marcos abi nga ti nagkomiter sang amo ning krimen. So bangod sini ti wala man sang valid reason kun maglantaw ganing iban man nga mga abogado do wala man sang valid reason nga mag-file sang criminal charges batok sa iya kay ti kun lang tawon ta ang ning diagram do kadamo bla sang araw ya, may araw pa babaw, may araw pa kilid, may araw sa idalom, mga itsura nga ti do ka ngay bala nga nagapakita sang dako nga conspiracy. Pero ti hindi ko mo nga daw ka komplikado, Bombo Jomar, lantawon nga daw ka drama, ti mapati-pati na lang tadayon kay ti wala man niya sang solid evidence pa kag wala pa ya sang pruweba ti kun ebidensya gani mahina ti ang iban tingwaan na lang at ihimuon nga daw convincing man ang ining diagram ti pwede gani mabutangan ra siguro sang isa ka grade 5 student butang ida tsurata butangan man sang araw tapos mapati-pati na lang tadayon Bombo Jomar. Amugid di mas mayo kung may mga pang-lay down sa nga ebidensya kak nga ito ni Saldico galing hindi mo man tumusisa kay salwa sa pungsod amo man tong video nga ginpagwa sini nga ginadipinsahan man ang sini nga ko galingon Bombo Linsi, Bombo Radio Rojas. May mga nagahambal man nga ti why man problema siguro kung maimbitaran sa Senado si Speaker Romualdez no kag mo sisa dugang Bombo Radio Kalibo para at least kung paano nga madipinsahan man ang sini nga ko galingon kay siya man ang ginatudlo karon sang ni former Bicol Party List Representative Saldico, Bombo Radio Kalibo. Bombo Okay, standby kay utod si Bombo sa Bombo Radio Kalibo. Tiya mo gani na hambal naton nga kung paano, no? Mas mayo gani kung maksabat man si Speaker Romualdez para matapos na ni tanano kag madula ng pangduha-duha man sang pumuluyo. Bombo Miami, Bombo Radio Bacolod. Correct, gid. Bombo Jomar, kitiya mo man lang na mo ang ginahulat ang sabat. Kagti syempre aside sa sabat, Bombo Jomar, dapat mayara gid sa ang mabakod nga ebidensya. Kiti base puro storya lang balatanan, Bombo Jomar. Kagti ang indicator sining arrow sa chart o kung sa diagram abi nga ilagin release is tudloanay gid, Bombo Jomar. Alaban amogid na tapos sa babaw to yan ni Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez, may dako pag ito nga question mark ho. Subot sa lingon may ara pagid sa babaw ni Speaker ti sinunihan. Bombo balik-balikan tabi Bombo Radio Kalibo. Okay. Siguro balik-balikan ta lang, no? Kay do lang gid ang linya sang Bombo Radio Kalibo. Tiya mo na, amo man lang nang gusto maibaloan sang publiko ang dugang sini karon nga detalye. By the way, palagas ko lang Bombo Miami, Bombo Radio Bacolod ang natabo tubla sa driver ni kamotor ho. Nga way ito nagpabinit samtang nagasunod sila ang sini nga ako nagasunod sa iya gali ang fire truck, no? Bauti kompleto gali ning driver, kompleto man gali sa violation ni Bombo Miami.
Oh, correct gid, Bombo Jomar. Kadamo sang violation kagti hindi iya motor, wala lisensya, ate wala pa ginagapamati, Bombo Jomar. Amo gani. Ay, nako, tiyan mo na budlay basta kung kumpleto sa violation. Madamo nga salamat, Bombo Radyo Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Diri sa aton sa pagpangalagad. 55 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga, kulabo, sige tiyempo ko. Standby na sa dalagwan sa balita sa Bombo News and Views. Morning edition kay pagsundan sa Bombo Report second edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on day 2 of the competition, January 24, Saturday. Grander prizes are at stake in Pasigabong Open Category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open Category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo,
Ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka naghahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pag... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837. News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, punto alas 6 sa aga pangragad ng Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Huwebes, Enero 22, 2026. Sa ito na mga headlines sa top story of the day, bagong alyansa mga kabayan akong bayan na tala na magpasaka sa mga adlaw. Sang ikaduwang impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa iban pa nga balita, Batangas 1st District Representative Leandro Leviste nagpanawagan sa Anti-Money Laundering Council nga usisaon ang pinansyal nga transaksyon sa mga proponent kag mga kontratista nga may kaangtanan sa mga intriguing nga tag sa ginatawag nga Cabral Files. Sa balita lokal, Iloilo Festivals Foundation Incorporated ginpaatag nga huolang sa mga dalago nga prop sa mga tribo ang mga banderita sa rason nga wala sila ng takod sini subong nga dinagyang festival. Sa balita national, Bong Revilla gindumilian sang BJMP nga magdala sa mga gadgets sa kagbayo sa iya presuhan. Sa balita naman, sa luwas sang pungsod, President Donald Trump ginpanginwala ang paggamit sang puwersa sini sa plano nga kontrolo ng Greenland. Samtang sa balita sa negosyo, presyo sang nagapanguna nga balaklon sa Pilipinas wala sang pagbag-o suno sa Department of Trade and Industry. Sa balita naman sa hinampang, Filipino pool icons kasaday Efren Bata Reyes kag Francisco Django Bustamante magapasakop sa World 9-Ball Tour Legends Showcase. Kag sa balita sa entertainment, Filipino Broadway superstar nga si Lea Salonga ginpa sa publiko nga madugay na sila nga nagbulagay sang iya anay bana nga si Robert Chin. Oras sa Bombo 3 minutos makinigad sa alas 6. Detalye sa mga balita, bantayan makinigad lang importante nga mga pahanumdom. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network. 6 minutos makarigad sa alas 6 ang nagalantaw ka nagapamating ka sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, natalara nga ipasaka sa mga adlaw ikaduwa nga impeachment complaint batok kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang mag-file sini ang mga progresibo nga koalisyon nga bagong alyansang Makabayan o kun bayan. May kang tanan ini sa pagguba sa pagsalig sa publiko sa iso sa national budget kag multi-billion peso flood control scandal suno sa mga grupo. Ginpahayag ni Bayan President Renato Reyes nga ginalauman man nga dalon sa reklamo ang ginalegar pag-abusar sa program appropriations kamadugay na nga ginabantayan ni ACT Teachers Representative Antonio Tino kag ang ginahimo nga kickback scheme nga nagwagikan sa sala nga paggamit sa national budget. Suno kay Reyes nga nagalakip man sa mga reklamo ang mga nagabayad sang buwis, mga trabahador, mga mangunguma, estudyante, kaiban pa nga nagapanindugan sa anti-corruption. Dugang pa ni Reyes, importante ang pagpasaka sa ikaduwa nga reklamo bangod ginkompirma ni House Secretary General Chiloy Garafil nga unang impeachment complaint nga gin-file sa nakarigat nga semana ang napasa na sa opisina sa Speaker. Kung ma-refer ng unang reklamo sa House Committee on Justice, kag ikonsidera arang pagpatuman sini ang anuman nga masunod nga impeachment complaint hindi na pwede ipasulod sa sulod sa isa ka tuig. Ginalauman ni Reyes nga ang verified complaint mapasa sa Speaker kag masulod sa order of business. Well, ang ating pong aligasyon ay merong sistema na itinaguyod ang Pangulo na nagpapahintulot ng malawakang korupsyon through the system of allocables na sinasabi, no, congressional and other palace officials na merong mga projects na inilalagay sa National Expenditure Program, nilalagay sa national budget. Ina-allege din natin na lubhang pinalobo ng Pangulo, pinalaki ang unprogrammed appropriations sa isang antas na hindi pa nakikita sa ating kasaysayan, at ang mga unprogrammed appropriations na to ang ginamit para sa flood control projects and other infrastructure projects na tainted ng corruption. Nabalian si Bayan ng President Renato Reyes. Sa iban pa nga balita, nagpanawagan si Batangas sa 1st District Representative Leandro Liviste sa Anti-Money Laundering Council nga usisaon ang pinansyal nga transaksyon sa mga proponent kag mga kontratista nga may kaangtanan sa mga intriguing nga mga tag sa ginatawag nga Cabral Files sa isang 2025 DPWH budget. Sunod sa iya, sarang magamit ang mga record sa AMLC agod mahibaluan kung may koneksyon ng mga proponent kag ang mga nagdalaog nga bidder o bidder sa mga questionable nga proyekto. Ginbuksan ni Liviste ang mga Cabral Files na nagabalora sang bilyon-bilyon nga mga pondo, lakip na ang 401 billion na pesos nga allocable funds kag iban pa nga pondo nga may nagkalain-lain nga coded nga tag. Apisar nagsiling siya nga wala siya sang nakita nga klaro nga anomalya, ginpahayag niya ang iya kabalaka nga sobra sa 500 billion na pesos nga balora sa mga proyekto ang may klaro nga ginatudlo nga mga proponent. Ginpunto man sini ang pagtipon sang mga proponent nga nagabukas sa isang palamangkuntanon kung paano ginatugyan kag ginpili ang mga proyekto. Ginpanindugan sini nga hindi matuod ang mga aligasyon nga ginmanipula ang Cabral Files kag ang mga personal nga akusasyon na batok sa iya. Nagpanawagan man si Liviste sa Department of Public Works and Highways nga ihatag ang tanan nga may kaangtanan nga mga dokumento sa ombudsman agod mangin insakto kag gusto ang investigasyon at kag mapasabat ang may mga sala. Oras sa Bombo, 10 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Balita lokal, bantayan makinig la importante nga mga pahanumdo. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o Oras sa Bombo 11 minutos na magkanigan sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Salo kita subong sa detalye sa nagapangunang nga balita lokal, nag-iso si Mayor Raisa Treñas ang Executive Order number 006 Series of 2026 nga nagaprovide sing safety kag security measures sa tunga sang dinagyang festival celebration. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa, iyagin pahayag ng executive order nagatuyo nga mahatag ang nagkakaigo nga safety and security sang tanan nga responders, mga VIPs, mga turista, bisita, kag sang mga pumuluyo. Sunod kay Gorsal, ini nga mando nagatukod sa mga security protocols nga ginapatuman sang Iloilo City Police Office upod sa kapulisan upod sa Armed Forces of the Philippines kag iban pa nga ahensya sa gobyerno. Lakip sa mga ginadumilian among pagpalupad sang drones nga wala sang permit, pagsindi sang firecrackers nga wala sang permiso, amo man ang pagdala sang armas, pag-inom kag ang abusive behavior nga nagaresulta sang peligro sa publiko kag paghiwat sa mga political rallies o anti-government protest sa tunga sang selebrasyon. Ginalimitahan man ang pagbaligya kag pag-inom sa makalubog kay Limnon, halin las 8 sang aga, tubtob las 2 ang kagahon, umalin Enero 22, tubtob 26. Ang tanan nga ahensya sa syudad, mga mga kapulisan, barangay officials, kag mga volunteer force multipliers, ginmanduan nga magbuligay sa pagpatuman sang ining mga regulasyon agud mangin malinong kag masadya ang Dinagyang Festival. Speaking on behalf of Mayor Raisa Treñas as we celebrate and we welcome the Dinagyang Festival 2026, nagpapanaog ang aton nga alkalde sang Executive Order number 006, no? Para mapasiguro naton ang safety and security sang aton sining mga pumuluyo kag bisita. Since gina-expect naton nga linibo ka mga deboto kag mga magasaksi sa dinagyang ang magapadulong sa syudad, and to keep everyone safe, may mga certain major roads kita ang pagsaraduhan to traffic, and may mga security checkpoints and frisking, no, will be in place sa mga activity areas naton. Si Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Sa iban pa nga balita, nagpatigayon sang isa ka send-off ceremony kahapon nga adlaw para sa 7,579 ka mga security personnel nga iga-deploy para sa Dinagyang Festival 2026. Nagkalain-lain nga mga men in uniform kaupo ng iban pa nga volunteers kag force multipliers ang nagtingob agud nga mabantayan kag mapasiguro man ang seguridad sang tanan nga magatambong sa nasambit nga pista. Ang masobra 7,000 ka mga security forces ang ginakabugusan sang Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, Public Order and Safety Management Office, kag volunteer groups kag mga force multipliers. Ang send-off ceremony tambungan nanday Iloilo City Mayor Raisa Treñas, ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla, IFFI Chairman Judge Peña, Dr. Gigi Peña, Dr. Raul Banyas, Provincial Administrator Dr. Raul Banyas, kag iban pa nga heads sang nagkalain-lain nga uniformed personnel. Ginparada man sa nasambit nga seremonya ang force and resources sang tanan nga mga concerned agencies. Sa mensahe nga ginpahayag ni ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla, dapat preparado, disiplinado kag may yara gid sang kooperasyon ang duha ka uniformed o ang kada uniformed personnel agud nga mapabilin ang kalinong kag katawhay sa syudad samtang ginahiwat ang Dinagyang Festival 2026. To our deployed personnel, this send-off is our way of expressing trust and confidence in you. You are not just officers of the law,
You are guardians of the celebration, silent protectors behind every smile, every beat of the drum, and every prayer offered during this festival. Maglingkod tayo ng may daral, malasakit at profesionalismo. Gaya ng mga nakaraang pangdinagyang, sama-sama natin pinakita na ang Iloilo ay hindi lamang masaya pagdiwag, kundi ligtas at maayos din mag-host ng isang world-class festival. Samtang nagpahayag man si Iloilo City Mayor Treñas sa 100% nga suporta sa mga security personnel para sa Dinagyang Festival. Suno kay Treñas, willing gid ang syudad nga ihatag kung ano man ang kinahanglanon sa mga personnel para masiguro ang matawhay nga pagselebrar sang Dinagyang sa syudad sang Iloilo. The success of this world-class celebration is never accidental. It is made possible through your dedication, diligence, and selfless service. We made it because of your big contribution. Your role in ensuring the safety and security of the Dinagyang is a big part of the success of our festival. And we cannot thank you enough for this. Si Iloilo City Mayor Raisa Treñas. 17 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa dugang pangabalita. Hindi na pagkabigon nga judging area number 2 ang performance stage sa bahin sang Huervan La Paz, Iloilo City para sa kasadyan sa Kabanatuhanan 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Alfonso Baldonado III, ang Production and Program Director sa kasadyan sa Kabanatuhanan, iyagin pahayag nga mayana sang option ang 8 ka mga festivals nga halin sa na ituhay ng mga banwa kung mag-perform sila sa judging area number 2. Ini matapos may buluan nga hindi patas ang kalaparon sa nasamit nga area kung ikumpara sa ibang nga judging area nga buong Freedom Grandstand kag ang Iloilo Sports Complex. Rason man nga hindi makaigo ang dalaguan nga mga props sang mga tribo. Sa piyak sini nagpahig man ang halos tanan nga mga participating groups nga mag-perform sa gihapon sila sa judging area number 2 o kung sa performance area number 2 agon nga makitaan man sang iban pang matumalan awang ila performances nga hindi makapadulong sa Iloilo Freedom Grandstand amuman sa Iloilo Sports Complex. Madumduman nga gindugang ang performance area number 2 sa may bahin sang Huervan La Paz. Sa rason nga madamo ang mga nag-request ang dugang nga mga tickets matapos nga naging limitado na lang ang mga seating capacities sa iban nga judging areas. Ma-perform sila and kabay pa nga makapakita kita sa manami igid kag gina-expectar gid na performance dira sa may lapas sa non-judging areas ang kasadyahan naton. We have made arrangements with them kag konsulta man naton sa aton nga mga festivals that they will have the options. So, may mga limitations dito sila nga nakita during their inspection. And then I think nag-okay man sila nga ma-perform lang pero hindi lang full performance ang iban kay magutoktid ang ilang mga props. Wala sang judges na mga pwesto dito. Just the spectators naton ang mga tumulanaw naton ng mga Ilonggo and some other kasi may mga foreigners pa magpwesto dito. Si Dr. Alfonso Baldonado III. Sa iban pa nga balita lokal, ginpakamaayos ang Iloilo's Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI nga wala na lang sa mga banderitas nga igatakod sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo kadungan sang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Kung pagabasehan ang komento sang publiko, may ara sa mga nagpahayag nga mas mabatyagan nila ang selebrasyon sang pista kung may ara sa mga maduagon nga mga banderitas. Sa interview sang Bombo Radio kay Joyce Clavicillas, Executive Director, iyagin pahayag nga sa subong nga tuig, hindi magbutang sa mga banderitas sa rason nga manghinuo lamang ini sa mga matag-as nga mga props sang mga tribo kung sa diin posible ini nga magasabit. Apang ilaman ginklaro nga may ara sa mga banderitas para sa area sang Food Festival, kapin pa sa Valeria Delgado Street. Nagpahayag man ang IFFI nga magadugang lang sang banderitas ang ukon magadugang lang ang banderitas sa mga higko o kon basura sa syudad bangod sa materyales nga ginagamit ang single-use plastic.
no, mas visually appealing ang aton nga mga photos and videos once wala sang no distraction, no, nga mga banderitas. I think ang aton nga food fest may ara sila, so may ingress na sila, no. Actually nag-amat-amat na kagabi until tonight ang set up, no, so may mga dara lang nga areas. And then second, actually another thing is you know, ay na mention ko man nga ang aton nga mga banderitas they are plastic, no, usually one time use na. So pagkatapos normally diretso na siya haboy, no, kahit wala na, hindi nagid man siya magamit. Nabatian si Joyce Clavicillas, Executive Director sang IFFI. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 21 minutos na makinigan sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bandayan, makinigan na importante ng mga pahanumdom. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ng 22 minutos magiging sa alas 6 sa aga pa rin ikaw kabombong nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang mga balita, magapanigayon sa mga adlaw sang lapnagon nga hublag protesta ang linibong mga sugar farmers sa panayago ni palabot sa gobyerno ay ilang sentimiento batok sa sugar importation. Ining ginorganisa sang Halasig Sugar Cane Planters Association Incorporated, ang organisasyon nga nagatiglawas sang 5,600 ka mga small farmers. Ang hublag protesta pagkatawgon nga Black Sugar Thursday. Sa interview sang Bombo Radio kay Bingawan Iloilo Mayor Matt Palabrica, yagin pahayag nga katuyuan sang protesta nga ipalabot sa presidente nga dalayo na nga untaton ang sugar importation. Suno kay Palabrica nga nagaserve man nga presidente sang Bingawan Sugar Cane Planters and Farmers Association, apisari sa kapositibo nga tikang ang pagbansang sugar importation tubtob Disyembre 2026. Hindi malikawan nga mabalaka mga sugar farmers sa ilang madangatan kung i-lift na ang nasambit nga ban. Suno sa iya isa sa problema sa buong dalas ang sugar importation, amo nagkakatabo nga oversupply rason nga nagdubo ang preso sang local sugar nga may direkta naman nga negatibo nga epekto sa mga local farmers. Luyag Manila ipanawagan sa gobyerno nga maghimo sang konkreto kag maabtik nga mga tikang agud mahatagan sa Luzon ang nagalala nga sugar industry crisis. Oversupply kay nag-import sila. So ang problema. So ang gusto namon nga ipabalo sa aton nga mga national elected officials naton nga let us stop importation. Kag unahon ginanay ang tubas sang aton nga mga mangunguma sa mga sugar planters naton before importing kay nagambal sila nga nag-overproduction tinga nag-import subong ma-export naman to increase the price, the mill gate price of sugarcane or sugar sa kada sako. Amo na nga nagamatamat saka siya. Pero ang point din naton nag-export sila kay nag-oversupply and it is because nga nag-import. Nabarian ang kabayin sa pahayag ni Bingawan Iloilo Mayor Matt Palabrica. Oras sa Bombo 24 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa sabong sa Balita Nasional. Gin-surrender sa Mandaluyong City Police Station ang 5 ka mga pusil sa negosante nga si Charlie Atong ang pag-surrender sa mga pusil na hanungod din sa revocation order nga ginpagwa sang Philippine National Police may kangtanan sa firearms licenses ni Ang. Suno kay Police Brigadier General Jose Manalad nga ang isa sa mga pusil ni Ang nadula kag wala pa nalakip sa surrender nga arma sa otoridad. Suno sa iya dapat i-eksplikar sang kampo ni Ang pagi sa sulatang pagkadula sa mga pusil. Magapabilin sa kustodiya sa Mandaluyong City Police ang mga pusil apisar kung ipasa ini sa Supply Accountable Officer sang Philippine National Police. Samtang ang PNP Criminal Investigation and Detection Group nagdala sang arrest warrant bato kay Ang isa sini ka farm sa Tanawan City, Batangas nga nag-iyahan apang wala nila maabtan dito
si Ang. Oras sa Bombo Philippines Sunday Time, 24 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa dugang pa nga balita nasyonal. Wala ginpahanugutan ang pagpasulod sang mga gadgets kag mga bayo sang anay senador nga si Ramon Bong Revilla Jr. sa Quezon City Jail Male Dormitory inisuno sa Bureau of Jail Management and Penology. Suno sa ahensya, profesional ang mga personnel sang BJMP kag wala sang mga ini gina-tolerate ang VIP treatment. Nahibaluan nga sang Lunes, Enero 20, nagpagwang Sandigan Bayan, 3rd Division sang warrant of arrest kag ginhold ang departure order batok kay Revilla kag sa anom pa ka mga individual may kaangtanan sa ginapatihan nga 92.8 million na pesos nga Ghost Flood Control Project sa Pandi, Bulacan. Nagsungka si Revilla sang Lunes ang gabi sa PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame kag ginsaylo sa jail facility sang adlaw sang Martes. Kahapon nga adlaw ginbisita siya sang iya mga kabataan kag utod sa iya nga selda. Si Revilla kag ang iya mga upod nga akusado nga sinday Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig kag Juanito Mendoza ang yara sa nagkalain-lain nga selda samtang nagapadayon sang mandatory nga 7 ka adlaw nga quarantine. Pagkatapos ang 7 ka adlaw nga quarantine, si Revilla kag ang 4 pa nga iban nga mga kaupod sini na sa iban pa nga PDL sa ila nga selda. Nahibaluan nga nakabayad na si Revilla sang piyansa para sa iya graft case apang nagapabilin siya sa prisuhan bangod sang malversation charges. Sa DOJ nga po meron pong 14 na pending cases. No, sabay-sabay po 'yung maandar and kami po sa DPWH tuloy-tuloy rin po 'yung aming mga inspection and investigation. At kada po meron kaming mga pakita, tuloy-tuloy po ang mga kasong ipapile po namin. As of now po, meron po kami mga kine-case build-up at maasahan nyo po na tuloy-tuloy po ang pagsampa namin ng kaso para po sa mga gumawa ng involved sa flood control scandal. Nabatian si DPWH Undersecretary Rico Bernabe. 26 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa iligtas subong sa Balita International, ginpanginuwala ng United States sa President Donald Trump nga magagamit sila sang puwersa sa plano sila nga kontrolo ng Greenland. Ginpahayag niya sa speech sa Switzerland kadungan sang World Economic Forum annual meeting. Apang ginatag niya nga wala sa iban nga pungsod ang magakuha sang teritoryo sa Denmark. Suno sa iya wala sa iban nga nason ang yara sa posisyon nga makasara nga mag-secure sa Greenland. Magluwas lang sa United States. Pahayag niya tuyo niya makapaligay sa madasig nga negosasyon agud liwat nga madiskusyonan ang acquisition sa United States sa Greenland. Una na nagpaandam ang North Atlantic Treaty Organization nga ang strategy ni Trump sa Greenland ang sala nga magbaliskad sa alyansa samtang ang mga leader sa mansang Denmark at Greenland ang nagtanyag sa mga pamaagi para sa mas dako nga presensya sa US sa strategic island territory nga ginapuyan sang 57,000 ka mga tawo. 28 minutos makiligad sa alas 6 aga. Bombo Business News. Nagapabili ng mga presyo sa mga nagapanguna nga balaklon sa Pilipinas suno sa Department of Trade and Industry. Ginpahayag sang Department of Trade and Industry nga wala nagtaas ang presyo sang dilata, sang tomato sauce, instant mami noodles, sabon nga panglaba, kandila, tinapay kag mga baterya. Suno sa ahensya, ining mga produkto ang nagaporma sang 91% o kon 186 sa 205 ka stock keeping units nga yara sa listahan sang basic necessities kag prime commodities. Suno kay Trade Secretary Cristina Roque, padayon nga bantayan sang gobyerno ang mga presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon na subong nga aga. Para sa aton nga reference rate of 59 pesos and 26 centavos ang baylos ang isa ka US dollar, 7 pesos and 63 centavos ang baylos ang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 34 centavos ang baylos ang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 86 centavos ang baylos ang isa ka Saudi Riyal, kag 69 na pesos and 74 centavos ang baylos ang isa ka euro. Oras sa Bombo 29 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa balita sa Hinampa.
Magapasakop ang Filipino pool icons kasanay Efren Bata Reyes kag Francisco Django Bustamante sa World 9-Ball Tour Legend Showcase. Makaupod Manila direng kangayman ng mga alamat sa billiards nga sanay Earl Strickland kag iban pa. Sa pahayag sang matchroom pool, ang mga showcase na nagadumdum kada pasidungog sa legasiya sa mga legendary icons sa sports nga lagi napasanyog pagi sila kadalagaan nga nakabulig sa pagpasanyog man sang billiard sa global stage. Nabaroan nga nagdaog si Efren sang World 9-Ball Championship sa 1999 lakip na sa marabo sining mga kadalagaan sa patag sang billiards. Samtang si Bustamante naman ang nakakuha sang titulo sang 2010. Tatlo ka beses naman nga nagkampiyon sa 9-Ball World si Strickland sa 1990, 1991 kag 2002. Nagbukas ang World 9-Ball Tour event sa Miyerkules ka magaparay ni Tubtob buwas nga adlaw Enero 23. Oras sa Bombo Philippines Sunlight Time, 31 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian kag nalantawan mong kapugusan nga pagpangaragad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, Enero 22, 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami yung naging newscasters. Bombo, Cherime Marcon. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 39 minutos makalikan sa taknal sa isaga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Webes Pizza 22 sa bulan sa Enero tug 2026. Sa mga headlines, road closure sa pila ka mga area sa syudad ginumpisahan na subong adlaw. May kantanan ini sa selebrasyon sa Diragyang Festival 2026. As balatan ni karon dugang ang pinakalites sa sitwasyon direkta diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo. Anong epekto sini sa mga motorista naton subong gilaman sining aga sa aton sa karon nga pagpangalagad. I-check naman karon report ni Bombo Brian Gonzales kay ang hindi pag-confiscate sa driver's license dako kunong salin sa bahin sang LTO kag pagka-disiplinado sang mga driver. 40 minutos makalikan sa taknang alas 6 agad diri sa aton sa pagpangalagad. Standby kay check ta dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. Balontang sitwasyon sa syudad lakip man ang natipon sining follow-up report kay base sini sa ginpagwa sini nga advisory sang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office o kun ICTTMO. May pila ka mga lugar, no? O kun street sa syudad sang Iloilo ang again umpisahan na, no? Ang road closure may kantanan sini sa Dinagyang Food Festival. Umpisa ini January 22 tubtob January 25. 2026 Thursday tubtob sa Sunday. Sa aton sa karon nga mga kabombo. Tigi na abisuhan ang mga motorista nga magpangita lang anay sang alternatibo sining ruta. Kung may mga transaksyon man sila diri sa syudad. Lakip sining mga lugar ang may ara sang road closure halin subong tubtob Domingo sining adlaw, no? Amo ang Bonifacio Road, Solis Street, no? Drabla sa may pakadto si Saka Molda, dako nga Moldra sa may Delgado, ang Valeria Street. Sa aton sa mga kabomboti ang Valeria masami ginanda nga may aranda sang food festival, no? Lakip man ang Delgado Street, no? Ang Isnart Street sa aton sa mga kabombo dire dapit sa may no dire dapit sa may pakadto na sa may Ledesma. Ang bahin sang Molliloni Street, no, kag ang Arsenal Street sa aton sa mga kabombo amo ni ang pito, no, kun walo tanan ka mga area ang may road closure sa sumong gilamang sa matinion. Ang mga lugar o kung ang mga salakyan masami nagalabay dirigid no dapit sa may area sang Delgado Valeria Street sa aton sa mga kabombo ang sa may Molliloni hindi man gid masami nga may nagalabay sa mga pampubliko sa ni salakyan more ini sila sa mga pribado sa mga salakyan ang mga pribado pwede ni sila ya maka pwede ni sila makapangita sa iban sa nga ruta nga alternatibo sa aton sa mga atag palamati kag tablanaw, no. So far amo man ni ang mga lugar nga daw masamigid nga ginaagyan sa mga pampubliko sining salakyan sa aton sini nga pangalagad inline sini, no. Ibalon tabi ang latest ni karon nga sitwasyon, no, diri sa palibot sa syudad lebinigid sa mga lugar, no, nga may ara sang road closure subong aga diri sa may syudad sang Iloilo. Ibalon tani karon sa report ni Bombo Brian Gonzales kag lakip man ang natipon sining follow-up report diri sa aton sini nga pangalagad. 43 minutos makaligan sa taknang sa isaga ang mga traffic enforcer ti makita taman bastante man suno sa traffic management unit, no, sa pagdeliher sini kag kun paano nga magiyahan ang aton sini tagsa ka mga motorista. Amo lang gid kinahanglan subong mo ang malawig sini nga pasensya, no, sa tion niya sang amo sini nga aktibidad kay bala mo ti hindi ka malikawan maka-experience gid sang heavy traffic. Baloon ta subong ang sitwasyon sa pila ka dalanon sa syudad sang Iloilo. Naka-standby Bombo Brian Gonzales. Sa report, Bombo Brian, please come in.
live kita diri karon no Bombo Jomar sa may atubang provincial capital. Sa din makita nato no nga ang pipila ka mga dalan diri no sa may Bonifacio Drive, particularly Bombo Jomar no. Sirado na no, may arasang barikada kag ti may enforcer man nga naka-standby diri kag ti as of 6:45 AM no karon Bombo Jomar mabatyagan na ang mabugat nga dalagan sa trapiko sa diri nga area no. Maghalin ka sa city proper no sa may East North Street no Bombo Jomar, JM Ambassador ayon sa may area no. Madamo na sang salakyan nga nagapakadto diri sa may area sang provincial capital. Amo man maghalin sa may Mulyalune dito abi sa distrito man iya sang Lapus no Bombo Jomar, palusot diri no. Usually no makita naton diri sa aton nga likod no Bombo Jomar nga ang mga salakyan nagikan dito nga side sa city proper kag sa distrito sang Lapus pakadto no sa may General Luna Street no Bombo Jomar kagati mayara sang mga private cars kita diri nga makita mga motor abi nga ang angkas no mga naka-uniform no sa may San Agustin kagase mga eskwelahan pa dito nga area sa may General Luna. Mayara man no sang nagadiretso diri kagaina sa may bahin sang Bonifacio Drive kagati lapos dito sa may distrito sang Lapas, pero sa karon no Bombo Jomar ang makita naton diri one way na lang no, isa na lang halin dito sa may distrito sang Lapas diri na padiretso sa may Bonifacio Drive, paliko sa tuo sa may General Luna Street. Sa karon mabatyagan na gid no Bombo Jomar ang ginapatuman nga road closure diri sa syudad sa Iloilo, pero magluwas sini no sa diri nga bahin ang mga food stalls, mga food kiosks abi Bombo Jomar napahamtang na sa dring area kagaswela sa pila ka kadalanan sa Maya City proper no kag ti amo gani rason kun nga medyo magwanta lang sa karon ng aton nga mga kauturan mga kabombo nga drivers sa syudad sa Iloilo, pero in line with that no napahibalo na may abiso naman yung daan sa pagpasirado sang nasambitan niya nga mga dalan. Pero by the way, kita no, Bombo Brian, dras to bang ka provincial capital, kung makadto kas Lapas pwede pa ko kalabay das to bang. Diri sa Maya area Bombo Jomar hindi na sa karon no. Kaya makita naton nga wala na may naga pakadto dito nga way no sa may Bonifacio sa may Taytay no Bombo Jomar pa kadto dira sa may sa Maya Luna Lapas no Bombo Jomar. Kay tungod may napamtangan na diri nga stage kaga pila ka mga food kiosk. So ang dalan no Bombo Jomar kung makita naton na kaon na sang food kiosk kag stage ang isa ka bahin ang lane no sa piak. So bali ang makalabay las to bangka provincial capital kung halin kas Lapas pakadto kas may downtown Bombo Brian. Yes, correct Bombo Jomar. Ti ang for example kung ang halin ka sa may mga haro si Pilio bini nga jeep kay pa ang ungka na sila dislam labay anay temporary Bombo Brian. Temporarily no Bombo Jomar may nakita-kita nga ungka nga signboard. Diri na di laban-laban malusot no sa may General Luna paliko sa may diversion siguro Bombo Jomar manglaktod dira no nga area. Ay city medyo malawig-lawig pa ni nga no. Medyo malawig-lawig ni nga ruta sa mga jeepney driver ilbinigit sa mga pampasahero. Okay lang ni kung pribado sining dalam Bombo Brian kay kung halin ka das downtown pwede ka nakaagi das ano sa may Drilon Bridge bla lapos sa may Rizal. Pwede ka nakalapos sa may Lapas Plaza kung dito mas mayo sa coastal kabe sa mga pribado sining salakyan na Bombo Brian. Yes, correct Bombo Jomar no, pero makita natin usually diri dabing sentro mga eskwelahan kay kalabanan subong no mga nagsakay sa jeep ginadulong sa mga single nga motor Bombo Jomar naka-uniform no nakasoksok sa ID kagati sa karon may klase pa no kaysa na hibaloan man naton buwas pa ang kumbaga wala klase Bombo Jomar nga gin-announce man sa suspension aton nga mayor. Yes, correct Bombo Jomar. I see.
Siya mo na kita tang iban gawan to lang na likod mo da. Oo, kagati amo man no, ang mga estudyante gani kung ang iban na magsiling alas 9 pang klase mo, subong mga alas 7 matamat ng daan tungod sa kagutok no, sang dalagan sang trapiko. Kung dito ko pabigay eskwela sa may distrito, ya sang haro abe bumudyomer sa may CPU abe. So kinanglamigid man ni prano. Amo gani ti ano ni nakadepende ni kung paano mo i-manage mo sa nga time. Basta gani kung may mga mo sining kahiwatan, expect mo gid ang heavy traffic. Bastante man ang makita mo nga mga presensya sa mga enforcers sinada Bombo Brian. Ang enforcers no Bombo Jomar maaga pa diri sa ilang designated area of responsibilities, as well as ang kapulisan no. Bombo Jomar makita naton nga kada kanto abi kagati kada dalan may napamtang police assistance desk kagati tag 3-4 tubtob 5 ka personnel, police personnel ang makita naton sa kada dalanon. Magluwas pa no sa mga force multipliers man nga yari karon napahamtang manoko na nagalaptaman sa syudad sang Iloilo. Sige. Sa piyak nga bahin na Bombo Brian. Yes, in line with that no Bombo Jomar kay tungod masako ang aton nga mga kauturan sa pagbiyahe abi. Ang iban sini nagikan pa sa iban nga kabanwahanan sa probinsya sa syudad sang Iloilo kagati magalagaw diri sa syudad. Nagadala gyud usually no sang pribado nga salakyan kagati major gid nga concern sa karon ini nga nahanungod sa transportation sa din gani ang land transportation 6 no Bombo Jomar nagapabutyag no sang ilang kabudlay sa pag dumili sa pag-confiscate sa karon sa lisensya sa aton nga mga drivers. Pipila diri ginapunto nila no Bombo Jomar ang pagka-disiplinado sang driver tungod wala gina-confiscate ang lisensya, nagapinagusto ang drivers natin sa karon kagas wala sa pagluya sa enforcement. Pamatian nato na ang pahayag ni Attorney Gaudio Sugirispan, Regional Director sang LTO6. May little complication. That's why nga tani no para sa amon it's better nga confiscate mga license para nga mag-force siya to check all the violation. Pag mabalik yung license, but with this directive wala na no challenge sa inyo. Well, challenge sa amon, challenge pa sa motorista how well you are disciplined enough to settle the violation within a certain period of time. Challenge man sa amon niya how we determine kung nag-drive man ka with suspended license kasi appear man na sa ano. So subong amon niya amon meetingan kaya ito may regional conference kami how the operations will determine ang naglampas sa 15 working days so suspended i-segregate na nato ko ng mechanics meetingan naman ito na. So RD does it affect sa sa pagka-disciplinary? Yes, it will affect really we're trying to discipline the drivers now. Yeah. Subong actually last 2025 nag-up ang amon nga pension by 56%, almost 57%. 56.55% exact. And ang road fatalities nag-decrease by 30%. So with the sustained enforcement, we can see may direct effect na sa pagdisiplina sa mga driver. Now with the new directive from the DOTR, I don't know how will this affect the numbers na. Si Attorney Gaudio Sugirispan ang Regional Director sa Land Transportation Office, Region 6, Bombo Jomar. So bali ang ila sinigali nga ang ila sini nga medyo nabudlayan kay kun sa bago sini nga no karon nga mando no sa DOTR nga wala nga isang confiscation Bombo Brian sang driver's license. So ang kakatabo sila gali do hindi ma-force ang driver mag-settle sa sini nga violation sini sa opisina. Correct. Bombo Jomar no. Isa yun sa factor. Kaya kung nataon naton may choice dito ang driver kung i-settle niyo kung hindi.
Pero when it comes, sabi ko mag-checkpoint ang kapulisan o kung local nga mga enforcers, sa gyapon may mapakita iyang lisensya, no, Bombo Jomar, kay di man ma-detect sa local enforcers natin kung bala may penalty o kung na may violation ini sa Land Transportation Office. So nagagawa sa gyapon kung lokal nga mga enforcers ang ma-checkpoint, Bombo Jomar, valid sa gyapon ng driver's license sa aton mga drivers. Okay. Pero bisan nga waya sang confiscation, di ba ma-record man na gyapon kung LTO ang makadakop sini Bombo Brian na ginakuhaan man na nila detalye, plate number, tanan sining detalye kag kung paano mo settle kag pagkabalutan na ikaw, di ba kung hindi pag-settle na sa driver bisan pa hindi pag if confiscate yes sining driver's license, so may record man nagyapon sa LTO. May nagyapon to, ma-appear nagyapon to sa ila pananglitan sa ulihi kung may transaction ng isa ka driver kag hindi abi ma-settle gilayon sa within period ng ginhatag sang ehensya sini. Yes, correct, no, Bombo Jomar. And then kung hindi abi ma-settle within 15 days, that's the time, no, Bombo Jomar, hinali madakpan kaliwat sa LTO na iya. That's the time lang yang possibly, no, decision na nabi papanawagan ka sang show cause kung bala ma-revoke o kung makanselar ang imong lisensya. Amo gani kay ang pinagkalain mula sa confiscation kag gawa sa confiscation amo na nga hindi sila hindi nila makuha to ang original nga driver's license, pwede nila to malantaw la sa portal online Bombo Brian no nga account. Pero may nagambal ganing pwede na kuno nga i-save mo lang abi no ang link bla. I-save mo lang link kay mo sini nga portal kay tikisaway kagin man ta dita mo tabuan na kado kun si tao nga da sa LTO sa mga lob-lohob nga lugar be wise ang signal, hindi mo open portal mo tapos nalipatan mo tong driver's license mo be ang original gid bla ang ang card. Bombo Brian, pwede na nga i-save mo lang be ang link sa portal tapos open mo lang kung may ara na sick point gid man. Kung amoy na nga sistema Bombo Jomar nagpatag ang LTO nga kinahanglan gid no i-open mo gid siya mismo sa portal online gid no Bombo Jomar. Pero hindi pwede screenshot o kung ano naman yung picture. Amo gani kay kilala ko mo na diskarte ya Oo. Sige gid Bombo Brian. So far no inaang latest kagalakat man sa trapiko sitwasyon diri karon sa major nga dalan diri sa siyudad sa Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Sang idulong sa ning report kay bala mo may mando sa buong DOTR nga way nanay sa confiscation sa sining mga card, no? Pwede sila makapresent la sang ila sining portal para makita na kung may mga driver's license sila kung nag-agi man sa legal ang pagproseso sa pag-avail sining driver's license. 57 minutos makalikad sa taknang alas 6 aga. Kulabo sa gitsimpo adiri sa aton sining pagpangalagad standby na sa dalagkuan sining balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela.
Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang ganggastuhon sang isa ka elementary student. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-22 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, mga mga damit at gadget ni Senator Bong Revilla ay hinarang dyan sa Quezon City Jail. Ito namang impeachment trial, hindi umano ideal pero kailangan para sa pananagutan. Panibagong reklamo naman laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ihahain ngayon sa Kamara. Dating Senador Trillanes kumpiyansa sa inihaing plunder charges laban kay Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman. Etong negosyanteng si Atong Ang nagsuko ng 5 baril matapos bawiin ng Philippine National Police ang gun licenses pero itong nagtatagong negosyante no-show pa rin. Abangan din mamaya mga update natin mga kabombo hinggil dun sa tumaob na bangka sa Davao Occidental at meron din tayong karagdagang update dun naman sa aksidente na kinasasangkutan ng truck at jeep dyan sa lalawigan ng Isabela. Abangan mamaya sa ating international news, si United States President Donald Trump nilinaw na hindi gagamit ng puwersa para makontrol ang Greenland. Ang suspect naman na pumatay kay former Prime Minister Abe hinatulang makulong ng habang-buhay. Sa ating balitang palakasan, Pinay tennis star na si Alex Ayala balik bansa na para lumahok sa Philippine Women's Open Tennis Tournament. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binigyang diin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na bahagi ng pagmamalasakit sa taong bayan ang ginawa niyang paghain ng kaso laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Trillanes, ganito rin ang ginawa nila noong gisingin ng taong bayan sa mga kontrobersiyang kinakaharap noon ni dating Vice President Jojo Binay. Paliwanag ng dating mambabatas kung boboto ang mga tao ng isang individual na sangkot sa katiwalian, wala itong dapat nasisihin kapag dumating ang araw na sila na naman ay nanakawan. Kaya ngayon pa lang ay agresibo umano ang kanilang panig na ilantad ang mga kasong pandarambong laban kay Vice President Sara Duterte at bahala na anya ang Office of the Ombudsman na sumiyasat ng mga ito. Ang mahalaga raw sa panahong ito ay mabatid ng mga mamamayan ang reklamo, sa huli ay mapanagot ang sangkot sa korupsyon. Narito ang bahagi ng pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Ganyan na rin po yung sinabi nila nung iniimbestigahan namin si Vice President Binay, no? Pinapakilala ko lang sila sa taong bayan na mga tiwali ito. Na hindi pwede kasing boboto na naman tayo ng mga tiwali, 'di ba? Pag inakusahan na natin ng magnanakaw, ito may ebidensya ito, tapos binoto mo pa rin magnanakaw, tapos pag ninakawan ka dahil binoto mo, huwag ka magreklamo kasi alam mo na magnanakaw sinabihan ka na binoto mo pa rin, tapos pag nakawan ka, lulunukin mo na lang yon. Kaya ayokong umabot tayo sa ganon. Dito na ngayon, nasa kamay na ng Ombudsman para mapatunayan na totoo yung aming mga aligasyon. Agian mga pahayag ni former Senator Antonio Trillanes IV. Ang Bombo Radio Philippines ay bukas naman para sa panig ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng naturang mga aligasyon ng dating mambabatas. Samantala, nakikita ang problema naman sa pinagpalanong pag-amyenda sa Rules of Procedure sa impeachment proceedings ng House of Representatives ang hindi pa nare-resolbang unang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan sa isa sa mga nagsilbing House Impeachment Prosecutor. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, ipinaliwanag ni Bukidnon 2nd District Representative Attorney Jonathan Keith Flores na nakabinbin pa rin sa Korte Suprema ang kanilang motion for reconsideration na humiling para bawiin o baligtarin
din itong desisyon ng korte na nagsabing labag sa konstitusyon ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Anya, dapat na maglabas ng Korte Suprema ng desisyon sa lalong madaling panahon upang makapagpasya ang kapulungan kung rerepasuhin o hindi ang kanilang impeachment rules. Nagbigay din ng ideya ang mambabatas sa mga posibleng rebisyon doon sa nasabing impeachment rules ng Kamara, alinsunod yan sa naging ruling ng Korte Suprema. Kabilang dito ang pagbibigay ng due process sa ini-impeach na opisyal at pagbibigay ng kopya ng articles of impeachment ng may supporting evidence para sa lahat ng House members bago ito matransmit sa Senado. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang naging pahayag ni Bukidnon Representative Jonathan Keith Flores. Sa pending motion for reconsideration pa na dapat pagbigyan muna ng opportunity na lahat ng members of the House ay makakita ng complaint including the attachments ng mga ebidensya na attached to it. Second, pagbibigyan din ng opportunity yung kung sino man ang in-impeach na makapagsagot or magbigay or mag-submit ng kanyang answer or reply to the complaint. No? So these are things na dapat i-incorporate namin sa rules of procedure namin. Ang problema dito is may pending motion for reconsideration pa kasi. No? Hindi pa na-resolve ng Korte Suprema yung unang kaso. So mas mabuti ho sana if they will come up with a decision as soon as possible para alam na rin ng House kung dapat bang amendahan ang sarili nilang rules or continue with the old rules that we followed before. Matatandaan, una nang inihayag ni Tingog Representative Judas Sidre na nagbabalak ang bababang kapulungan na bumuo ng bagong impeachment rules na naaayon yan sa desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa una nilang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Ito ay para mas sigurong mas malakas na ang impeachment complaint sakaling may muling ihahain sa Kamara. Magugunitang idineklara ng Korte Suprema bilang unconstitutional itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte noong Hulyo 25 taong 2025 dahil sa paglabag sa one-year ban rule at hindi pagbibigay ng due process sa Vice Presidente. Kasunod ng desisyon, naghain naman ang minority at ang House noong Agosto 4 noong nakaraang taon na humiling sa Korte Suprema para baliktarin ang desisyon nito. Nagresulta ang ruling ng Korte sa pagtigil ng impeachment trial sa Senado at inarchive ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Samantala, dalawang senador ang nagsabi na hindi ideal ang pagsasagawa ng impeachment trial sa ngayon. Ngunit iginigiit na mahalaga pa rin na political mechanism ang naturang hakbang at mapanagot ang mga opisyal ng gobyerno na may kasalanan. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, hindi prudent na agad na magdaos ng impeachment trial habang iniimbestigahan pa ang mga kontrobersiya kabilang ng anomalous flood control projects. Kung uusad anya ang kaso dun sa panig ng Kamara, haharap ang Senado sa posibleng dalawang impeachment trial laban kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Kayunman, inaasahan ni Gatchalian na magiging mabagal ang proseso na laman sa mga bagong ruling ng Korte Suprema at yung pagbabago ng komposisyon ng Kongreso. Sangayon din si Senator Rizon Tiveros na hindi ideal ang impeachment trial dahil maaari itong makaapekto sa economic stability. Ngunit iginigit niya na hindi mapagtatalunan ang prinsipyo ng accountability. Handaan niyang gampanan ng kanilang panig ang tungkulin bilang Senator Judge at kung maaayos at matatapos ang proseso, makakatulong ito sa long-term development ng ating bansa. Sa bahagi ito, mga Monster Nation, kuha muna tayo ng iba pang balita na tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinayuhan naman ang mga Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao officials na huwag gayahin ang national government transaction sa patong-patong na regulasyon na nagpapatagal sa pagkuha ng kamakailangang dokumento. Yan at iba pang balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Pinayuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao na huwag gayahin ang national government transactions dahil sa anay katakot-takot na regulasyon para lamang sa kailangang simpleng papel. Nasabi ito ng Presidente nang mabanggit sa kanyang talumpati sa opening ceremony ng ika-7 Bangsamoro Foundation Day sa Cotabato City kahapon patungkol sa investment. Ayon sa Pangulo,
ease of doing business ang hinahanap ng mga negosyante, kung saan madaling magbukas ng korporasyon, madaling mag-register at hindi masyadong mahal ang mga permit. Kaya payo ng Pangulo sa Bangsamoro government, huwag gayahin ang nangyari sa pambansang gobyerno na anyay patong-patong ang patakaran na minsan ay inaabot pa ng 3 taon bago maibigay ang isang simpleng papel na kailangang kunin sa isang transaksyon. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gayahin yung nangyari sa national government na patong-patong ng regulation, 3 taon bago mabigay yung papel na napakasimple lang na bagay. And that is your opportunity. That is your opportunity. That you can make your government into what exactly it is you want to make it. Samantala, sa ibang balita, walang plano si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na magtungo sa Balayan, Batangas para sa kasong libel na isinampa laban sa kanya ni Congressman Leandro Leviste. Ayon kay Castro, kanya na lamang hintayin para personal na ihatid sa kanya ng sheriff ang summons kasama ang reklamo sa halip na magpunta pa siya sa korte sa Balayan kung saan isinampa ni Leviste ang 110 million civil libel suit laban sa kanya. Sa ngayon, hindi pa natatanggap ni Castro ang reklamo at maaaring hindi pa nairaffle kung anong branch ng korte ang hahawak nito. Kaugnay nito ay walaan niyang advice sa kanya ang Pangulo kaugnay ng reklamong inihain ng kongresista. Sinabi ni Castro, personal kasi niya ito na kinakaharap niyang usaping legal at walang kinalaman sa kanyang tungkulin bilang Palace Press Officer. Pakinggan natin si Yusek Claire Castro. Just wait for the sheriff to serve the summons to me personally. Walang advice ang Pangulo dahil ito'y personal. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Ipinagbawal ng Quezon City Jail ang dalang gamit at partikular yung mga damit, gadgets na para sana kay dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ayon kay Jail Superintendent Jerex Bustonera, lahat ng mga gadgets at hindi otorisadong civilian clothes ng dating senador ay pinauwi sa kanyang abogado dahil ito ay ipinagbabawal. Sa halip, inisyuhan na lamang ito si Revilla ng dilaw na t-shirt at jogging pants kasama ang ekstrang damit at hygiene kit bilang standard yan na uniforme ng mga detainee. Tiniyak din ng Bureau of Jail Management and Penology na may infirmary sakaling mga ilangan ng medical attention ang dating mambabatas. Gayon din ay iginiit ng Bureau na walang espesyal na pagtrato para kay Revilla at tatanggap lamang sila ng kaukulang mga proseso na dapat ipatupad at meron ding sa 100 piso na budget para sa daily food allowance ng dating senador kapareho rin ng ibang mga persons deprived of liberty. Ayon pa kay Bustonera, may 3,612 na mga detainees sa Quezon City Jail at lahat anya ng mga bagong admit na persons deprived of liberty kabilang na itong si Revilla ay ihahalo kalaunan sa general population. Matatandaan ay kinulong si Revilla noong Martes sa Quezon City Jail kaugnay ho ng kasong malversation sa umano'y 92.8 million pesos na Ghost Flood Control Project sa lalawigan ng Bulacan. Kasamang 4 niyang co-accused na sina Department of Public Works and Highways Engineers Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig at accountant na si Juanito Mendoza. Ang 5 bagong detainees ay isinailalim muna sa 7 araw na medical quarantine at classification bago sila tuluyang isama sa general population ng mga bilanggo.
Samantala, nakahanda naman ang pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology sakaling matagpuan at maaresto na ang tinaguriang most wanted person ngayon sa ating bansa na si Charlie Atong Ang na humaharap sa mga kasong may kinalaman sa umunoy pagdukot at pagpatay sa mga missing sa Bongeros. Ayon kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent J-Rex Bustinera, handa ang Santa Cruz District Jail na tumanggap kay Ang kahit pa may 699% na congestion ang pasilidad. Sinabi rin na kawanihan na minomonitor nila ang mga nakabinbing kaso ni Ang doon sa may Batangas at San Pablo City, Laguna at handa rin ang mga jail facilities sa mga naturang lugar. Samantalang nabigo naman ang National Bureau of Investigation na mahanap itong si Charlie Atong Ang sa kanyang umano'y property doon sa may San Antonio, Zambales. Humiling na rin ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ng Interpol Red Notice laban kay Ang matapos makatanggap ng impormasyon na posibleng nakalabas na ito ng Pilipinas. Nauna na rin nagalok ang mga otoridad ng 10 million pesos na pabuya para sa makapagbibigay ng impormasyon na magre-resulta naman sa pagkakaaresto kay Atong Ang. Muna tayo ng karagdagang report mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ang Department of Public Works and Highways Chief ay tiniyak na ayusin ang IT system ng ahensya kasunod na rin ng issue ng maling coordinates at internal cleansing para doon sa kagawaran ay tuloy pa rin kasabay ng kanilang ipapatupad na jobs fairs. May balita si Bombo Isa Cotoner. Tiyag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na kailangan ng ayusin ang sistema ng ahensya. Kasunod ng alegasyon na maling grid coordinates ang isinumite sa Malacanang para sa mga flood control projects. Ayon sa kalihim, hindi dapat nagkakamali ang IT system dahil ito ang ginagamit upang masigurong hindi nadadaya o namamanipula ang datos. Sinabi niyang kasalukuyang inaayos ang sistema upang maiwasan ang ganitong problema. Noong Oktubre ng nakaraang taon, iniulat ng Department of Public Works and Highways na 421 sa humigit kumulang 8,000 na flood control projects na una ng ininspeksyon sa buong bansa ang umano'y hindi na isagawa. Ayon kay Dizon, iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung sinadya ang insidente o bunga lamang ng pagkakamali. Sinabi rin niyang kalahati na ng mahigit 400 flood control projects ang nabeberipika at navavalidate. Dagdag pa niya, posibleng dumami pa ang bilang ng mga problemadong proyekto dahil libo-libo ang mga proyekto ng kagawaran, lalo na kung susuriin ang mga isinagawa sa nakalipas na 10 taon. Tiniyak ni Dizon na tuloy-tuloy ang pagsusuri upang mapanagot ang mga dapat managot at masiguro na hindi na mauulit ang ganitong insidente. Sinabi rin niyang hindi pa niya nakakausap si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, ngunit bukas siya sa posibilidad na makipag-usap dito. Samantala, tuloy-tuloy rin ang internal cleansing ng kagawaran. Ani Dizon, dahil sa pagdagdag ng mga kaso, inaasahan din nila na marami ang mapapalitan o matatanggal hanggang district level. Pahayag ito ni Dizon sa nagpapatuloy na job fairs ng ahensya. Tuloy-tuloy, lalo na ngayon. Marami tayong mga papagitan ng mga officials hanggang district level, pero ina-anticipate din natin na maraming matatanggal kasi nga umpisa pa lang yung mga pagkakaso and tuloy-tuloy yan. Nakikita naman natin. Slowly but surely, ito na, tuloy-tuloy na yung pagpa-file ng ombudsman, and habang may bagong kasong pinafile, may bago syempre yung mga officials at mga kawani ng DPWH na maapektuhan. Kaugnay pa rito, hinikayat naman ni Department of Public Works and Highways Officer in Charge Undersecretary Lara Esquivel ang mga kabataan na maging bahagi ng pagbabago sa kagawaran at tumulong sa paglaban sa katiwalian sa pamahalaan. Ayon kay Yusek Esquivel, nasa kamay na ng bagong henerasyon ang pagkakataong ayusin ang sistema sa ahensya at itaguyod ang mas maayos na infrastruktura sa bansa. Dagdag pa niya, responsibilidad na ngayon ng kasalukuyang henerasyon na itaas ang antas ng infrastruktura ng Pilipinas at makibahagi sa reforma na isinusulong ng pamunuan ng ahensya. Kung kayo ay mga taong buong puso para sa serbisyo, para sa bansa, talagang ang goal niyo ay iangat ang infrastruktura ng Pilipinas, samahan niyo kami, tulungan niyo kami. Na ito na, responsibilidad na ng henerasyon natin to. Sinabi na to ni Sec Vince, it is our turn, let's do this right, let's turn this page
And yun, please join us. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotonaire and this is Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of news and information, basta radyo, Bombo. 19 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nagsuko ng 5 firearms ang umano'y fugitive businessman na si Atong Ang at pinoproseso na ngayon ng Philippine National Police. Bahagi pa rin ng mga kinakailangang gawin at wala umanong espesyal sa mga bagay na ito. Una rito sa liham ni Ang o ng kampo ni Ang kay Philippine National Police Firearms and Explosives Office Acting Chief Jose Malalad Jr., sinabi ni Attorney Gabriel Villarreal ang na-turn over na umano ang mga baril noon pang Enero 20 sa Mandaluyong City Police Station. Kasunod rin ito ng revocation ng mga lisensya habang kaharap ang arrest warrant kaugnay naman ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Kabilang ho sa mga isinuko ang isang caliber rifle, yung Glock 9mm pistol at meron pang isang bukod na 9mm na hiwalay na pistol at na maraming iba pa. At dito mga kabombo ay naiulat nga ang pagtatago ni Ang mula pa noong nakalipas na taon at ito ay bahagi ng proseso ang revocation ng kanyang mga hawak na armas dahil unang natag bilang armed and dangerous ang naturang pugante. Kinumpirma naman ni Malalad na nakasunod si Ang sa mga kautusan na itinatakda sa panahon o yung period na kinakailangan na ma-safekeep ang naturang mga baril habang umuusad ang usapin laban sa isang personalidad, ngunit ito ay nananatiling at large hanggang sa mga panahong ito. Kuha tayo ng karagdagan pan-report. Itong si dating Senator Trillanes ay tiwalang matibay yung kanyang plunder charges na inihain laban kay Vice President Sara Duterte at iginigiit na dapat mapanagot yung mga sangkot sa katiwalian. May update si Bombo Grant Hilario. Kumpiyansa si former Senator Antonio Trillanes IV sa inihain nilang plunder case laban kay Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman. Ayon sa naturang dating mababatas, tiwala sila na ang reklamo kontra sa ikalawang Pangulo ay sakop ang mga elementong kinakailangan para mapatunayan ang aligasyon. Supplemental o karagdagan anya ito sa naunang isinampa ng civil society group sa Ombudsman noong Disyembre ng nakarang taon. Ang kagbahan raw dito sa panibagong inihahing reklamo ay ang kalakip maging at pati na mga aligasyon o salaysay ni Ramil Madiaga Umaloy bagman ni Vice President Sara Duterte. Kung kaya't naniniwala ang dating senador na ang nais ng plunder case nitong 2025 at ngayong 2026 ay magdudulot para magkaroon ng malakas na kaso laban sa Vice Presidente. Dagdag po niya, ang lahat ng may inihain at isinmite sa tanggapan ng Ombudsman ay certified true copies ng mga opisyal na dokumento. Narito ang ating pakinggan si Senator Antonio Trillanes IV, ang dating senador at ang isa sa mga complainant. We are very confident na masasakop ito ng plunder, ng elements ng plunder charge. Ito ay supplemental lang, no? Lalo na yung sa 650 million pesos confidential funds. Supplemental doon sa na-file na ng mga civil society organizations noong December. Ang kaibahan lang nito ay nadagdagan nung mga aligasyon ni Mr. Ramil Madriaga. So, lahat ng mga dokumentong na-attach doon sa unang na-file plus yung idinagdag namin ngayon, ito ay magbibigay ng very solid case against Sara Duterte. At lahat ito ay mga certified true copies ng mga official documents. Kaya confident tayo na makukuha ito. Kaugnay sa sinasabi bagman na muna ng ikalawang Pangulo na si Madriaga, ayon kay former Senator Trillanes IV, na isama ng mga documentary evidence rito sa naunang naihahing plunder case noong Disyembre. Muli si Senador Trillanes IV. Yung portion ng Madriaga allegation, doon sa pagbigay ng pera ni Colonel Nolasco sa kanya at binigay ko saan. Yung documentary evidence doon,
kasama na yon dun sa naunang na-file na plunder case noong December. Kasi yun yung mga Mary Grace Piatos at kung ano-anong mga anomalous and spurious documents na ginamit para i-clear yung confidential funds na yun. Kaya naniniwala ang dating senador na dapat at mahalagang mapanagot si Vice President Sara Duterte sa mga reklamo at aligasyon na kinakarapa. Git niya kailangan raw malaman ng publiko ang buong katotohanan sa mga nagawa nito lalo pat siya ang ikalawang Pangulo ng bansang Pilipinas. May isang ulit na pangyayan si Senador o si former Senator Antonio Trillanes IV ang isa sa mga komplina na plunder case laban sa ikalawang Pangulo. Napakahalaga na mapanagot itong si Sara Duterte kasi bukod sa mas nauna na itong mga aligasyon na to, last year pa to sa Quadcom, hindi pa umuusad. Itong kay Senator Bong Revilla, linggo lang ang binilang, 90 million ang halaga. So dito, out of fairness and more importantly yung accountability, no? Kasi siya yung Vice President. Siya yung Vice President ng ating bansa, kailangan malaman ng mga kababayan natin na ano siya, na isa siyang kurakot na public official. Kinakarap ngayon ng Vice Presidente ang patong-patong ng mga reklamo sa Office of the Ombudsman. Kabilang sa mga ito ay ang graft at malversation ugol sa 60 million pesos na confidential funds sa Office of the Vice President at Department of Education, 150 million. Plunder at malversation naman ukol sa 2.7 billion pesos halaga na manumalyang confidential fund sa lungsod ng Davao noong siya ay alkalde pa nito. Reklamong graft at malversation naman para sa overpriced na laptop sa abot sa halagang 8 billion piso noong siya ay kalihim naman ng kagurana ng edukasyon. Manon ding bribery, corruption at iba pang mga reklamo ang sinampaning former Senator Trillanes at ilang miyembro mula sa civil society group na The Silent Majority. Nag-uulat live para sa Bombo Network News ito, si Bombo Gratilario, para sa the number one and most trusted source of news and information, Boss Radio, Bombo! Bombo International News. Nilinaw ni United States President Donald Trump na hindi sila gagamit ng anumang puwersa para makontrol nila ang Greenland. Sa kanyang talumpati sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland, ay ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng pagkontrol ng Estados Unidos sa nasabing bansa. Sinabi nito na tanging ang United States lamang ang may kakayahan ay maipagtanggol ang nasabing bansa dahil sa malapit lamang ito sa kanila. Hiniling nito ang agarang negosasyon para sa pagkontrol nila ng Greenland. Magunit ang maraming mga bansa sa Europa naman ang umalma sa nasabing plano ng United States, kaya sila ay nagpadala ng kanilang mga sundalo bilang pagkontra sa Estados Unidos. It's been our policy for hundreds of years to prevent outside threats from entering our hemisphere, and we've done it very successfully. We've never been stronger than we are now. That's why American presidents have sought to purchase Greenland for nearly 2 centuries. You know, for 2 centuries they've been trying to do it. They should have kept it after World War II, but they had a different president. That's all right. People think differently. Much more necessary now than it was at that time, however. It's the United States alone that can protect this giant mass of land, this giant piece of ice. Payag ni United States President Donald Trump. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, ang pagkakakulong naman ng habang buhay ang naging hatol sa lalaking namaril at nakapatay kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Una nang naghain ng guilty plea ang suspect na si Tetsuya Yamagami noong nakaraang taon matapos ang pamamaril kay Abe noong taong 2022 sa Nara City. Ipinagtanggol ng abogado na suspect kung ito ay biktima umano ng religious abuse. Labis kasi ang pagiging deboto ng ina ng suspect sa Unification Church kung saan lahat ng yaman nila ay napunta sa simbahan. Nalaman na lamang ng suspect na ang kanilang simbahan ay pinapatakbo umano ng dating Prime Minister. Balik naman sa mga balita sa Pilipinas. Naghain ng cyber libel complaint si Philippine Army Colonel Raymond Dante La Chica laban kay Ramil Madriaga at abogado nito na si Attorney Raymond Palad. Dahil yan sa umano'y unverified claims na anya ay nakakasira sa kanyang reputasyon at pamilya.
Ayon kay Latchika, inihain niya ang naturang reklamo sa Department of Justice doon sa Davao City kaugnay naman ng pagkakalathala sa internet ng umano'y mapanirang mga pahayag. Marin niyang itinatanggi ang mga akusasyon at iginiit na walang factual basis ang mga ito. Matatandaan ay dinawit ni Madriaga si Vice President Sara Duterte sa umano'y Philippine Offshore Gaming Operators Operation at Financial Transactions sa isang affidavit na naitala noong 2025. Kasamang ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines at kabilang itong si Latchika, bagay na kapwa itinanggi ni na Duterte at ng naturang Colonel. Sinabi ni Latchika na pinili niya na dumaan sa legal na mga proseso at hindi sa trial by publicity. Tumanggi muna ang naturang opisyal na magkomento at maging itong si Attorney Palad dahil hindi pa anya natatanggap ng kanilang panig ang reklamo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw po na ito, ay meron ho tayong makakapanayam hinggil naman sa mga napapanahong paksa dito ho sa ating bansa. At kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang kinatawan mula sa ikalawang distrito dyan sa Caloocan City, Representative Edgar Egay Rice. Babati natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide. At si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Hello. Magandang umaga po sa inyo, Representative Erice. At good morning, Dennis and Jaira. Unang-una, mukhang may hamon ho. Itong si Attorney Andre De Jesus. Magpapakapun daw ho siya pagka napatunayan na pakawala siya ni First Lady Lisa Marcos to file that impeachment case against the President Bongbong Marcos. Pinatulan niyo po ba ito, yung hamon, Representative Erice? Ay, hindi po. Wala naman po akong sinabi na abogado siya ni First Lady Lisa Marcos. Wala po akong sinabing gano'n. Ang sinabi ko po, nung nagkaroon ng insidente na si Attorney Glenn Chong ay binastos si First Lady, siya po ay nag-file ng disbarment against Attorney Glenn Chong. Ayun. So in effect, pinagtatanggol niya si First Lady. Ayun. Pero hindi ko sinabi na siya ay kinumission o naging abogado siya ni First Lady. Ang sinasabi ko po, nag-file siya ng disbarment kay Attorney Glenn Chong dahil binabastos nito si First Lady Lisa Marcos. Yun po ang maliwanag kong statement. Ayun. Sige. At least nalinawan. Para na rin, ay siguro nakikinig din si Attorney Andre De Jesus sa puntong ito. Para sa kanyang, kumbaga maliwanagan din doon sa aspeto po na ito. Anyway, eto, usad tayo dito sa isa pang mahalaga pong paksa na talagang ngayon ay pinag-uusapan. May isa na ho kasing nakahain na impeachment case against the President Bongbong Marcos. Sa tingin po ninyo, may chance itong umusad sa Kamara considering yung timing, form, and substance, Representative Erice? At yan nga po yung kina-question ko dahil ngayon naman si Attorney De Jesus nag-file ng impeachment at kina-question ko yung motibo niya sapagkat nakita ko po yung kanyang impeachment complaint at ang aking opinion, basura. Dahil wala pong mga ebidensya at ito ay yung mga ebidensya ng isinumite ay batay lamang sa mga news article na nabasa niya. At in doing so, kita nyo nag-file siya ng Monday. So Wednesday, yung si Secretary General Gerapil, ito po ay binigay na kaagad sa Office of the Speaker. So Wednesday. Dapat meron pang 10 days si Secretary Gerapil. At alam naman na meron pang mga darating na impeachment complaint. Marami na nagsabi, Makabayan Black at yung grupo na Maka Duterte na sila ay magsusumite. So, ano ang pwedeng maging epekto nito? So, kung ito ay naisumite na kay Speaker at ito ay nadala kaagad sa Committee on Rules at napadala kaagad sa Justice Committee, yung ibang mga
impeachment complaint ay mababaliwala. So, in effect, inunahan ng hindi gaanong pinag-aralan at walang ebidensya na na impeachment complaint yung mga mas magbibigay ng mas maayos na mga impeachment complaints. So, sinasabi ko, kung tatanggapin ito, alam ko ngayon susumite ang Makabayan Bloc ng impeachment complaint. Kung ito ay masasagkahan, ay yun ang motibo. Masagkahan yung mga pinag-aralan na at may mga ebidensyang impeachment complaint. Yun ang aking sinasabi. So hindi pa ako nagbibigay ng conclusion, pero ang balita ko ngayon ay magsusumite na ng impeachment complaint yung Makabayan Bloc. I see. Susugho dyan na Congressman Erice. Dahil nga ikalawa ito, yung galing ho dito sa grupong Bayan. I think dahil na-interview namin si Renato Reyes kagabi at sabi niya within today yung kanila pong filing ng ikalawa na impeachment complaint. So bilang mambabatas at na-experience na ho ninyo yung mga nakalipas din na filing ng impeachment, paano ho ang magiging handling dapat dito para dapat maging handling kung may na-file na po, dapat sabay-sabay na itong pag-aralan ng Committee on Rules at ito ay isumite sabay-sabay sa Committee on Justice. I-consolidate ito para bahala na yung Committee on Justice. Pero kung iiwanan yung mga impeachment complaint na na-file na rin, magkakaroon na naman ito ng question sa Korte Suprema at lalong gugulo yung proseso. Alam mo yung impeachment complaint, hindi naman yan ang mahalaga nga kung ako sa mga kaalyado ni Presidente, bababayaan ko lahat. Mm-hmm. Total may numbers naman. It's a political political yung impeachment. It's a political process. So niyayaan nila, kung naniniwala pa sila kay Presidente, kung silang pumirma, madidismiss lang yan. Kung malakas man yan o mahina, yan it's still a political process. So bayaan na lang, din lahat, tapos na. Di ba? Ganun kasimple. Yun ang mas, kaysa lalagyan pa ng pagdududa na tatanggapin yung mahina, hindi tatanggapin yung malakas. Di ba? Yun ang aking sinasabi. Yun ay payo ko sa mga kaalyado ni Presidente. Yun. Okay. Ang akin po namang katandem dito si Bombo Jaira. May ilang punto rin po na nais mong maitanong sa Bombo Jaira. Representative, naniniwala po ba kayo na mayroong public pressure na maaring maglaro para hindi ma-ignore itong complaint sa House, lalo na't ang mga complainants ay galing sa iba't ibang sektor? Well, hindi na ba kailangan i-ignore? Dahil mahalaga din na mapapag-usapan yan. Lalo na ngayon, kung masasagot yung mga katanungan ng impeachment complaint, pabor yan kay Presidente. Dahil maaring dyan pwedeng mabalik yung tiwala sa kanya ng mga mamayan kung masasagot niya ng maayos yung mga akusasyon. At hindi iniiwasan. O kaya, kung yan ay papatayin, at dahil nga yung natanggap pa lang ngayon ay yung mahinang complaint, papatayin yung may mga magagandang katanungan at hindi sasagutin, lalong mababagsak ang tiwala ng mga mamamayan. Pero kung sasagutin ito at masasagot na maayos, maaaring ito pa yung magbigay daan sa pagbabalik tiwala sa ating Pangulo. Mm-hmm. At kung maglalabas naman ng official denial ang Palasyo Malacanang Representative, ano kaya yung mga primary counterpoint na posible na i-reassure sa public na hindi ito politically motivated? Hindi naman talaga po. Alam mo, merong doon sa complaint ni Attorney De Jesus, meron doon sa tingin ko, wala naman talagang kahinatnan. Halimbawa, yung number one, yung kidnapping. Paano mo naman mai-connect si Presidente dun sa kidnapping? Mahirap patunayan yun at wala naman siyang nagpresentang ebidensya. Pangalawa, sinasabi sa 100 million na kickback, ang basehan niya lang yung statement ni Saldico.
Ano naman yon? Wala namang affidavit si Saldico, kaya wala rin yon. So nakikita ko, ang pinakamalaking katanungan na dapat lang sagutin ng ating Pangulo ay bakit niya pinayagan yung 2023, 2024, 2025 na sinabmit niya ang National Expenditures Program. Pinayagan niya na tanggalin yung mga mahalagang proyekto na nagbunga ng pagkalugi ng ating bansa, nagbunga ng pagka-delay ng maraming mga flagship projects at pinalitan ng Kongreso ng mga flood control, anomalous flood control projects. Yun lang naman ang sa akin, para yun. Pag yun ang sagot ng Presidente, okay na sa akin eh. Kung sakali namang may maghain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte Representative, kailangan ba munang maunang matapos ang proseso sa impeachment kay Pangulong Marcos o pwede itong pagsabayin sa committee at plenary level? At pwede naman pagsabayin. Hindi lang pwedeng sabay ng oras, pero pwedeng pagsabayin na paguluhin sa House. Okay. Thank you so much, Representative. Bombo Dennis. Okay, isang punto lang pahabol. Ito naman ay galing sa sektor ng mga ekonomista, negosyante sa ating bansa. Ilang personalidad ho kasi na well-meaning personalities ang nagsabi na nakakapagpahina talaga sa kumpiyansa ng mga negosyo dito sa ating bansa kapag may mga issue, halimbawa kudeta, destabilization, and here comes impeachment. Bilang mambabatas, ano po ang inyong panig hinggil dito, Representative Erice? Para sa akin, mahina na ekonomiya. Dahil dito sa issue ng pinakamalaking korupsyon sa kasaysayan ng ating bansa. Siguro matagal na naman kayong mga journalist, Dennis, Jaira, wala pa tayo ng balitaan na ganito na biruin mo, bilyon, papel lang pala, wala naman palang proyekto. Walang ganyan eh. Matagal-tagal na rin akong politiko, nakalimang kongreso na ako, naging vice mayor ako, 2 beses ako naging konsyal. Wala akong ganyang nakita na uri ng pagnanakaw. Kaya yan yung talagang nakapagpababa ng kumpiyansa, hindi lang ng mga mamayan, pati ng mga negosyante. Hindi lang mga lokal na negosyante, pati yung mga foreign investors. Kaya nga, kung makikita mo ngayon, wipe out na lahat yung mga pinundar ni Pangulong Pinoy na foreign investment, about $7 billion. Na wipe out na lahat yan, lumabas na yan. Pangalawa, yung GDP natin, ang target natin is 5.7 for 2025. Aba, dahil sa pagbagsak, dahil nung lumabas yan, nung yung flood control scam na yan, nung third quarter, 4% yung GDP, nung last quarter, 3.8. Kaya yung 5.7 na target, hindi natin nakuha ang tansya, sa mga 5% lang yung naging GDP natin for the whole of 2021. At napakalaking epekto niyan. Pati ngayong first quarter, dahil dito wala pang mga bidding, mga government projects, so bababa ang public spending. Kaya ang tansya ng mga eksperto, ngayong first quarter, mga 3% na lang ang GDP. Daan-daan libo yung mga nawala ng trabaho sa larangan ng construction, sa larangan ng yung mga suppliers natin, nalulugi, pati simento, bagsak ang sales, bakal, bagsak ang sales. Dahil dito ito, kaya kailangan matuldukan ito. At isang paraan para matuldukan ito ay yung masusing investigasyon. Pero nakita naman natin, yung ICI, double dead na, ang gulo-gulo na investigasyon sa Blue Ribbon Committee, parang magulo ang investigasyon kung ano-anong mga opinion, kung ano-anong mga political gimmickry, pero wala talaga yung credible na body na nag-iimbestiga. Kaya mahalaga din yung impeachment process, kung maayos yung pagsasagawa nito, at ito yung makapagpapabalik ng tiwala sa ating gobyerno. Okay, with that, maraming salamat po sa pagtugon sa aming mga katanungan ngayong umagang ito. Representative Erice, magandang araw po sa inyo. Salamat, Dennis, Jaira. Salamat sa inyo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Caloocan City Representative Edgar Erice, kaugnay ho dito sa mga usapin, lalo na yung tungkol sa impeachment cases na umusad na ho dyan sa panig ng lower house
kaugnay dito sa mga aligasyon laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and may mga expected pa ho na mga reklamo naman laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, bago tayo sa mga balita sa mga himpilan natin, mga lalawigan, Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, itong mga empleyado ng Marikina City Hall inireklamo dahil sa hindi magandang pakitungo sa mga nagpaparenew ng kanilang mga permits. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Juvino Galang. Tago ni Marikina City Mayor Maan Teodoro ang kanyang pagkadismaya matapos na makatanggap ng mga sumbong mula sa ilang mga nagre-renew ng kanilang mga permits at mga taxpayers laban sa mga masusungit na empleyado ng City Hall. Binalaan ng alkalde ang nasabing mga empleyado ng gobyerno na sila ay may pananagutan sa mga taxpayers. Medyo dismayado ako at naiinis. May mga ulat po tayo at reklamo na natatanggap na may mga ilang nagbabayad ng RPT at nagre-renew ng kanilang business permits na nasungitan at hindi naging maganda ang kanilang karanasan. Hindi po ito katanggap-tanggap at hindi ito ang serbisyong ipinagmamalaki ng Marikina. Kaya malinaw ang paalala ko sa ating lahat. Maging magalang po tayo sa ating mga kliyente, sa mga taga-Marikina. Dahil dito ay pinayuhan ng alkalde ang mga empleyado ng City Hall na magpakita ng kabutihan sa tuwing nakikisalamuha sa publiko o sa mga lumalapit sa kanilang opisina. Dahil anumang concern na hindi naaaksyonan ay nagiging refleksyon ng inyong departamento. Huwag niyong gawing basketball na pinagpapasahan ang lahat ng request ng ating mga kababayan. Tugunan natin sila agad. Tugunan niyo ang pangangailangan. Kung kailangang dumirekta kayo sa akin para maresolba ang problema, gawin natin. Ang gusto natin, lahat ng kanilang requests at concerns ay naa-address ng mabilis at tama. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, ang ilang mambabatas, particular doon si Senator Ontiveros, binatiguso yung Chinese Embassy doon sa tinawag nilang bad guest sa Pilipinas at ganun din yung iba pang mga reaksyon hinggil sa mga usapin dyan sa West Philippine Sea. May balita si Bombo ang Hiluaganan. Bombo Dennis, binatiko sa Senator Risa Hontiveros ang Chinese Embassy matapos ang muling pag-atake ng embahada ng China sa internet kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tarela, kung saan sinabi ng senadora na naging isa umanong bad guest ang embahada dito sa Pilipinas. Sa kapihan sa Senado, sinabi ng Hontiveros na dapat ay magpakita ang Chinese Embassy ng respeto sa Pilipinas bilang isang host country nito. Aniya, nilalabag ng embahada ang Vienna Convention of Public Relations sa pag-atake nito sa mga opisyal ng Pilipinas. Iginit ang senadora na ang pagtindig at ginagawang pagtanggol ng mga opisyal ng bansa laban sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea ay nararapat lamang dahil ito ay kanilang tungkulin sa paglaban sa sariling bansa. Dagdag pa ng Tuberos, masyadong pag-victim o tila ba'y nagbabalat sibuyas ang China, nagayon sila naman ang may ginagawang panghaharas sa mga hukbong sandatahan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, pati na rin ang walang awang pagtataboy ng mga dayuhan ng bansa sa mga ngisda. Ganyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Embassy is being a bad guest here dito sa Pilipinas. Dapat mas magpakita sila ng respeto sa kanilang host country, sa atin. Yung mga recent na actuations nila laban kay Commodore Tarela at iba pang mga Philippine officials na tumitindig lamang ng tama para sa ating national interest. Tama lang yon, no? On the part of Philippine officials, at ang pag-atake sa kanila ng Chinese Embassy ay paglabag, no, sa Vienna Convention on Diplomatic Relations. Masyado namang pa-victim ang pag-uugali ng Chinese Embassy dito sa Manila. After all, sila po yung umaatake ng lasers at kung ano-ano pa sa ating mga uniform services. Silang nagtataboy sa ating mga mangingisda sa
fishing grounds ng Pilipinas. Sila ang sumisira ng ating likas yaman sa dagat. So tigilin nila yung ganyang masyadong pagiging balat sibuyas. Sa kabila nito, nanawagan si Tiberos sa Department of Foreign Affairs na aksyonan ang ginawang pag-atake ng embahada ng China sa mga opisyal ng Pilipinas. Aniya, hindi dapat umano malahimik ang gobyerno at isawalang bahala ang mga ganitong aksyon ng China. Binigyan din ng senadora na maaaring paalalahanan ng DFA ang Chinese Embassy sa paglabag nito sa Vienna Convention bilang tugon sa ginawang pag-atake ng embahada sa mga opisyal ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang muling pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Oh, I don't think that's an option na pwedeng i-consider ng Philippine government kahit aling branch sa amin. Dahil hindi lamang na may foreign government sa pamamagitan ng kanilang embassy dito na nagkakaroon ng social media and verbal attacks laban sa Philippine officials. Pero yun na nga, ako bilang miyembro ng legislative branch ay nanawagan na sa pinaka-responsible na executive department na pamunuan nila ang isang tugon ng gobyerno sa ganitong unacceptable behavior ng isang foreign embassy sa Pilipinas. Samantala, sinigurado naman ni Hontiveros na hindi sila mananahimik at matatakot magsalita ng mga kasamahang mambabatas sa pagtatanggol sa bayan, gayon din sa pagtataguyod ng mga pambansang interes. At yan ang ulat mula dito sa Senado para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha na tayo ng mga update mula sa ating mga himpilan. Ilang serye ho ng Association of Southeast Asian Nation meetings sa probinsya ng Bohol ay sinimula na. Alamin natin ang update na kalapyan sa exclusive interview ng Star FM Cebu. Nagpapatuloy ang isinagawang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN meetings sa Panglao, Bohol. Nagsimula ang serye ng pagpupulong noong Enero 19 at magpapatuloy hanggang Enero 31 kabilang ang Association of Southeast Asian Nations Economic Officials Meeting, 30th CLMV Senior Economic Officials Meeting at Special Senior Officials Meeting on Energy na dadaluhan ng daan-daang delegado mula sa iba't ibang bansa. Susundan ito ng trade meetings na pangungunahan ng Department of Trade and Industry sa katapusan ng buwan. Ayon pa sa Department of Tourism, malaking tulong sa lokal na ekonomiya at turismo sa lalawigan ang naturang aktibidad. Samantala sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu, ibinunyag ni Police Captain Thomas Zenchong, designated spokesperson ng Bohol ASEAN Security Coverage, na nitong Miyerkules pa lamang Enero 21 ay nasa 4 na meetings ang isinagawa. Tiniyak pa ni Police Captain Chong na maaga pa lamang ay nakahanda na ang security forces para sa bawat aktibidad. Ayon kay Chong, nananatiling maayos at tahimik ang sitwasyon ng seguridad sa lalawigan at sa ngayon ay wala namang na-monitor na banta. Tiniyak din ito na handa ang kanilang hanay na agarang tumugon sa anumang insidente. Security measures po, pulido na siya. Yung mga threats naman po ma'am ay wala pa kaming na-identify as of now and we already have contingency plans in place and panawagan ng PNP Bohol and other layers na yung full support lang ng mga tao sa ASEAN and yung vigilance to nila sa pag-maintain ng peace and order together with the PNP and other layers. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang golfers at mga negosyante kabilang sa mga sakay sa tumaob na motorbangka sa bahagi ng Davao Occidental. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensan. Kinumpirma ni Marfin Yutan, isang fishing magnate sa lungsod ng General Santos, na isang grupo ng mga golfer, negosyante at scuba diver ang kabilang sa mga pasahero ng motorbangka na Amihara na lumubog sa baybayin ng Sarangani, Davao Occidental. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Jensen, isiniwalat ni Tan na si Christopher Bulig lamang ang nakasurvive sa pangyayari matapos ma-rescue ng mga mangingisda sa Balut Island. Naikwento ni Bulig na alas 5 ng hapon noong Biyernes, January 16, 2026, nakasagupa sila ng malalaking alon ngunit nagpatuloy sa paglalayag.
Alas 4 ng umaga noong Enero 17, biglang tumaob ang motorbangka dahilan para magpanik ang mga sakay nito at umakyat sa ikalawang deck ng sunod-sunod hanggang sa tuluyan itong lumubog. Mula sa grupong may hawak na lubid, humiwalay sina Bulig at Herwin Tan at lumangoy sa ibang direksyon. Sinabi ni Tan na nasabing grupo ay nagsagawa ng recreational fishing ngunit mapanganib ang paglalayag sa malawak na karagatan dahil hindi mahuhulaan ang biglaang malalaking alon. Wala rin silang kasama na kanila sanang maging guide sa kanilang paglalakbay at hindi pamilyar umano ang kapitan ng motorbangka sa kondisyon ng dagat sa Davao Occidental. Nagbabala si Tan na ang anumang recreational vessel ay dapat kumuha ng clearance o permit mula sa Maritime Industry Authority o Marina bago maglayag upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Sa ngayon, patuloy ang search and rescue operation sa mga natitira pang mga missing. Lumubog sila dahil sa bad weather. That's it. Kasi yung kapitan doon, hindi sanay sa laot. He's not a fisherman, kaya hindi niya alam yung paano naglabigasyon doon. Okay, karamihan talaga, madisgrasya yung walang alam sa kondisyon ng high seas. Alam mo naman fishing, hindi naman basta-basta yan. That's very dangerous business. Ito si Bombo Marcabanos para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mula dyan sa aksidente sa karagatan, aksidente naman sa kalsada. Ang ating tutukan ngayon, survivors ng aksidente ho na naitala na nangyari dyan sa Northern Luzon. Ang atin hong kuna ng update dahil yung kinasasangkutan ng truck at jeepney dyan sa Luna Isabela. Meron hong mga karagdagang update ang mga otoridad. May update dyan ang Bombo Radio Kawayan. Nasa stable ng kalagayan ang mga nakaligtas na biktima sa naganap na aksidente sa Mambabang Luna Isabela na kinasangkutan ng pampasaherong jeep, truck at isang motorsiklo nitong Enero 21, 2026. Matatandaan na 3 ang nasawi sa insidente habang 10 naman ang nasugatan na pawang nagpapagaling na ngayon sa hospital. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Jonathan Ramos, ang hepe ng Luna Police Station, sinabi niya na kinailangan lamang ilipat sa pribadong pagamutan ang super ng jeep. Subalit maayos na ang kalagayan nito sa ngayon, gayon din ang 1 taong gulang na bata na napasama sa aksidente. Hindi naman malubha ang tinamong sugat ng jeeper na motorsiklo dahilan upang agad din itong makalabas ng pagamutan. Ayon kay Police Major Ramos, nangako ang kumpanya ng may-ari ng sangkot na truck na sila'y tutulong sa mga biktima ng aksidente. Gayunpaman, magsasampa pa rin ang kaukulang kaso ang pulisya laban sa tsuper ng truck na ngayon ay nasa kustodiya na ng Luna Police Station. Sa ating mga motorista, alalahanin po natin na iisang buhay natin. Pangalagaan po at maging responsable sa pagdadrive kasi napakadaming masasakripisyo kung ma-involve tayo sa aksidente. Hindi lang mawawala ng buhay because yung pera na magagastos sa hospitalization at sa iba pang expenses. So kung marunong lang tayong sumunod sa batas trapiko at maging mahinahon, responsableng motorista, malalayo po tayo sa aksidente. At ayan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang batayan ng ating trading record ay yung pagsasara ng kalakalan itong nakalipas na araw ng Miyerkules at magpapatuloy ang naturang trading record hanggang mamaya sa panibagong trading day, alas 9 naman ng umaga magbubukas ang kalakalan. Naitala mga kabombo, mga Kastar Nation, ang katumbas ng isang US dollar ay umaabot ng 59 pesos and 26 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 63 centavos. Singaporean dollar ay 46 pesos and 34 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 86 centavos at ang euro
ay 69 pesos and 74 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Maring tutukan ang mga updates sa pamamagitan ng 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. At sa ating mga himpilan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito sa ating mga lalawigan, matutunghayan dyan sa Visayas region ang mga balita at impormasyon. Sa Iloilo, mga kabombo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi po ng Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Sa parte naman ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At dyan sa probinsya ng Leyte at Samar, pati ng mga karating na lugar sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bas Radio Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa Bombohanay Big Time. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa Balita Nasyonal. Department of Interior and Local Government Secretary John Vicari Mulya mahalong gid kuno subong nga wala sang mga leak sa informasyon may kantanan sa manhunt o kon paglaga sa #1 fugitive karon sa Pilipinas nga si Charlie Atongang. Kay siling ni Secretary Rimulya, aminado siya nga within mismo sa organisasyon sang Philippine National Police may mga kapit or may mga koneksyon si Atongang
nga pwede gid nga kung mag-leak ang mga vital information sa lokasyon ni Atong Ang isugid sa iya para nga makapalagyo naman sa liwat nga hindi siya madakpan sa aton sini nga mga otoridad. Pariho sabi subong may ara na kuno sang anom ka mga lugar nga ginapangkantuan ang Philippine National Police kay may mga informasyon nga base dito kuno nagapanago si Charlie Atong Ang, pero sa anom nga ina lunsay negatibo or pagbalik sa mga pulis sa istasyon itlog lang ilan sini nga dala. Wala si Atong Ang, isa pagid diri kuno ang National Bureau of Investigation o kon NBI hindi kuno masaligan ni Secretary Rimulya. Kay siling niya may nakatimbre kuno sa iya nga sadtuan ay may mga NBI agents iya nga ginapabodyguard kuno sa kay Atong Ang. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad diri sa syudad sa Iloilo, sitwasyon sa trapiko magutok gid sa mga areas nga apektado sa road closures nga nag-umpisa na subong iya nga adlaw. Mga drivers kag mga iban pa nga mga katapo sa transport sector nagapangabay kuno sa mga commuters ang paghangop kay ti bangod may dinagyang celebration subong sa syudad sa Iloilo kag may mga kinahanglanon nga mga karsada nga isirado mangin mapiot gid ang biyahe. Sa dugang pagid karon nga mga balita inline man sa aton sini nga dinagyang celebration na Iloilo City Mayor Raisa Treñas nagahatag sang direktiba sa aton sini nga mga otoridad nga ipasiguro gid ang kalinong kag katawhay sang bilog nga selebrasyon. Ang General Services Office pabor kuno nga wala na lang sang mga banderitas subong dinagyang festival kay man gintukso no sang iban ang aton sining syudad kag ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kay ma-celebrate kita sang kapistahan ti nangin tradisyon na diri sa aton nga basta may pista patimaan nga may pista kun may mga nagabitay na nga mga banderitas ti diri kuno ya kun way ka lang kabalo nga may dinagyang diri sa syudad sang Iloilo daw way gid sang patimaan nga may selebrasyon diri kay way gid sang tinumok-timok ang mga banderitas. Di nag-decide gali ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga hindi na lang kuno magbitay sang banderitas kay total pagkatapos ang selebrasyon ipanghaboy malana kuno ti sino yang banwa, syudad, barangay nga kung magpista ang ilang mga banderitas ginapa-frame nila how daw natural ginapanghaboy gid ba lang na. Pero siling sa GSO ti lesser ang trabaho sini para sa ila kung sila iya ang pahambalon kay ti syempre tapos ang pista sila nagapangimos di kundi mas favorable para sa ila. Sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad tatlo ka mga resolusyon nga may tuyo kuno nga mag-address sa problema karon sa mga barangay official sa probinsya sa Iloilo nga may pipila yang aktibo nga naga-engage sa illegal drug activities ginapasar sa sanggunian panlalawigan through sa sponsorship man sang liga ng mga barangay president nga si ex-officio board member Amalia De Buque. Sa matandaan sinigid lamang iyang bulan sa Enero imbukada no sang tuig 2026 duwa na ka mga incumbent nga mga barangay kapitan, isa sa may or isa sa may Haniway and isa sa may area sang San Dionisio ang nagkaladakpan sa ginkasa nga mga bypass operation sa aton sini nga mga otoridad di magluwas pa na sa mga incumbent nga mga barangay officials man sa nagligad sini nga 2025 gagin pang subject man sa bypass operation. And according sa Iloilo Provincial Drug Enforcement Unit, even up to now may iban pagid nga mga barangay official sila nga ginapang monitor nga naga-engage man kuno
sa illegal nga droga or ti nagaduso sang illegal sining nga droga. Paano ayhan disiplinahon ni ex-officio board member Liga ng mga Barangay Iloilo Chapter President Amalia Dibuque ang iya sining nga mga kaupdanan. Madalaayhan ini sa TikTok lang. 8 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. I-check naton ang report ni Bombohana Joy Andasa kay para mapasiguro ang peace and order sa bilog sining nga syudad sang Iloilo sa entire celebration sang Dinagyang Festival. Nag-issue ang alkalde sang isa ka executive order kag dira ginplastar ni Mayor Treñas nga ipapatuman sa mga otoridad ang mga dumilian nga mga activities or mga prohibited sini nga mga activities diri sa syudad sang Iloilo during sa Dinagyang celebration. By the way, speaking sang pag-maintenar sang kalinong kag katawhay sa aton sini nga Dinagyang celebration, ti kahapon libo-libo nga mga kapulisan aton, mga uniformed personnel ang gin-deploy na formally sa syudad sang Iloilo para magbulig sa pag-maintain sang kalinong kag katawhay. Kag kung nagalibot-libot ang aton sini nga mga kabombo, subong ti makita nyo na ina, no? Daw halos kada kanto, ilabi na sa mga matawo sini nga mga lugar, may presensya sang aton sini nga mga uniformed personnel. Ti kanami lang kay ti kung ikaw isa ka law-abiding citizen, why kaya sang plano sini nga magsabwag sang kalakasan sa okasyon nga ini, mabatsagan mo gid, no, nga ti secured ka, no, nga mangin malinong ang aton sini nga palibot kay ti may ara sang police visibility and police presence magluwas sa mga uniformed personnel naton nga pwesto sa aton sini nga mga kalye. Makita man naton may mga mobile nga mga police officers man kita, no? Sakay sa ila sini nga mga motorsiklo ti nagalibot-libot man. Ti kanami lang lantawon kag kanami lang sa pamatsyag nga may mga pulis aton sini nga palibot. Kag makabatsyag ya kita sang seguridad. Para sa aton ya sini nga palibot, no, para sa aton sini nga komunidad. Kaya ti may presensya sang aton sini nga mga kapulisan. So ti subong pa lang kuan aton ini, no, recognize ginaton ini ang ining presensya sang libo-libo nga mga police officers naton. Iban sini sa ila, halin pa sa iban sini nga mga probinsya kay ti may augmentation force ini sa bahin sang Police Regional Office 6 nga ginpanghulam naton ang ining iban nga mga police officers sa halin didto sa may Aklan, halin sa may Capiz, halin sa may Antique, halin sa may Guimaras, no? Ginpanghulam naton ang iban nila didto nga mga police officers para nga diri anay magtingob sa syudad sang Iloilo para nga i-secure ang kada kanto, kada pamusod sa aton sini nga syudad nga deter bala, no, ang kriminalidad, no, ilabi na nga ti kung ang aton yang mga kapulisan nga daan panumdom gid sang kung paano mahimo nga safe and secure not only ang mga Ilonggo, no, kita nga taga diri sa syudad sang Iloilo, ang aton sini nga mga bisita halin sa iban sini nga mga lugar, no, ang aton man sini nga mga turista, ti may mga foreign tourists ambot kung nakasugata na kamo sang mga foreign tourists kung nakalagaw-lagaw kamo diri sa syudad sang Iloilo, ti damo sa mga nagaalabutan sila diri nga mga bisita naton nga magasaksi sa aton nya sini nga Dinagyang Festival, no. Ti ko nang sa pinsar sa aton sini nga mga kapulisan
kung paano ma-maintain ang peace and order nga tawhay lang ang aton sining syudad during sa dinagyang celebration. May mga grupo na iya sa mga individual nga ang ilaya sining paminsaron kung paano man ya sila maka dalikyat, no? Or paano man ya sila makahingalit sa subong nga okasyon kay nga ati once a year lang kita nagadinagyang, ti once a year man lang ini nga nag-offer sa ila sang oportunidad nga makapamintaha, makapanunto, mga makapangtip lang, no, para nga magganal sila, no, kung mangawad sila da, mang sweetik sila da, mang scam sila da, or manghalit sila da sang mga tao, sang mga establishmento, no? Ti amo na nga maayogid nga ma-overwhelm kumbaga sang ato niya sining mga law enforcers, no, ang ining pipila ya ka mga individual or grupo sa mga individual nga base may plano ya sila nga manghalit, mang sabotahe subong yang dinagyang celebration naton. Ti para nga ma-reinforce pagid ina, may gin-issue nga executive order si Iloilo City Mayor Raisa Treñas, gin-plastar diri sang alkalde ang mga nagakadapat sining himuon kag ano mga hindi dapat himuon diri subong iya sa syudad sang Iloilo sa tion sang Dinagyang Festival. Check ta si Bombohana Joy Andasa sa report. Bombohana, please go ahead. Nag-issue sa executive order number 006 si Mayor Raisa Treñas sa Bambodoni para sa pag-celebrar man sang matawhay kag malinong man nga Dinagyang Festival 2026. Ini man ang pagsalundan sa safety and security measures nga ipaga-implementar man sa mga kapulisan kag law enforcement sa kaangot sa ining selebrasyon sa nga Dinagyang Festival 2026. Kamaduduman naton kahapon may ara na sang ginpatigayon nga send-off ceremony sa nga task group Dinagyang ang konsudian nga nakabugusan man sa 7,579 security personnel ang gin-deploy sa nasabitan man nga mga areas. 78 diri ang sa idalom sa command and control, 2,157 ang sa idalom sa sub-task group security, 1,605 ang sa idalom man sa sub-task group peace and order, 655 ang sa idalom sa sub-task group emergency preparedness and response, 877 ang sa idalom sang sub-task group traffic management, and 2,197 naman ang mga force multipliers. Ini man ang support sa 2,823 ka mga operational resources ang napreparar na sa ining deployment Bombodoni. So ini ang naghalin man sa nagakalain-lain man nga probinsya sa Western Visayas, ang iba diri sa ila ang naghalin man sa deployment man no, sa Ati-Atian Festival sa Aklan, and iba diri sa may PRO o Police Regional Office sa Negros Island Region o NIR nga subong madri na deploy sa syudad sa Iloilo para sa peace and security measures man sa syudad sa Iloilo. So meaning hindi lang isang mga Region 6 nga mga PNP personnel nato na Bombohana, may augmentation man gali from Negros Island region? Yes, tama ina Bombodoni. Mayara sa kapulisan from Pro NIR. Kasi last time, kung may mga festival o kung Mascara Festival man sa Bacolod, naga-deploy man ang taga-Police Regional Office 6 sa PRO NIR. So, vice versa, mayara sa deployment every time na may mga dalagkuan ng selebrasyon sa kada syudad Bombodoni. Pero why naging man guro sang halin sa Cebu, no? Wala na. Awa. So, PRO, NIR, and Dria, Panay Island ng mga kapulisan ang nag-deploy for Dinagyang Festival 2026. Sa idalong sa executive order, yara sa Section 1, ang objective sini nga mapasiguro man ang safety sa mga responder, VIPs, mga turista, mga bisita, taga-spectator sa ining concerned responsibility sa concerned agency kag mga officials. Sa Section 2 sini, ang Iloilo City Police Office nga kinahanglan nga pasiguraduhon nila ang security preparation in place na in accordance man sa PNP sa Major Event Security Framework o kon MESF sa kapulisan kag mag-augment no halin kahapon akong subong adlaw January 22
to January 25, 2026. And mayara sang mga nagakaigo man nga mga measures ang sa idalom diri sa Iloilo City Police Office. Una, ang mapasiguro man diri ang respeto for human rights and strictly observe ang human rights sa tanan nga tinion. And always So, observe bot man, silingon sini bumbuhana ti ang direktiba ya sa aton sini nga mga police officer sa magpatuman gid sang maximum tolerance. amo gani, abang bodoni. Oo, sa mga nagapasaway da. Yan. So ikaduha diri man ang i-observe yun ang maximum tolerance nga na-emphasize man sa PNP operational procedure kag ang ikatatlo diri ang pag-conduct man sa police operation ang PNP shall perform man ang lead role while the AFP o Armed Forces of the Philippines and component security force multipliers maka-perform man sang support role. So ang lead role gid diri ang Philippine National Police and kung kahapon magkita naton nga mayara sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, ang Philippine Army, they will be the support role Bombodoni every time nga may mga security measures nga patigayonon. Ang pag-prohibit man sa display sang any political slogan o propaganda materials kag anti-government slogan in any form. Dalaman diri sa ilang executive order ni Mayor Raisa Treñas. Ang pag-issue kag pag-grant man sang rally permit for holding protest rallies for both civilian kag government side group nga temporarily suspended anay sa ining pag-conduct man sang 2026 dinagyang festival activities. So kumaluduman naton before this the celebration akada mo na sang mga ginhiluwat man nga mga rally ade, but yan subong sa City of Iloilo since nga may executive order na hindi na pwede o kung temporary suspended ang anuman nga mga rally o kung protesta nga patigayunon sa both government side and the civilian side Bombodoni. Ang pagpasiguro man sa wala sang political colors o kung no political colors during the said festivities. Ang sunod man diri nga mapasiguro man ang unauthorized rallies man nga pwede matabo kay iban diri ang wala na balaga pangayo man sang permit but then gilayon no nga sawayon gid ini sang kapulisan on duty if ever nga may ara sa mga protesta nga bisan gamay lang ini Bombodoni. Ang pag-discourage man sang pagdadala sang backpack except kon clear or see-through kung transparent nga mga backpack ang pwede madala sa ining performance areas. Pag physical first-aid and sa kuha na niya bumbuhana sa mga performance areas ang sa backpack sini nga prohibition pero other than the performance areas kung pareho abit diriya sa may city proper kung hindi ka man to sa may Freedom Grandstand maglagaw ka di sa mga lugar nga hindi man niya sang performing areas tiway man na isang prohibition sa mga backpack da. Depende Bombodoni kay kung kaisa kung sa English ikaw no sa isa ka event area kung may frisking dira highly encouraged gid no ang pagdala sa mga backpack kapito kung hindi transparent pala ginakuha highly discouraged highly discouraged gali no so correct highly discouraged no ang pagdala sa mga backpack kay may mga frisking na ina mo so why man niya gina-prohibit highly discouraged lang. Kay man ti ang tendency sina bumbuhan na pagsulod mo da sa ingress or sa entrance da ara ang mga kapulisan ta ti pabuksan sa imo sining bag kun kaisa maawat pa na mo pero ti kon makita sa mga otoridad ta nga transparent abing imo sining backpack or ang imo sinadara nga dala nga makita nila at plain view why man sa mga nakatago da nga mga hindi pwede dalon ti palutson kala nila kag kung mag-amo sinati kundi dasig ya ang paasod lanay sang tawo. Yes, tama agad inaabang mo doon kung maobserba naton every dagyang sa mga frisking nagadugay naman ini kunti dako gid nga mga bags abi. But dagit klaro man no sa city government last time as well as question sa post mo kay kung ibang diri ginagamit abi member of the media or ibang diri ang kilang lang may backpack for
mga nurses abi nga pinagaagi sa Ingles ang natugutan basta magpakita lang sa mga IDs. If ever nga magasulod sa mga area kahit ibang may duty pa nili Friday or Saturday, but then kinahanglan nga magsunod lamang sa mga patakaran man sang syudad sa Iloilo during the sinaggang. And bilang Section 3 man sa Executive Order, ang padisayin at mga prohibited acts and activities of person ang ginadula man kag ginapaidalog sa nasalitan man na Executive Order. Sa dugang impormasyon, ipabati natin ang mga pahayag ni Joy Pantila. Bumbuhana, yes, idugang talang ini ang iban pagidri sa mga ginadumilian ang pagpalupad sang mga drones nga wala sang permit, ang pagsindi sa mga firecrackers nga wala sang permiso, ambot kung may masindi pa sini sa mga palupok ubos siguro to sang New Year. Pagdala sang armas, ti isagid na ang pagdala sang armas. Pag-inom kag abusive behavior nga nagaresulta sang peligro sa publiko o kun ang maoy. Bombohana. Amo gid na daw na normally ang problema perme kon dinagyang daw way man niya sang nagapinalupok sang firecrackers daw hindi man sang issue gid ang pagdala sang armas way man sang mga confiscation na sa mga armas during dinagyang kag ti sa mga drones syempre ti ang ibanda nga para iya sa ila sini nga mga kuan man nabi sa ila sini nga mga production dati gakuha man na sila sa mga permit. Amo ni ang pinaka-common pag maoy sa mga nakainom sa tion sang kagabihon. Tama agad bombodo ni kapinto kay ti subong madamo sa nga survey man nga makulubog ng ilimnon, but in addition man sa prohibited act amo man ang nauso sa Disyembre ang ining prank jokes bala and bomb jokes mismo bombodoni nati naghatag man sang kahadlok kag pagpamahog sa publiko ang sa idalom sa Executive Order bombodoni. Sa dugang pa nga impormasyon, ipabati natin ang pahayagman ni Joy Pantila Gagorzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Speaking on behalf of Mayor Raisa Treñas as we celebrate and we welcome the Dinigyang Festival 2026, nagpapanaog ang aton nga alkalde sang Executive Order number 006 para mapasiguro naton ang safety and security sang aton sining mga pumuluyo kag bisita. Since gina-expect naton nga linibo ka mga deboto kag mga magasaksi sa dinagyang ang magapadulong sa syudad, and to keep everyone safe, may mga certain major roads kita ang pagsaraduhan to traffic, and may mga security checkpoints and frisking will be in place sa mga activity areas naton. Ang aton nga Iloilo City Police with the support sang aton nga mga augmentation from other provinces, ang aton nga armed forces will enforce security measures kag gina-prohibit naton ang mga political slogans, mga anti-government materials, kag any unauthorized rallies. We also highly discourage ang bit-bit sang backpack unless clear, especially sa aton nga mga activity areas. Ang aton nga gun ban will be strictly enforced. Ang pagbaligya kag pagkonsumo sa makahulubog nga ilimnon in public is allowed only from 8 a.m. to 2 a.m. from January 22, Webes na siyang adlaw to January 26 or Lunes sang kaagahon. Iban pagid naton nga mga prohibited acts ginalakipan sang pagpalupad sang mga drones nga wala sang permit. So kung luyag mo nga palupad, kinalang ka lang mag-secure sa aton nga IFFI kag sa aton nga Public Order Safety Management Office. Also, ang mga firecrackers without authorization, kag ang prank or back joke. Nag-appeal gid ang aton nga alkalde, Mayor Isa Treñas, sa publiko nga mag-cooperate, sundo naton ang mga rules, kag let's celebrate responsibly, so we can enjoy a safe, orderly, and makasiling kita bala nga memorable gid nga Dinagyang Festival 2026.
na batian ng spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, Joy Santiago Rizal, Bombodoni. Bombodoni sa nasambit ni mula kagina no ang ining mga pagdamo gyud sang cases man sa mga pagmaoy abi may ara gali sang limitation on section 4 of Executive Order Public Sale and Consumption of Alcoholic Beverages nga konsuliin ang ginaalaw lamang sang city government ang pagbaligya at pagbakal sang alcoholic beverages halin 8 a.m. until 2 a.m. only for the period of January 22 to January 26. Tama ba doon? Oo. Mag 8 a.m. no? 8 a.m. to 8 a.m. or 8 p.m.? 8 a.m. Las 8 sa aga? Oo. Las 8 sa aga, tub-tub las 2 sa kaganhon. Bastante naman ang inuras bumbuhana. Amo gani. 2 a.m. 2 a.m. na siguro solve na ini sila. Kailan aga pa siguro. Solve ka na sila. Dapat ganyan mga last 12 ang last order mo. Oo. Mag last 2. Kuha na gani. Late na bumbuhana. Depende sa mga nagainom siguro Bombodoni, no? But then, ang isa lamang sa siguro, dito section 4, kaya limitation, strictly sa gihapon nga impose gid ang local ordinance nga liquor ban for minors. Kaya ang business permit, kag licensing division, kag ang City Task Force on Morals and Values Formation, ang mangin compliance diri sa may ining nasambit nga local ordinance for the minors naman, Bombodon. Oo. Reminder lang sa mga hindi bala ka-control sang ila kaugalingon kung makainom sila kag magginamo sa gihapon. Hindi ko magkabalaka. Ready ang aton sini nga mga mobile jails nga mag-responde sa inyo. May tululugan sila. May tululugan kami. Hindi ko magkabalaka. Kaso matamaan ka mo da kag magwa ng inyong kaisog. May mga mobile jails kita sa palibot. Sila nakatawag Unay Bombodoni If ever gid man may gusto nga pakita sang iya nga kaisog, pasiyon sa dinagyang. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bumbo. Maraming salamat sa kay Bombohana Joy Andasa sa gindulong sining nga report sa tinuig na nga mga dinagyang celebrations nga aton sining nga obserbaran sa aton sining nga mga kabumbo ang mga areas nga mayara sa mga food festivals diri sa may city proper area, no? Magalong gid man na, no? Ang pagserenumbali sa mga tao da nga kung ang imo yati gusto mo matawhay, no? Gusto mo abi sini iya daw malinong nga kung upod mo lang siniti pamilya mo or mga suod mo sinadra nga mga abyan nga ti pareho man sa imo nga okay man kung makakit-anay ka mo sang ilimnon, okay man kung hindi, no? May mga kuan man may mga lugar nga pwede nyo gid nga makantuan para nga hindi kamo maipit sa mga areas nga magalong or hindi man sang siling nga magamua kundi kung gusto mo iya sang daw medyo matawhay sining lugar sa aton sining nga mga kabumbo ti damo na sa mga areas man nga mas matawhay without compromising man sang imo siniya nga enjoyment sa pag-join sa dinagyang festival sining celebration, no? Ti isa na dara ang Plazuela de Iloilo sa aton sining nga mga kabumbo, and by the way ti sa buwas na gali ini nga adlaw, no? Biyernes and sa Sabado ang aton sining pasigabong
a Bombo, Plazuela, and Star FM showdown of the bands, no? Dira ina sa may area sang Plazuela de Iloilo. Duwa ini ka mga events, no, sa aton sini nga mga kabombo, ang aton sini nga pasigabong showdown of the bands kay man buwas nga adlaw, January 23, no, Biyernes sa pasigabong 21 under or 21 under ini nga category, meaning ang mga miyembro sang mga band nga mga magapartisipar dre nagaedad 21 years old and below, no, ti maumpisay na buwas lasay sa gabi. And sa Sabado ti amo na ang another category pagid, no, ang open category, pasigabong open category, no, mag-umpisa man lasay sa gabi. Kagway ka na sang pangitaon da sa aton sini nga mga kabombo, no, gusto nyo nga magbanding sa imo sini nga pamilya or mga abyan or mga kaupdanan mo sini sa trabaho nga may pagkaon, may ilimnon man, no, kag may kalingawan ti kumbaga package deal ni ang gina-offer iya sa inyo sang pasigabong showdown of the bands, no, kag sang Plazuela de Iloilo. So ti welcome gid kamo dra, no, sa aton nya sini nga mga kabombo, magluwas nga ti syempre mabusog na kamo dra, no, kay may ara man kita dra sang food festival, ti malingaw man kamo isa sining performances sang the best of the best nga mga banda diri sa aton sa may Iloilo and other nga mga neighboring sining nga mga areas nga nag-join, no, sa sining pasigabong showdown of the bands. 34 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga diri sa aton sining nga pangalagad ti ang deployment, no, sa aton sining nga mga kapulisan diri karon sa syudad sang Iloilo. Libo-libo ka mga pulis iningin pang deploy to maintain gid sang peace and order. Ti ang isa sa mga importante gid nga direktiba sa ila amo ang patuman sang maximum tolerance toward sa mga individual nga ti ginapangsaway nila, no, ang mga nagaginamo sinadra yang mga individual. Maximum tolerance, no, galing kay ti ang maximum tolerance abi ni Bumukris. Subjective man ini mo, no? Pwede yang sa isa to ya ka police officer ang iya sining maximum tolerance sa level 10. Ti sa isa to ya ka police ang iya sining maximum tolerance level 9 lang. Sa isa man to ya ka police ang iya sining maximum tolerance level 8 lang, no? So hindi mo ni abi wise ang metrics diri or hindi mo ni ma-measure sa numero. O kita ni kung siling may arasang device or equipment, no, daw pa rin na bala sa tiyempo to sang COVID-19 may anong tawagan ni sadto sang thermometer nga no contact na iya sa individual nga gina-check mo iya sining temperatura to check kung may mga flu-like symptoms siya kay ti sana sa mga sintomas sang COVID-19, no, ti ginataya mo lang sa iya and then ma-measure sang sina nga thermometer ang body temperature sang tawo, mabalaan mo kung normal or siya sa nga temperatura, ti mahimo flu-like symptoms ina, no, base na hilanat sa or base na trangkaso siya, no, ti waya sang kasubong sina ang temperatura iya sang tawo, ti ma-measure mo sa sina pero ang maximum tolerance sang police hindi mo ma-measure sa amo sina, no, o kita ni kon ma-measure mo sa amo sina may device nga pagtaya mo sa police ang yan nga maximum tolerance sa level 20, no, lawig-lawig niyang iya sini nga pasensya, lawig-lawig niyang iya sini nga tolerance, no, daw hindi niya kabalogin mga kig, no, ti may isa to ya ka police baw iya sini nga maximum tolerance sa 2 inches gid lang, no, level 5 gid lang ti kabatilan niya sang tagring gabot sang armas ni.
subjective ang maximum tolerance sa aton sini nga mga kabumbo. Pwede nga ang gina-apply nga sa same nga sitwasyon ha, no? Ang maximum tolerance sang isa ka pulis, pwede nga kung may ginamo da pulo ka bisis niya nga sawayon, wag yapon ka pati masaway pa ang pulis ang another 10 times, no? Pero pwede na yang the same situation ang isa ka pulis, no? Pag saway niya isa ka duwa, wag ga sunod kadulo na dayon. Oh. Be mindful lang sa aton sini nga mga kapulisan nga ang inyo mga deployment diri sa syudad sang Iloilo, no? Mangin matawhay man, no, para sa inyo, especially sa mga nag-augment halin sa iban sini nga mga lugar, no? Subong man lang kamo diri maka padulong sigurong iban sa syudad sang Iloilo kung may ara sang event lang kasubong sini kun why sako man to iya sila sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga banwar, ila sini nga tagsa-tagsa ka mga probinsya, no? Daw hindi man manami nga puli ka to sa Negros, puli ka to sa Capiz, puli ka to sa Antique, no? Sa Aklan or sa Guimaras nga may bad record ka di kay ti nang sakit ka sang hurong, no? Tigin reklamo ka nga daan nga kasensitibo iya subong sa mga tawo na. Amo na kon kaysa hindi man kita sinikumbinsido sa aton sini nga mga kabumbo sa tanan nga tion nga ma-apply lang ya perming aton nga mga kapulisan sang maximum tolerance, no? Why kita diri naga-encourage sa aton sini nga mga pulis nga mamintas, no? Of course ti mga professional ining aton sini nga mga kapulisan. Kabalo na sila kun diin lang kutob ang ilang pag-apply sang puwersa or kung saan o sila ma-apply sang puwersa kay kinahanglano na kag kung sa ano nga sitwasyon nga hindi sila pwede maka-apply sang puwersa, no? Kung diin kutob ang ilang sini nga maximum tolerance. Ko na nga nga mga pulis disiplinado, mayong ilang sini nga disiplina, mayong ilang sini nga training, no? Mayong mga instruction sa ila during sang ila sini nga training and gina-practice nila sang sila ang aktibo na sa serbisyo, no? Meaning disiplinado na yang aton sini nga mga kapulisan kag kabalo maalam kung anong ila sini iyang nga trabaho makuha na nila, no? Pero kun may ari di iya sang mga na-deploy, no? Base may mga nakaapida nga mga pulis nga kulang-kulang ang ila sini nga disiplina kun didto ya guro sa ila base ginapasugtan lang sila pero ti pag-abot hindi na nila pwede nga mahimo. Kun himuon nila diri ti pwede na iya nga ikaguba man nila sini, no? Makatuga sila sang harm sa public, sa katawhan and damage man ni sa ila sini nga mga karir. But then again, kung makita ninyo, kung maobserbaran ninyo sa aton sini nga mga kabumbo sa iban nga mga lugar, pinaka-late, sabi nga example to, nagligad sa may area sang Kalibo. May ati-atihan festival, nauna to iya sila celebrate sang kapistahan ni Senyor Santo Niño mo, ang ila to nga ati-atihan festival, mas nauna to sila. May mga kabataan sini nga nagginamo, nagdinumugay, nagnirambulanay. Araman ang aton sini nga mga kapulisan sa palibot. Kag-araman ang mga kapulisan ta nagresponde, nagpangagaw to sa mga kabataan, no? Iban niya ginabuyutan na sang pulis mo, ginabutong na sang pulis. Lagson gid sang mga involved ang ila to nga mga kontra. Ano nakita naton dira nga diferensya? Ang mga kabataan or may ara iya sa mga pamatanon, may ara iya sa mga tawo nga wala na ya kahadlok sa aton sini nga pulis.
Wala na yasang katahap sa aton sini nga mga pulis. Supposedly sa ideal setting sang isa ka sosyudad, sang isa ka komunidad, no? Ang presensya lang dra sang pulis, kita mo lang uniforme sang pulis. Ang instinct mo is to behave. No? Mabehave ka gid. Hindi man niya sang siling nga kung wala sang pulis, hindi ka nadara mag-behave. Kung waay sang pulis, kung waay sa may makakita da sa inyo, ti marambol ka mo, no? Hindi. Kay bangod, ikaw pumuluyo, miyembro ka sang isa ka komunidad, miyembro ka sang sosyudad, ti may responsibilidad ka nga kung ano ang mga layi nga nagagovern sa inyo sini nga sosyudad o sa inyo sini nga komunidad. May responsibilidad ikaw nga tumanon ina or sundon ina. May policeman o kunwaay. No? Responsibilidad mo dara nga hindi gamo. Mag-umpisa sang gamo and to the extent gani nga hindi ka mag-participate sa kinagamo eh. Hindi lang nga hindi ikaw dapat dara ang mag-umpisa sang gamo, kundi kung may kinagamo na, hindi ka dapat yang magbulig tapungol da, kundi ang responsibilidad mo is magbulig nga mapacify ang gamo. No? Ti much more kung may presensya sa aton nga mga kapulisan, sa aton sini nga otoridad, sa aton nga law enforcer, sila nagapatuman sang layi nga dapat masunod ina kay ti. Siyempre may allowance na yang hindi tanan niya masunod sa layi. No? Tiya mo na nga may ara sang mga kapulisan kay para ina sila sa mga tawo to nga hindi magsunod sa layi. Ti may ara na iya sa mga tawo nga kuno ay sang pulis, ti magamo sila, pero ti kun may pulis matahap sila. Kiti kita nila ang presensya sang otoridad. No? Sang law enforcer. But subong iya ara ng pulis magamog yapon, tambaga na sang pulis, hindi pa magpa-disiplina sa pulis. Too much tolerance. O, base amo ning nang indiferensya man sa aton sini iya nga sosyudad nga may mga individuals sa mga henerasyon pa ha, no? Hindi man taya, why man taya kasiling diri nga ang mga gulang-gulang na, ang mga adult na, mga law-abiding citizens na, ti may araman na sa ila, pero ti concern kita nga sa mga lamharon niya subong nga mga henerasyon sa mga kabataan, mga minor de edad, no? Why na iya sila respeto sa pulis? Why na sila sang kahadlok sa pulis? Or bisan hindi man sang kahadlok? No? Hindi man niya sang siling nga kahadlok gid, mahadlok kaya sa pulis kay ti kun mahimuon ka dra nga malain. Siyempre, dakpon ka sang polis, pero ti ang lantaw yan aton diri kun tani ang pagtahod o respeto sa polis. No? Otoridad na mo, law enforcer ina, uniform personnel ina, ti talahuron ina silang mga tawo, no? Ti not necessarily yang nga mahadlok kagid sa ila. No? Pwede nga may kahadlok ka sa ila, but ang kahadlok mo sina sa ila, parehong ubala sa kahadlok mo man sa ginikanan mo, abi, no? Nahadlok ka nga ma-offend ang ginikanan mo, kay ti ginikanan mo na, no? Otoridad man na sa inyo, sini nga balay, no? May respeto kasi natin, hindi ka gusto nga ma-offend, no? Tiya mo man na sa aton, sini nga mga kapulisan, not necessarily nga nahadlok ka kay abusaron ka sang or abusuhan ka sang pulis, no? Nahadlok ka kay bakulon ka sang pulis, hindi sang amo sina, no? Kundi ang aton sini nga mga otoridad, ti amo na gani, no? Sa ngalan nga otoridad. Pero nagkakatabo ya subong daw ordinaryo na lang iya. Nga tawo ang aton nga mga otoridad sa matasang iban subong nga ulihing tubo, no? Nga siling tagani
ara ng pulis sa palibot, maginamog yapon sila. Ginabuyutan na sila sang pulis. Sigihon yapon nila, hindi na yan pasaway sa aton sini nga mga otoridad. Ti basi kag na sobrahan kita guro sa maximum tolerance amo na. No? Basi kag natamaan man kita ka pugong sa aton sini nga mga kapulisan nga mangpitik. O hindi asang siling nga mang bakol gid kag mang sulok-sulok gid or mga stigo gid, no? Pitik lang. No? Kay ti may aragin man niya sa mga tawo nga isa mo lang niya kasaway, hambalan mo lang niya masunod mo. No? Ti may araya sa mga tawo nga kaisa mo lang kahambal, gasunod. Ang iban hindi mo mahambalan ikaisa pero kadua nagasunod man. Ang iban sa ikatatlo pa kasaway nagasunod, no? Pero ti nagasunod. Pero may araya sa mga tawo nga bisan ano mo kahambal, hindi magsunod, ti kinahanglan mo gid nga pitkon. Oh. Again, why kita naga-encourage sa aton sini nga mga kapulisan nga magpamitik ha? No? Pero ti sa sitwasyon subong sang diri sa syudad sang Iloilo. Previously may mga series sa mga kinagamong involved ang mga pamatanon, mga kabataan. Para iya sa ila sila na lang yang otoridad mo. O hindi sila nagkakilala sang iban pa sini nga mga otoridad. No? Ti basi kinahanglan kun kaisa sa aton nga mga kapulisan nga pabatsyag nyo man otoridad nyo sa mga waay nakakilala kag waay naga respeto sa inyo, no? Basi kag amo na nga nagsagsag ang batasan man siguro sang iban kay ti ang picture iya subong sang aton sini nga mga pulis amo na lang na, no? Tindog ka lang daya sa kanto sarge, no? Tindog ka lang daya sa kanto sarge, painit ka lang daya sarge. No? Duro delegate ka manda kon kaisa or ano ka manda? Duro direct ka manda sang traffic kon kaisa, no? Pero tidra ka na lang ya sarge. No? Dugangan pa, why kwan pa ni dugangan pa gidabi sang nangin image man ya sang Philippine National Police nga nahikuan, nadagtaan bangod sa involvement ya sang iban nga mga pulis sa criminal activities, sa mga iskandalo, no? For those nga mga police, mga law enforcers naton nga gusto yang i-perform sang husto ang ila sini nga trabaho, nangin mabudlay para sa ila, nangin challenging para sa ila, nga himuon ang insakto kay nga ang damage sang iskandalo sa Philippine National Police nakabuhin sa mataas kung taning kapagtangla sadto sa aton sini nga mga kapulisan. Kagdugangan pagin siguro, no, basi may nagdayos man sa mga pulisan ni sang aton sini nga Philippine National Police or kung hindi man sa pulisa sang PNP, no? Ang mga gindihon nga pulisa or mga layi sang aton sini nga gobyerno nga daw kulang na lang ibala dugay-dugay i-require nga kung i-deploy ang pulis, kung magrespondi ang pulis, pusasa na lang ang pulis. No? Pusasa na lang ang pulis para nga hindi na lang katandog ang pulis sa dalak po niya sini nga tawo kay kung matandog niya pa ang tawo, human rights violation. Natamaan kita ka depensa siguro sa mga offender, sa mga violators. No? Natamaan ang aton sining gobyerno, ang aton sining sosyudad ka-empower sa mga offenders. Natamaan naton sila ka-protect against sa aton sining mga authorities. And by doing so, no, ginhimo naton niya ang mga offenders nga mga self-entitled nga mga individuals, no?
nga sila yang ginaproteksyonan naton. Imbes nga ang pabakuro naton, ang suportara naton, ang aton nga mga kapulisan nga nagahatag proteksyon sa aton sini nga komunidad, nga hindi kita paggamuhon sa mga lawbreakers, no? Mas gintagaan niya naton proteksyon ang mga lawbreakers nga hindi matandog, hindi mapitik sa aton sini nga mga kapulisan. Ti amo ni gani, no? Dito iya sa Estados Unidos ang Amerika, mas natamaan pa ginto sila. Nga in some US states, ang mga panawagan na to iya sa mga nagapakilala kuno nga mga civil rights groups, mga human rights groups, defund the police. Gusto yan nila nga kuhaan na sang funding ang mga pulis. No? Defund the police. Siling nila, hindi nyo na pagpunduhin na ang mga kapulisanti sa estado, ta kay mga abusador na sila, tilang tawa bala. No? Kuhaan mo iya sang tiil, kuhaan mo iya sang kamot, no? Ang mga kapulisan, ti kun magkinagamo sino ang ma-enforce ang order. Sino ma-maintain sang security? No? Anong gamiton sang police? Ngipon niya na lang. Ti ang manang matabo diri sa aton sa Pilipinas kung matamaan kita diri ka-vilify sa aton sining mga kapulisan. No? Too much protection ang ginahatag sa mga offenders, no? Nga hindi na mahimo sang mga kapulisan nila sining trabaho to protect and defend sang aton sining komunidad. Amo na gani dugay-dugay base may layi na kita nga kung ang pulis mag-issue sang warrant of arrest, dapat ang pulis nga naga-issue sang warrant of arrest nakapusas, no? Imbis nga ang dalakpo niyang pusasan, ang pulis na lang yang pusasan tamo. Kay nga ti self-entitled ang offender sang iya sini nga human rights. 5 minutos antes ang las 9 sa aga, iban sini nga mga balita. Balikan naton pagkatapos lang sa mga pahanumdo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 sang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 saga, pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sanbay, check taman ang report ni Bombo Brian Gonzales kay nag-umpisa na ang mga major road closures sa pinakaroon kay areas diri sa may syudad sang Iloilo. Ang mga venue ni balasang mga food festivals kay maumpisa naman ini subong adlaw kag sa mga areas nga gamiton bilang mga judging areas sa aton sining dinagyang tribes competition kag sa kasaliahanan sang kabanawhanan competition, although unlike sang nagliligan nga mga dinagyang festival subong ang Lapas area na malang ang mayor gid sining dalan, no, nga or may mayor sining dalan nga ginpatindugan sang judging area. Kay tatlo naman ang mga judging area subong, ang isa diri sa may Iloilo Freedom Grandstand, and then dira sa may Lapas, kag ang isa dito naman niya sa may Iloilo Sports Complex. Although ang ruta sa mga performing tribes ang magasirado man kay agyan ina sa mga performing tribes sa aton sini nga mga kabombo, no? Although ang Lapas ni during sa kasadyahan sa kabanwahanan hindi naman gani ni iya mangin judging area kag mangin optional naman lang iya sa mga performing tribes kuno sa kasadyahan sa kabanwahanan kun ma-perform sila dra fully, no, or may ipakita gyapon sila dra nga full performance o kun makuha lang sila da, no, ma-teaser lang sila dra sang last performance nila sa bahin niya sang Iloilo Sports Complex. Sekta si Bombo Brian Gonzales kag dugang man sila karon ang pangabay sang transport sektor sa mga commuters sa sining mapiot gid yang sistema karon sang aton sila nga transportasyon kay ti may mga kalsada nga masirado, ti may mga rerouting ning mga salakyan nga ini. Bombo Brian sa report, please go ahead. Yes, so Bombo doon live kita diri karon sa pinakakadalanan, no, sa may syudad sang Iloilo, particularmente diri kita sa may barangay Rizal, no, sa may distrito iya sang Lapas. Bombo doon sa diin labot man diri, no, ang ginapatigayon nga road closures, no, sa karon sa syudad sang Iloilo kaang tanan sa selebrasyon, no, sang dinagyang festival kag kasadyahan sa kabanwahanan. Ang dra, no, sa may area sang city proper and Mandin sector, no, ang kadalanan dra Bombodoni. Kung magaling kita
sa may JM Basa Street, no, going to Isnard Street. Medyo magutok-gutok na dra ang dalagan sa trapko kagati manamo sa salakyan nga naga-support dra, no, kagati mahinay ang dalagan sa karon tungod sa ginapatigayon nga mga road closure karon sa pila ka kadalanan sa siyudad sang Iloilo. Maghalin rin, no, sa may Dalan Bonifacio, sa may area yon sang provincial capital, no, Bombodoni. Kung nahalin ka dra sa area sang city proper, usually maagi ka na dra, no, sa may Bonifacio Drive, padulong sa may distrito sang Lapas, no, lapos sa may Luna Street, sabi, dire-diretso liko sa may area sang Huervana Street, diri sa may plaza ng Lapas, no. Ay subong magya, no, ang sa may Bonifacio Drive tungod one way lang na no, Bombodoni ang halindre sa may area sang Lapas, sa may Luna Street. Amo lang ang makasulod ra, no, sa may area sa Bonifacio Drive, pasulod sa may General Luna Maliko, o diretso sa may area sa city proper. Kung magaling ka naman, no, sa may city proper, kagati ko magpadulong ikaw sa Lapas, hindi ka man diri makaagi sa may likod sa Iloilo Provincial Capital, kundi maliko ka gid, no, sa General Luna, sa may area ng city proper, lapos, no, sa may Esplanade, sa may barangay ng Pitasan, kaga diretso, no, sa may sa barangay Rizal, sa distrito man sang Lapas, no, hindi ka man kung halin ka sa may Esplanade 5, left turn ka, no, pakadto sa may Luna Street, sirado man ang nasambitan niya dalan, kagati maliko ka man diri sa may area, no, sang barangay Rizal, sa may distrito sa Lapas, hindi ka man rin makasulod balik sa may likod sang area sang Iloilo Provincial Capital, lapos sa may Mulilo Street. So mabalik ka gid kagati makuha gid o makaon gid sa tiempo sa aton nga mga drivers, no, sa karon may mga nag-assister man diri nga mga traffic enforcers sa kada area of responsibilities nila, kaya may nagapinamangkot man, no, nga mga motorista nga hindi familiar kung wala na kabalo sa abiso regarding sining pagsirado sa aton nga mga kadalanan. Ang sadra sa may area sa city proper dugang, no, sa may Soli Street, may nagapahamtang na madra kung nagaamatamat sa patindog sa stage abi kagati mga food kiosks, no, nga matamat man nga ginaset up sa karon. Kag sa Valeria Street mayara naman, sa Delgado Street, sa aton man nga pag-obserba ang mga kapulisan naton dira, no, wala nagapasulod basta-basta sa may area sang Delgado Street, no, naga-check gid sila. Makita naton dira sa video na ginpadala nato, no, nga ang mga bags usually ginabukad gid, no, kagati gina-check-yar. Nakita naton kagayon ng apisar may ID na to sang food kiosk, abi ako na nagapanagya ako na personnel sang food kiosk sa area sa Delgado, ginakuha sa gihapon, no, ang lighter sa iyang bag, kagati ang iban pa, no, ginadumulian nga dalon sa dira sa sulod sang area sa Delgado Street sa din sirado. Amo man sa Eastern Street, may gabantay man kung magsulod sa Delgado, solas sa Mulilo Street, kaga sa may Arsenal Street, no, Bombodoni. In line with that, no, sa mga road closures nga ginapatigayon sa karon, kagati may eksperyensya na ang dalaga na sa trapiko nga mabugat na gito, kagati magutok, nagasalangisag ang iban kung hindi man nakatultol, kaga hindi aware, so siguro baguhan diri sa syudad sang Iloilo. Kagati numero 1 nga nagapanawagan, no, ang mga transport cooperatives, ilabi ng mga drivers naton, kaga passenger assistance officer sabi nga hangpon sa karon, no,
ang nasambitan ng mga road closures, yung mga ginapatigay nga pag-sarado, kagatikon ka isa. Usually may mga reklamo gid nga mabatian ni yung mga drivers kagati nagpabutyag man sa nga ilang nga kabudlay sa karon, pero sila man nagapaninga bombodo ni nga mahatag ang servisyo sa mga commuters natin. Pero masami mabatian nila ang nasambitan sa ko na isa mga reklamo namagit ka dugay ang dalaga na sang salakyan kagati may mga areas kita nga kung sa diin lang hasta nga ton nga mga modern pasabi kaga mga jeep naton ang reklamo sa mga commuters gid ang paglakat nga malayo kung sa diin sila dapat gid manaog pananglitan kumbudo ning oko na kumpara sang wala paya sang mga road closures diri karon sa syudad sa Iloilo. Napakigangutan naton dire ang chairman sang WVTC si Chairman Raimundo Boyet Parcon kagati managing pahayag nga kagapon nga daw pa lang wala pa man nato paligid nga nagdamo ang mga tao diri sa syudad sa Iloilo kay wala pang highlight, pero may mga sentimiento na sila nga nabatian nga nabaton nagika na sa ilang driver kagati pinaagi sa Bombo Radio nagapanawagan gid sila sang paghangop sa mga commuters sa karon kagati magbiligay mag-inintindihan lang para malikawan ang anuman yung kinagamo kagati anuman nga promosyon sa tunga sang ilang drivers kag as well as sa mga pasahero na. Dari pamatian naton ang pahayag ni Chairman Boyet Parcon sang mapaggangutan sang Bombo Radio. Ato na ni Bublay kay ti may okasyon ang syudad naton kag ang aton nga mga pumuluyo nga kadto sa syudad dapat sa subong mga daan preparado na kumuno kay ti ang syudad naton ang pagkahapon ng mga closure nga sa mga ruta naton di naton malabot ang ruta naton kagati kahapon reklamo nga aton nga mga drivers kay ti ang ilang pagbiyahe kahapon tama gid ka trending traffic damo pasahero ang problema nila nga digid ang ilang pagbalik sa terminal naton kay ti traffic muna nga iban nga pasahero stranded sa syudad nga kahapon grabe ang laktanay ti bisan kita gani kahapon ang aton nga pag aton nga sinisipon nagkadto sa syudad alin sa Mart Mall pagkadto sa may unat sang Roblo sa Quezon dito siya nagabantay sang kalumpang ti hindi kasulod kag close lang nila una sa tanan nato nga pumuluyo o sa probinsya man may mga transaksyon kamo sa city ni pangabay nato nga kung pwede next week na kamo kadto after sang dinagyang kaya sa subong, mas standard ka mo sa syudad, kaya tilibligid yung traffic kaya hindi ka mo kalabot sa heart of the city, tungod man nga may mga closure kita, kaya dalapit ang dinagyang, amo na nga kadamo sa activities sa syudad nato na Bombo Brian. Oo, Chairman, ang balunon magluwa sa payong abi, kagtis tubig kay mainit, mlawig nga pasensya, mabalon man? Importante gid na. Number one nato na balunon ang payong kay grabing init kay kita natin kapon ang kapon mayo-ayo kay grabe ang hindi kita manginit sa subong kimpo grabe gid ang init tubig kag asakto ng bal mo balon sila sa pasensya nila kay ti amo na nga ti ang importante nga hindi ka mamugtas hindi ka ma-stress kag ti amo lang na nga pangabay naton kung pwede pa man lang nga may hindi ka mo ka mga transaksyon ninyo sa subong ti di subong buwas sa Friday mas kusako na ng syudad nato mula nga ti aton sila di pasensya gid anay sa mga pasahero naton nga sa probinsya nga way kabalo kag iban ka sakto ng bal mo kapon ang mga paw naton kapon nga kumod ang pasahero tungod traveling traffic kag dugay sila makasakay. Amo na nga pasensya gid kag ti sa tanan nga pangabay naton nga palihog lang ako pwede pa man lang nga next week ko mo kakadto sa syudad kag mga transaksyon ninyo ipaewan nyo na kay base mas dito mo pero kung gusto niya nga maglakat magugtas ti way matamino sa inyo aton pagabay sa inyo di ko mo gid mas stress.
si Chairman Raimundo Boyd Parcona sa WBTC no bombo ni kag sa karon amo na update rin sa kadalanan natin may pila na gid no kadalanan especially dira sa may probinsya Capital Gina ang medyo magutok pakadulong sa General Luna pero others ni nga mga dalan niya nga alternate route daw tolerable man no ang dalagan sang trapiko kagati padayon man sa pag deliher ang aton mga enforcers diri sa kada area may tag-apat tag-5 ka enforcers nato diri naka-deploy ago na mag-assister sa mga nagapamangkot kagati mga drivers naton nga hindi familiar no sa mga road closure sa karon nga ginapatigayon Bombo Dani. Sige. Ini si Bombo Brian Gonzalez Santos sa Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sining report. Just 8 minutos na nakaligad sa alas 9 saga. I-check taman ang report ni Bombo Jomar Villa. Ano gid balang ara sa banderitas? Big deal ini subong dinagyang 2026 kay bangod ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated or IFFI nag-decide nga hindi na lang kung magbitay sang mga banderitas sa aton sini nga mga dalanon kay ti naanda na iniiyang bisan hindi man sa dinagyang festival basta may ara sa mga selebrasyon ilabi na mga pista may nagabitay gid na nga banderitas kay ti ang pagbitay sang banderitas hindi lang iya nga nagabitay kada sang banderitas para nga may tangla-tanglaon ang tawo may mga simbolismo ina no naga-simbolo ina sang kalipay naga-simbolo ina sang selebrasyon kag nagapatimaan man ngati kung may banderitas iya nga nagabitay da syempre bangod na andan ina nga associated iya sa celebration sa pista no mahambal ang tao ti may pista di may mga banderitas no mabalaan mo man agani Bombo Chris kung tapos ng pista sa lugar o kung manog pista pa lang kay ti syempre kung manog pista pa lang bag-o pa na ang mga banderitas pero ti kung tapos ng pista no nagkalabugto na da ang mga ginahigtan da sang ginabitayan sa mga banderitas galing kay ti way lang guro iya mahimos kay ang mga manughimos base na hangover pa sa pista ti isa sa mga nanutaran gidri sang mga tawo sa syudad ang absence sang mga banderitas nga ini daw kulang kuno or daw hindi kuno sang bugos ang selebrasyon bangod waay sang banderitas. Hindi tama na iya masiling kung waay banderitas ti invalid ang pista. Or kung waay isang banderitas, invalid ang selebrasyon. No? Pero ti, syempre, daw magkabatsyag ang tawo sang kakulang kay ang mga banderitas abi ti daw nangin permanent na ina nga fixture sa aton sini nga mga komunidad nga basta may pista, may banderitas gina. Nga kung waay sa nga mo sina, ang iba niya nga tao, mahambal, may pista ta, wala sang banderitas, ano, pigaw. Oh. Kumbaga sa ato niya sini nga kultura, may significance na ang mga ang mga banderitas. Pero ti ang ginalantaw man niya diri karon sang IFFI and even ang General Services Office. Sa practical side,
Mas mayo kuno yang away na sang banderitas kay nga ti para less ang basura. Ti kuno ay na sang banderitas, syempre way na sang hilimuson man ang mga taga General Services Office. No? Pero ti sa kultural ya sining aspeto lain naman. Yes, practical siya, practical. No, galing kay ti sa mga pista ya, sa mga selebrasyon ya sa mga Pilipino, sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga practical consideration na ya. Why na naya gina-consider? No? At least sa kalabanan ha, ti may ara man niya sang iban nga ga-observe gini, practical lang ta, no? Amo lang ning aton nga preparasyon, no? Para nga hindi na magasuan. Pero ti ang norm yagyapon or ang tradisyon yagyapon, ang ginasunod yagyapon is that basta ganiya may mga dalagko ang selebrasyon, may mga pista, ilabi na dinagyang, as much as possible, tanan sinadra nga duag, tanan sini nga kolor, tanan sinadra nga dekorasyon. Dapat makita, dapat present. No? Kay ti amo na abi siniya ang naandan, no? Why man na iya dayon bod silingon or ni man na bod silingon nga kun anong naandan amo na nang maayo? Nga kun ano na ang naandan amo ginagyapon ang sundon kay ti pwede man aya nga ang naandan ya ti sala. Ti kun sala ang naandan alangan nga padayunon, no? Kinahanglan ginaya nga i-correct. No? Pero tiway man sang sala diri sa pagbitay sang banderitas. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Hindi man sang illegal ang pagbitay sang banderitas. No? Kag ti kun hambal sang IFFI ang banderitas na kun tapos pista ginahimos ginahaboy malana ti natural. Kay ang ginserve sini nga purpose ang banderitas iya tinatapos na mo. Why man ya sang nagabitay sang banderitas kag after sang pista ginapa frame nila or ginapa laminate nila ginahaboy gin man iya. No? Ti kun mag-amo nang aton sini nga logic mahambal ay karon iban sini nga mga pilosopo. Ti ang ginasudla na sang soft drinks, ang ginasudla na sang tubig, kung magbakal sang botol da water, kung maubos mo na inom, ginahaboy mo malang na ang bote. O ang mga ginapotsa na sa mga pagkaon, ti tapos mo kaon, ginahaboy mo na malang na, ti hindi na lang tayo magkaon gali, or hindi na lang tayo mag-inom gali, kay hindi na lang pagputson hindi na lang magbakal ka to sa tiyanggi sang soft drinks. So, ihuwad lang sa imo nga kamot. Kay nga ati, ang sulodlan, ihaboy mo malang na. Maybe may ara sang iban nga rason ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Tani mangin honest sila kung ano yang rason nga hindi sang nag-decide sila nga to do away with the banderitas na lang subong yang dinagyang festival. No? Kay ang rason niya nga hindi na lang magbitay sang banderitas kay after dinagyang ihaboy malana, that is for me a stupid reason. Nga daw hindi nato niya ma-imagine nga amo na yang mapinsaran nga rason sang mga taga IFFI sa ila sini nga pag-decide to do away with the banderitas. Again, yes, madayon gyapon yang dinagyang bisan way banderitas, hindi man na isang prerequisite ang banderitas sa aton sining selebrasyon. No? But bangod kay ang dinagyang celebration, no? While mainly religious celebration siya iya, simbahan gani gabitay man banderitas kung may pista. No, part ina sang kumbaga overall package sang aton sini nga gina-offer. No? Para nga ma-differentiate
ang isa ka activity sa ordinaryo sini nga mga inadlaw or ang adlaw nga may okasyon sa adlaw nga ordinaryo, no? Kay kumbaga daw gina-heighten mo sina or gina-focus mo dira, gina-emphasize mo dira sa tawo or nagabulig ina, no? Sa paghatag sang emphasis sa tawo nga may selebrasyon kita. And since may selebrasyon kita, ang aton sini nga mindset dapat towards sinang celebration. No? Kung ang aton sini nga celebration, gusto naton, tuyo naton or dapat naton nga fokusan ang religious sini nga aspeto, no? Ipakita man naton nga religious kita. Ang signal sina ang mga makita naton sa palibot. No, hindi lang na yan simple nga bitay-bitay na sa palid-palid na sa sangin, no? May mga mas madalom, no? Kung ang kilala ko pa Bumukris, may mga subtle, no? Nga purpose ina kun nga aara sina dara. Nga ang sa kultura naton, sa tradisyon naton may ara sina. No? May ara siguro sang rason ang IFFI nga away na sang amo sina. But hindi tayo magpating ang pinakamaalam na yan nilang rason to do away with. Dari sa may syudad Bamudoni. Ini agod man ang isa sa ginalantaw sining rason sang IFFI agod nga malimit ang basura kay the same time hindi sagabal, no, sa mga props mula sa mga tribo nga maga-perform diri sa pila ka mga dalanon sa syudad sa tiyon niya sang dinagyang, no? Sa diin nagresulta man gani ini sang pamangkot, no, kon question sa pila sini ka mga pumuluyo nga di do kasubong nga madula ang essence, no, asa nga selebrasyon sang dinagyang kag tiabo ni ang isa sa mga ginalantaw sining simbolo man sang kapistahan ang nagapadugang duag amo ang mga banderitas, no. So sa bahin diri karon sang General Services Office sa pagpangunan ni Engineer Nel Ravena, ginpahayag sining nagapabor ini sila sa nasambit sini karon nga lihok sang IFFI bangod sunod sa tungdan. Una, ang isa sa mga challenge sa ila nagasabit ini sa mga wiring sang kuryente kag mabudlay ini siya kwaon, no, after na sang dinagyang Bamudoni kay suno sa kay Engineer Niel ang ila sini nga grupo, no, amo ang nagapang baklas sini kag nagatipon kung saan nagligad kani kuno nga tuig kung sa paghiwat sang dinagyang nagadangat gid sa isa ka truck, no, ang natipon sini tanan nga mga banderitas, no, sa mga main thoroughfare matapos ang pagpatigayon sang dinagyang festival kag isa man sa ginalantaw kay subong saulog man sang Zero Waste Month, no, subong sining Enero kung sa rinti consider man kag ginapaboran man ang amo sining lihok agod nga mas manginless ang basura. Why man ginadula ni Engineer Niel ang mas maayo nga ma-consider man sang IFFI sa masunod sining tuig, no, nga imbes nga tigamitan sang sining mga banderitas amo ang isa sa ginalantaw sini kun mahimo nga may meetingan, no, sang grupo kun ano ang alternative nga ibulos para at least nga do makita man kag may ara man sang kulor, no, ang paghiwat sang dinagyang festival Bamudoni. So mo nang isa sa gina-consider mas ang GSO nga kun mas mahimo, no, sa sunod pangitaan, no, sang iban sining pamaagi kung paano pagid nga mas mangin madinoagon ang dinagyang pamaagi karon sa pagpamtang no, pagbamit sing iban sining bagay agod nga ti mabatsagan man ang kapistahan ni Senyor Santo Niño kadungan sining celebration sang dinagyang festival diri sa may syudad sang Iloilo Bamudoni. Medyo challenge man sa ila kay ti kung mga plastic, no, unlike kon pwede pakuntani nga mga mahimo sini nga mga basura ti ginano nila ginahimo sining compost, no, ti angay sini amo na ang isa sa ginalantaw sini nga naga addition, no, nagadugang sini sa mga basura diri sa syudad sang Iloilo. Aribla ang kabahin sang pahayag ni Engineer Nel Ravena, ang head sang General Services Office.
Actually, ang imos namon siguro maisagit ka truck, no? For all over the city nga na kuha namon, no? Medyo mabudlay, no? Kuha sang banderita since nakakabit siya sa mga wirings, no? Mga guy wire nga sa babaw sang poste, kaga isa-isa mo gina, no? Meaning to say, hindi mo siya malalas, kay may mga communications cable, so medyo sensitive ina sa sa tension. So gina isa-isa ta gina, and you need to use duwa ka ladder kabok-kabok para nga makakasuntanan. Okay. So amo na nga atong ginaobra sa nagigat, and right after sang ginagyang single-use plastic siya, no? Wala no other use, no? And mabudlay man siya i-recycle, no? Kay recycling activity ang pwede mo sa sa materials kay low density plastic siya. So pwede lang gid siya guro sa RDF recovery or refuse direct fuel, or pwede siya sa sa shredding machine for plastic. Okay. So, bali, ang isa ka truck, diri las downtown na, nga mga banderitas, kamo magliga ka kasi ni? Yes, no? Na kami na ang sa main thoroughfares, no? However, may ara balang na mga sponsored balang areas, no? Nga ara sa ilang parking lot, then they are the ones that nag-untangle siyang banderitas, no, sa ila areas. Okay. So, kamo... Okay, Bombo Jomar. Si Engineer Neil Ravina sa GSO Bombodoni. Sige. So, amo na, no? Iban sa gani may nagahambal Madriti kung bangod gilamang sa basura. Sa tiyon gani sa eleksyon, damo man mga plastik ka mga politiko Bombodoni, mga tarpaulin. Kinabit kaysa tuigan pantis mo kuha. Oo. Ang mga banderitas, Bombo Jomar, nagahatag sang kolor. Kag silingan isang kilala ko daw nagakumpleto ina sa dinagyang celebration or any celebration. Ti kun ipaminlak man lang kuno kag may damo basura nga himuso ng GSO sang city kundi wala nang celebration pala, wala gahod, wala traffic, wala tawo, wala basura, wala hubog. Amo gani, no? Wala na nang tanan para nga tawhay na nantay, no? Kag tapos para why naman natin yung sweldohan hindi naman sila pagpatrabahoon tapos hindi naman sila pag-sweldohan. Okay man, no? Pero observation nato na kay kada tapos dinagyang galibot man ta syudad mo. Nami man ang nami ang pag limpyo ni kay kun lang tawon ta ginasipot gidya sang GSO Bombodoni mo gidya may mabilin. No? Although nga ti challenge man sa ila, pero ti kun ara na makuha man lang nila kun ara na, kung may ara gid man sang mga banderitas kakapin pa. May isa pa gid kita ri ka kabombo nga nag-share Bombo Jomar ho sang cultural significance sang banderitas. Ti din bala masami makita ang mga banderitas. Kung may mga events sa mga eskwelahan, di bala may mga banderitas man Bombo Jomar? May mga festivals, pero hindi dinagyang festival, kaya giban pa gid sini nga mga selebrasyon. Even sa mga family gatherings, no? Kung may mga reunion dati, may mga banderitas man ang iban, tiga hatag ina sang duag, no? Kay ti, syempre mga banderitas nga daan niya, ti colorful. Anlan tawa bala kung nagapalid-palid sa hangin ang mga banderitas Bombo Jomar, hindi bala daw nagahampang-hampang? Tiga adman sang joy, sang feeling sang joy, no? Nagasimbolize gani sila sa selebrasyon, sa kasadya, kag simplicity, no? Especially kung ikumpara mo na sa mga sa iban nga mga simbolo Bombo Jomar. Nagabulig sa pag-celebrate ang mga banderitas. Ti kung gindula mo inayadra karon busilingon niya tinabuhinan man ang aton sining celebratory spirit, kumbaga. Siya mo nang masaming maobserbaran naton
Kisa ganyan makalagaw kas barangay, kita mo may banderitas, makahambal kang ay sa pista di man. Actually, hindi lang na bumudyuman, makalagaw ka sa ibang nga barangay, makakita ka sang banderitas sa mamangkot ka kung saan pista. Actually, nagasimbolize man ina bumudyumar sang pag-welcome sa mga bisita ang banderitas, no? So, pagkakita mo na sang banderitas, kung makahambal na bumudyumar sa imong banderitas, ang una-unya na nga hambal sa imo, welcome bumudyumar. Pista di sa amon. Why pa ga-imbitar dang iban ang banderitas ya gauna na invite sa imo. Ti kung amo lang to yung rason sa taga IFFI, niya sila sang na bankrupt na sila sang ideya kung paano irason ang pagdula nila sang banderitas. Kay bangod kun himuson, kun matapos kuno ginahaboy malang. Ti kakita ka bumujumar sang mga banderitas nga after pista ginpalaminate nila how? Do I man? Why ka man sa amin nakita? Ako why man mo? Kakita ka nga ang banderitas after pista gin-display sa mga museum? Wala. May ara ang iban nga siling nila ti tapos sa pista himuson kag next year gamito naman. Ti kung mag-amon nga logic bumujumar kung Christmas hindi na ganda magbitay sa mga parol kag sa mga Christmas trees ni kay after Christmas ti why naman na. So amo na no ang pila sini ka mga rasones ang gina-lay down sini ko ang gina-consider nga hindi lang magpamtang sa sining mga banderitas. Kag kun ano man ang sentimento sini. Tinamad lang ya ko nung iban bumujumar ang balsang kilala ko. Sige, thank you gid. So muna bumudon niya no ang latest sini karon kag kun basta makuanta bi sentimento mga foreigner kay bala mo si iban nga lugar way banderitas mo. Sing iban lipay man akon makakita banderitas di kada dinagyang ho. Sa iban nga lugar way man dinagyang bumujumar? Amo gani diri lang? Di amo nang ginabisitahan nila kagadugang doag man kung makakita man ang mga foreigners ang lain-laing color nga banderitas ho. Kung sa iban nga lugar to may dinagyang man makadto pa sila di sa Iloilo. Amo gani. Ti agadon ta lang sila sa food fest dito sa Plazuela na lang para do may color pa to. Amo na yang tsakto. Pasigabong Battle of the Bands, buwas. Battle of the Bands kag 21 under category kag sa Sabado open category. Sige, thank you gid. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 41 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aga. Iban sini nga mga balita bantayan karon sa Bombohanay sa Udto. Standby na magasunod ang aton sini nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryos ang kabuhi. Once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!